ukon kabudlayan sa paginawa kag cyanosis ukon pag-purple sang baby. Isa tubtub duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata ukon lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtub 6 ka semana ukon 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas sang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalaptaman ini sa gihapon sang germs. Masamiman nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Gamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 29 minutos ang nakaligad sa tak na alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Martes, Mayo 14, tuig 2024. Inyo makaupod sa buong aga si Bombo Jairi de los Reyes. Ang aton nga heat index sa subong Martes 42 degrees Celsius. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, maayo ini nga balita para sa mga motorista kay ti epektibo alas 6 sa subong aga mayara sang 2 ka piso nga rollback sa kada litro sang gasolina. 50 centavos naman sa kada litro sang diesel ang pagnubo kag 85 centavos sa kada litro sang kerosene. Samtang check karon naton ang preparasyon sang Department of Education Division of Negros Occidental kasubong man sa mga bulutuan mga public schools diri sa aton sa syudad sa Bacolod para sa graduation sang mga estudyante ukon sa end of school rights. May report karon si Bombo Denver Quijano na tuhoy dire. Samtang mayayara man nga ginpanagtag ang mga cash incentives para sa mga nakakuha sang medalya sa nagtakop with RAA 2024. Samtang ang Bacolod Police Station 8 ginakalipay ang igadonar nga lote sang Barangay Singkang Airport para sa bag-ong building. Ang dugang nga detalye na tuhoy diri kuhaon naman naton karon sa report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Sa balita nasyonal, ang Pilipinas gina-project diri nga mangin top importer sang bugas sa bilog nga kalibutan sa tuig 2025. According ina sa United States Department of Agriculture, kay ti gina-project diri nga maga-import kuno sang 4.2 million metric tons sang bugas sa masunod nga tuig agod nga malabot ang nagasaka nga demand. Ang Pilipinas lang ya ang agricultural country nga bugana sa resources pero bugana man sa importasyon. Imbes kon tani nga mag-invest diri sa aton nga local production sa aton nga mga mangunguma nagasalig sa importasyon. Samtang sa dugang panaton nga balita nasyonal, ang pungsod Pilipinas mas pasanyugon pagid ang pagpatigayon sang patrols sa West Philippine Sea. This is ato nga sa mga reports nga mayara sa mga island building activity nga ginapadigayon dito sa may Escoda o kung sasabihin na shoal nga allegedly kay muan sa China.
Samtang ang grupo diriho may mga pila diri ka mga grupo nga nagapaandam batok sa disinformation kag ini mga deepfake bala o kon mga artificial intelligence sa palaabuton nga 2025 midterms elections. At ining disinformation, ining mga fake news, ining mga hindi bala husto kag insakto nga paggamit sang artificial intelligence, isa ini sa ginalantaw nga dako nga challenge o kon threat or pagpanghangkat pagpamahog sa palaabuton nga 2025 elections, especially nga daan sa karon nga ti tuman gid ka mahuyugon ang mga Filipino sa social media kag kun ano lang dira ang malabayan, kun ano lang makitaan sa SOCMED no patihan dayon. Samtang sa balita international, nagsaka na sa 34 ang numero sa mga persona nga nagkalamatay bangod sa pagbaha didto sa may Indonesia. Magluwas nga daan sa flash floods nga nagakatabo dito sa Indonesia, gwa pa no ining cold lava nagikan dito sa isa ka bulkan sa nasambit nga pungsod. 34 na ang nagkalamatay, 16 ang padayon pa nga ginapangita. Dito naman sa may Western Canada, kung sa Indonesia baha o kung tubig sa Western Canada kalayo kay ti 8,000 hectares ang gintupok to sang wildfire. May wildfire nga nagakatabo dito sa may bahin sang Western Canada kag tubtob sa karon ginatinguhaan pa sa mga otoridad nga ini ang mapalong dumalayo pa kuno kay ti mainit man to nga danang tiyempo, although nga mambal naton nga winter abi no dito sa ila, pero manubo o kon wala gani sang snow nga nagakatabo tingong summer pagidayhan tuman gid kainit amo nga ginakangawaan gid ang pagluntad sang mga wildfires. Ti sa karon this is the first major wildfire nga natabo sa mga tuig sa Western Canada, kung sa diin masobra or kapin 8,000 hectares ang apektado. Natamo man nga mga pumuluyo, linibo ang gin-evacuate. Philippine Standard Time, 35 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Kantuan naton ang mga reporta ni Bombo Denver Quijano, partikular na natuhoy sining preparasyon sang Department of Education Division of Negros Occidental kasubong man sang Bacolod City National High School kag sang mga public schools man no diri sa aton sa syudad sang Bacolod sa nagahilapit nga graduation ceremony o kon sining end of school year rites no sang mga estudyante subong nga bulan sang Mayo. Isang damlag lang nagpahayag na to ang Department of Education, nag-abiso na sa tanan nga mga bulutuan sa bilog nga pungsod nga pati kayunon ang end of school year rites, mga graduation ceremony o kon mga moving up ceremonies na bala no indoors o kon sa sulod sang eskwelahan, basta may atop bala no, basta gymnasium abi, coliseums, kaya god nga malikawan nga mabulad sa initan ang mga estudyante given man sang tuman kataas nga heat index nga aton gina-eksperyensya sa karon. Although nga nagapahayag na ang pag-asa until mid-May na lang ining tuman kay init nga tiyempo, by last week abi of Mayo ang matamat na mga gakanay ining pag-init, pero ti sa gihapon na amo ining abiso no sang DepEd kit hindi nato mapaktan kung anong lakas ng tiyempo indoors pati gayunon no ang graduation and moving up ceremonies, and pati gayunon ining end of school year rights between Mayo 29 no to Mayo 31. So kamusta ang preparasyon sang Department of Education Division of Negros Occidental? May pahayag dire ang tagpamaba sang DepEd Division of Negros Occidental. At the same time, interview man si Bombo Denver sa presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation. At the same time, ang principal man sa Bacolod City National High School. Bombo Denver, good morning. Please come in. Yes, Moja, mga kabombo, no, malapit na gid ang pag-graduation sa mga kabataan, no, or magatakop na ang end of school year 2020 to 2024, no, kung sa diyan na Moja, medyo isa ka bulan gid ang ilang aging preparahan, no, ginaplanuhan kung ano gid ang dapat kaga mga hindi dapat na pagatundo na sa pag graduate, no, sa mga estudyante. Kung sa diyan Moja, ang wala magabayra no ang mga estudyante sa like mga miscellaneous fees or mga something kanila nga makapadugang pa burden sa mga ginikanan, no, and as well as bumujay ang
ni kay Sir Arnaiz nga sa between May 29 no, to May 31 dra pati kayo nun ang mga graduation moving up sa mga grade 10 and ang mga awarding ceremonies no sa mga with honors, with high honors kag with best honors nga mga students dara Babajay no te kalabanan sila diri kay covered man na sang ilang ginatawag nga MOOE o sa din talaga ko ang expenses no personal sa mga sound box sa mga music nga pagagamiton nila and as usually ang hindi naman gid required nga magtoga ang ini nga mga estudyante no kung sa din Bumujay nakadepende lang sa gihapon ang sa ila nga pag-meeting no kung sila magatuga or sila maga-school uniform Iban lamang Denver, subong Bumujay. especially sa bahin sa mga senior high school. Ang do sablay lang na bala, no? Do amo nang ilang ang ginagamit magsaka. Yes, Bumujay, no? And ang kabana, yung makitaan man ako ng mga grade 10 student ka mga moving up, ang mga sash lang ang ginagamit nga may pangalan nga completers, no? Di ang kalabanan nga mga grade 12 students, no? Base sa akong nga nakitaan man, Bumujay, ma-request gid sila sa toga, kaya para agad nga daw ma-feel gid nila, bala Bumujay nga sila nga nakalampuwas na sa high school. Galing mo Denver, kainit-init sang tiyempo sa karon Yes, no? yes. Kung magtuga ka, base basa-basa na sang balhas. Amo gid Bumujay te amo na nga hindi wala man gina-required sang DepEd nga kinahanglan gid nga magtuga sila. Depende na ina ko no sa mga kamitingan sang mga ginikanan no kung ang ilang lang ang mga bata patugahon or ilang mga bata pa ilang pasuksukon lang sang school uniform kitungod sa ginabatsag taman sa tuman ka inito na Bumujay and regarding sa mga venues nga pagagamitan sang pagila graduation ang halos kalabanan nga mga eskwelahan may yara naman sang school covered court no dindra na tanan na pati gayon nun kag hindi nagidya madakan ang mga ginikanan so kalabanan sila nga magagastuhan naman lang sila ang ilan nga celebration and as well as ang magastuhan nila sa pagpakadtoy kag syempre Bumujay yara naman gina follow nga mga guidelines lang o sa din nga makasulod lamang sa mga ilang pag-graduation day mga pila lang bilog nga imbitado nga pwede lang kalantaw and then di bla para sang una blang halos tanan pwede kakadto ti subong ginapili na lang katungod pa sa hindi man mag-overcrowded ang lugar Bumujay. Subong mo Denver, 2 weeks na lang no antes ang sira klase or antes ining end of school year right so far nakambal dira si Sir Arnaiz ko na kamusta man ang pag-catch up sa mga estudyante do matapos man nila ining ila mga dapat inog pasa or inog submit apisar sining pagkanselar sa mga face-to-face classes kay do kadamo gid sa karon sang mga ginapapasa man or mga requirements man sa mga estudyante bangod sa ining curriculum Bombo Denver. Yes, Bumujay, no? Kaya bangod 2 weeks na lang, subong grabe ang presyuran na paspasan or pagpadali ay isang pagpasa, no? Sa mga lapses nga inog kinahanglan nga ipasa sa mga estudyante para agad na matapos ang school year, ang mga nakagraduate, wala na sang paminsaron pa nga iban as well as sa Bumujay sa mga year level lang hindi pa man mag-graduate, may araman sila nga pati gayunon nga mga summer classes man o to catch up man sang mga lesson nga wala man mayagid na take up or natun-an no sang mga estudyante Bumujay apang nakambal dira nga pagkatapos sinitang school year 2023-2024 sa Mayo 31 hindi pagpagahilabdan ang mga maestra halin June 1 tub sa katapusan sang bulan sang June no kay bangod wala na sila sa mga workloads Bombo Denver yes. Pag summer vacation na ang mga teachers. Yes, gid Bumujay kinahanglan gid ani sang kapahuwayan sa mga maestra no ti mo na nga magabalik ni sila mga July naman. And opening sang klase is July 29.
sa third week of July magasugod na balik ang pag-eskwela pag-opening sang school year 2024 to 2025. Darab lang no mag-adjust naman na matamat ining school calendar nila para agad next year magabalik na sa insakto nga school calendar ang mga klase ba mo jay. Timayo man na mo Denver, at least ma-enjoy gid bala o kon ano gid ma-embrace gid no sa mga manunudlo ining summer vacation man kay dito kadako man sang pressure man gani nga gina pasaan nila sa karon given man sang sitwasyon sang aton nga edukasyon kaga especially nga daan na next school year Bombo Denver do ma-shorten sang 15 ka adlaw no ang masunod nga school year agod nga makabalik na kita by 2025 sa old school calendar. So kahit paano makapulupahuway man akang makarelax o kung makapahawan anay sang pangunahuna ining aton nga mga manunudlo. Yes, geda ba mo jay kaya kinahanglanon gina ina sa mga manunudlo nga to refresh ang ilang nga palaminsaro no at ang maduglaan ay ang mga school activities, school pressure, school stress nga gakabatsagan nila sa ila paminsa dapat manggid nga makapahuway sila sa tiyog sang isa ka bulan nga wala anay ginapaminsar ang sa sulod sang sa eskwelahan bumujay dapat ibili lang anay balik sila sa pagbakasyon, take time with their families and relax gid ang ilan para agad nga maghanda naman sa opening sang klase ba mo jay. Yes, bumujay no para sa dugang nga detalya to ni matian si Sir Arnold Arnaiz ang tagpamaba sa DepEd region. DepEd Division of Negros Occidental, Bombo Denver. Pamatian nato ni bit no si Sir Ayan Arnold Arnaiz ate. So far apisar sining pagpangangkas ang tuman kainit nga tiyempo Bombo Denver kahit papano do na iraos man galing kay Tia Minado gid nga pila man gani ka mga manunudlo man nga mabudlay gid man kung kanselado ining face to face classes ti magbalik ining klase sa bulan sang Hulyo. Oo. Tigulula naman ang preparahan. Sige, pamatian naton si Sir Ayan Arnold Arnaiz. In the end of the school year, right? Wherein specify nila nga ang mga kumbaga expect sa graduation sa eskwelahan. Like for example, it must be simple and it must be memorable para sa mga kabataan. There is no collection whatsoever for any graduation expenses kay tungod this is covered with the MOOE. Kung as much as possible hindi na pagpagastuhon ang mga parents, like for example pwede naman lang ang school uniform ng suksok sa mga bata para kumbaga attire nila for their graduation. No need na sang mga anong tawag niya toga. So amo niya siya ang mga basics nga our schools must take note of and must comply with sa paghiwat nila sa mga graduation. Sir, as we've said, wala na sang dapat sila nga bayaran. Ano na siyang nag-cover sana? That's the MOOE, ang budget ng eskwelahan covered ina ang graduating class. So kada bata may budget ina tangan alokar. So amo na siyang dapat nila gastuhon para sa ila graduation ceremony. What the meaning of MOOE, sir? Maintenance and operating right? And other operating expenses. Okay. So wala na ni balayran ang mga parents like sa ilang yearbook and other nga mga tokens dira, sir? Not necessary ang mga yearbooks So ang MOE is kumbaga is more enough na to cover ang mga necessary lang during the graduation. So ang inyong mga yearbook niya, these are na lang niya, dugang-dugang na lang na gusto sa mga kung either parents or yung mga kabataan, but they are not necessary. Hindi siya mandated na dapat may amo na. So gali ang MOE, sir, cover day like ang mga bangko nga pagapungkuan sa mga mag-graduate and then ang venue, sakto, sir?
Iya ang ilang sound system kay dati sa sarili naman niya na mga arkila sila sa venue kay tungod they have covered courts sa eskwelahan nila o kung makahulam sila sa gym sa munisipyo nila ako na sa mga as much as possible lessen the expenses, simplify the graduation ceremony. Yes, good. Sir, ang mga dates ni sa graduation sa ano ni sir? Mga inyo na Mag-start the graduation sa May 29 and it will end until May 31. 31. So sir, ang opening class naman, allocate mga saan Ang next school year will open on July 29. July. So mga madlagan gid 1 month ang ilaning vacation. Ako sir. Yeah, madalagan din 2 months kay tungod 2 months. May 29 to July 29. But sa July, kiraga masugod na mga brigad eskwela, ang National Learning Camp, and all other activities ng DepEd like palarong pambansa, pero on voluntary basis lang So kung si teacher hindi mag-volunteer, hindi man siya kilanglanon, hindi magkatlo sa eskwelahan. The whole June, wala activities na paghiwaton para ma-free kit ang mga teachers na magbakasyon. So bakasyon rest ginitanan sa mga estudyante and teachers. Sir, lastly, ang imo madugang nga mahambal sa aton tagpalamati sa mga parents kag mga students sir. Well, we are now heading towards the last few 2 weeks of the school year, no? Para sa mga bata, this is the moment sa mga exams nila, mo rin yung simpo sa mga tests nila. Pagkatutukan nila, hindi kag mag-tuon maayo kay para they will end the school year with the flying colors, no? Sa mga parents, as usual, ginahambal sa never miss the opportunity to guide your children sa ilang pag-eskwela. It's not enough na mamangkot ka sa bata nga naka-eskwela ka o naka-eskwelahan. Dapat you have to ask more para ma-monitor mo kag mabalaan ng bata nga you're concerned sa iya nga pag-eskwela. Kay para siya man mismo will be motivated to work hard sa iya nga studies kag para makatapos siya sang insakto nga may iko hindi man with honors at least makatapos siya with good grades. Oo, insakto man na Bombo Denver, no? Kag, amo man ni actually ang ginahulatulat man sa mga ginikanan ang makagraduate man ang ilang mga kabataan, bugal man na nila kag kalipay man. So indoors pati kayo nun subong no ining mga graduation or end of school year rights kay bangod man sa tuman kay init nga tiyempo and mayo gid Bombo Denver kay ti covered no sa MOUE ang ilang mga expenses bala no hindi na mabugatan ining mga parents man. Diri sa may syudad sang Bacolod, kamustaya ang preparasyon sa mga bulutuan, Bombo Denver? Yes, babudya na ilabi na gidari sa may Bacolod City National High School no kung sa din si Sir Richard Halangre nga ton kamusta no ang ila naman preparation which is nagasunod magid sila no sa mandato sang DepEd no kung sa diin magatapos naman ang tapuson na gid sini nga Mayo 31 ang graduation nati babudya may baluan ang Bacolod City National High School isa sa pinadako nga eskwelahan diri sa syudad sa Bacolod kung sa diin madamo man sila sa mga school extension no ang gina-expectar na Sir Halangre nga pati gayon nun nga graduation rights is a whole day may activity sa aga kag may naman nga mga aktibidad pagkahapon no nga Bombo Denver do by batch may morning batch may afternoon batch kaya hindi guro masarahan nga tingbon sila no. Yes, babudya man nga by batch nga may activity sa pag-graduation sa aga kag may graduation man sa hapon kay bangod ang mga moving up nila kag ang mga awarding sa mga estudyante pagkagayon naman nila sa Mayo 29 tubtob at Mayo 30 so bali sa pagka-31 maga-focus man sila sa graduation rights na sang tanan and so far babudya
after sa graduation, hindi naman yung magabalik man ang mga estudyante sa eskwelahan kay bangod wala naman sa may ginarekomendar nga clearance wala ba mo dyan no kay kumadumduman ta sa una may clearance pataya ginabalik-balik sa eskwelahan para agad magpapirma sa mga maestra para makuha ang card kago pass man kita isang nagakulang sa aton nga mga activities but sa subong wala na sang ginapatuman nga clearance nga ipasa sa mga maestra bango di sa kitaan sa mga asang DepEd nga gadugang pagidya sang ulubraho no hindi lamang sa mga estudyante. Very no sa aton sa una dun dumang kumangwa ka pa na isa kasako man Yorya para makapirma kasi sa subject. Kasi baka dunot, floor wax, di ba mga mo na? Yes, mamujay, no? Tiara lang makamba pa yung maestra. Hindi ko na mapirma pa na isang floor wax diri sa Council Hig o kung abunot man dira o paso kay para pirmahan ka lang sa maestra dumduman ko na mapalaot-laot na namian gid ang mga maestra magpalaot-laot diya sang kay tungod nila mambal amo na niyang oras nga pagbalos namon kay tungod kamo nagapadungol kami naman mapadungol sa inyo ti sa subong wala na sang clearance o kung wala na sang laot-laoton ang mga estudyante nga mga perma sang teachers kay bangod hindi naman kailangan nilang makuha pa ang ilang report cards kay ipasa naman ina sa mga sa higher level no ti wala labot sa mga mag-graduate ang mga mag-graduate naman niya ilan na lang i-comply ang mga kulang na lang nila kag pwede na nila makuha ang ilan na nga mga good moral diploma and as well as ang ilang card no kay para agad nga maka pa-enroll naman no sa college bumujay. Bumujay no ribla pamatian tayo ni no si Sir Richard Halang Reno ang principal sa Bacolod City National High School and president ng Teachers Federation. 5 each, 2,500, ang silver 1,000, ang bronze Ang isa guro 700. Bombo Antonino kay Sir Richard Ilangre dire sa may syudad sang Bacolod kaya ti kung preparado man ang Negros Occidental ti preparado man dire sa abahin sa aton sang Bacolod City. And pila naman lang, duha naman lang kasi mana, no? Bombo Denver, nag-amatamat naman wrap up ang mga teachers, kamay estudyante. May idea ka Bombo Denver kung saan nila final exam? Bobo dyan, so far, wala pa magid sila tagsang ilang gid nga final exam, but diskan sa diri nga sa sining nga duha kasi man na gina-catch up lang gid anay nila ang tanan-tanan ng mga examples, math test, ang ilang mga projects. Kaya ang final exam, na lang gid gamay na lang gid na ano, nga sidanglanon dan nila para agad nga makompute na ang mga grades ng mga estudyante babujay. Sige pa matian ta si Sir Richard Ilangre. Ginatawag nato ang grade 12 graduation committee. Grade 10 naman niya sa aton nga moving up no may ara makita ang grade 9 sa recognition committee. So everything is fine-tuned already, Bombo Oliver, no? Kag the medyo it's not only one-time meeting. So a month ago naka-meeting na kita and then from time to time gina-check natin kung okay na ang plano ng graduation because ang aton graduation May 31 whole day na no aga kagapon para sa senior high and then ang aton nga moving up kung hindi ta magasala kaya why dili ang aton listahan May 29 no pag from Monday to Friday ito puno ini sa activities kay may extension school pa kita na sa Lihis and then kay kadakong eskwelahan muna aga hapon aton celebration holiday ang moving up and then ang man ang graduation. Sir, may mga ara ka mo mag-example like magasuksok sila sa toga, may ara ka magipang amot-amutan sir sa mga student. So ay nakita yung magpapuan uniform lang siya galing kay ang aton nga senior high doon nag-enhance ko sila sang
natungin butang nila sa ilang kuan man na kita kung manawag sina. Pero ang ato niya we follow the defeat order nga kuan na gid siya ng uniform. Wala na siyang siningagar puso pang mga preparation kaya wala mo kita nagpaamot din Bombolito sa para gid sa graduation kay Tiara na sa atin nga imuwi. Kaya lagi sila nga mga daw ako nila contribution ti ila na naiya kaya for example yung sa mga baccalaureate kung sila mga offering ti ila naman naiya kay karamiya siya sa misa no sa misa kag sa paghalad mo sa Ginoo so mura na uro ila urong expenses so ti ila na uro pamahaw nga tapos ng graduation ti ila naman ay Bombolito. Sir, ano pagid nga mga preparation ninyo ginapatigayon sir sa when it comes sa closing sang klase sir? So tiyan mo na mga preparation pa natin ng we do not know kung makaya sa air condition dira ang kay nagulang kita sa Bacolod City College ang ilang activity center. So tigin amo na gintunga nato sa aga kag hapon and then most probably not all members of the family will be inside ginaisip na naman mo kasi pasugtan ta kasi tamaan ka gutok na at doon natin sa committee kung anong ilang kung pagpila kada member of the family makasulod para nga hindi na maginutok sa sulod Bombolito. Sir, may ara pa na yung mga clearance na ang mga estudyante sir magsara klase? Ay, why nakita ka clearance sa Bombolito kay muna sa naligad ang ginatunaan sang lainay blabuot no memo ni ang DepEd hindi gusto nga manukot no manukot tapos ang wala kabayad sa kung ano-ano to pwede pa natin masukot damo pa ta activities for example ang atong regional journalism will entail expenses kaya matabok sila dito sa Iloilo pero kung may contribute sila persuasive lang sa ilang journalism okay man na siya kung hindi siya ipagi pa sa clearance nga daw medyo pabalik-balik ko ng estudyante or pabayan why na nayas mong okay so far sir when mag-closing na so bakasyon na gid ini sa mga estudyante sir bakasyon na gini kay damo to pangako ni Secretary Sara Duterte sa June 1 hasta June 30 hindi kita tandugo ng mga teacher papawayon gid sila kay sa next school year mo kung pangabay ni President Bongbong Marcos nga sa June ma-open kita meaning malipot ang sa 2025 ginamin ko no lipot ang pauway sa mga teacher abay wala lang sa mga damok ng mga seminar ang atong DepEd nga kinahanglan ng teacher kaya mo man tong tindog sa aton nga Vice President pag Deputy Secretary nga papawayon kita mga teacher. Nice, oo. Sir, when it comes sa opening naman sa classes, ano ka muna mag-open, sir? So, third week, Monday of July, line of 2, kita mag-open sa klase unless otherwise kung ipa-early nito, kadamok na sa mga activities nga Brigada Eskwela, kaya napakita nga National Learning Camp, ang mga estudyante daw nag-summer camp la sila nag-extra sila tuon nag-English, Science, kag Math kuha na sila nang ma-report sila sa eskwelahan ang mga teachers na magdumala sini o magapatigayon tinatagaan ng compensation sa DepEd kag service credit. So, para na makupapan ang kuha ng kakulangan sa during COVID time, meaning damo pa activities sa atong teachers na dapat nila nga timuon kay ginapatigayon mo sa DepEd. Lastly, sir, imo mahambal sa mga estudyante at sa mga ginikanan man sa estudyante, sir. Okay, so advance congratulations sa ato nga mga estudyante nga mag-moving up. May mga award
during admission day kag mag-graduate. So, that is the best that we can give to you. Doon nga admitted din may mga kakulangan ina kahit kadamo sa na-hamper nga mga days. So, just focus with your study. Ating why nyo mga lagas ng mga study sa next year level on your own capacity you study, no? Kung daw hindi kita mong ka-study relax ka mo anay ulat ka mo mga opening naman kag atag ka mo sa inyong tinion sa inyong study, no? Sa atong nga ginikanan, congratulations for your best efforts, no? Nagaida ninyong kabataan nga maging mayo man yung mga citizens sining pungsod, sining society. So padayon ng pangita kwarta, no, sakripisyo para sa kabataan kag kagaya nyo sang pagigugmang kabataan na pag-ulikid, pagtata para kami sa eskwelahan, hindi pa kami maburuglayan kay nakita namon nga kung kulang sa inyo atensyon ng bata tiga pangayo sa atensyon sa among eskwelahan. Kasi kadamo anaan si estudyante sa mga mistrate basic blind nato tanan mga tagaan tatapang tagsa-tagsa, pero kung matagaan yun ang daan sang pag-focus, pag toy-toy ang kabataan sa inyo palang balay, so madali ang aton pagpurma sa ila bilang maging mayo mga citizens nga pungsod naton Bombo. Ang dire gani man sa aton nga mga kabombo, Bombo Denver, ni Sir Eleni Yvonne Cañada, ati kanami kuno pamatian sang 1 month break sa mga manunudlo, tani mangin realistic ini, no? But I doubt basi 1 month, pero basi kada gabi do this, do that mode bala, no? Pero kabay pa nga ti hatag ini sa aton nga mga teachers, no, nga wala gid sila bala sang lubrahon within vacation, Bombo Denver, bala Sir Eric Sayon, bisan 1 month vacation lang ang mga teacher, makabanding naman na sila upod sa ilang family circle, Bombo Jai, kagambal din ni Mama Rowena Hava, teacher ko ni si Mama Rowena, sang una, no, ambal tawahay subong life sa mga students to the extent nga nagatinamaran pa sila, no, lain sang inyong tiyempo. The examination week subong kuno Bombo Denver, no, ang balman dire sa nga aton nga mga kabombo. So sakto man naman ni Mama Hava, Bombo Denver, ate sang una mo to gani gina-recall ta man ang aton nga mga clearances, no, ang aton nga mga kung kita to nagakalabot para makapapirma sang clearance, subong medyo tawhay gid man tuod ang ano, no, although wala ta man gina-invalidate man ang mga struggles mga kabatsagan sa mga estudyante subong, pero mas ano sila mas lax subong Bombo Denver, especially sa bahin man sa disiplina abi kay limitado subong ang mahimo man sa aton nga mga manunudlo kay bounded man sila sa mga layi, Bombo Denver. Yes, good Bombo Jai, no, may kinalain-lain magkita nga pa way on how to survive ang pag-eskwela, no. Kudos and advance congratulations, no, sa mga estudyante nga mag-graduate sa sining tuig, Bombo Jai. Amo gani, no, mag-sira klase ano gani June and July, kabay pa makapahuway gid ang mga manunudlo at the same time ang mga estudyante man in preparation naman for the next school year. Namo naman yung balantayan, Bombo Denver, kahit after sining El Nino may La Nina na naman, amo na naman yung pagpanghangkat, hindi lang gani actually sa bahin sang education naton kundi sa bilogid nga pungsod, pero kung sa bahin sang edukasyon dapat guro preparar naman yung mga classrooms, Bombo Denver, kahit kung kanselado ang mga face-to-face classes subong bangod sa init, base and ako man ang possibility nga matabo man ini bangod naman sa pag-ulan, Bombo Denver. Yes, good Bombo Jai, no, labi na gid kay manog before mag-start ang klase, may ara nagtatagit nga brigada, no, eskwela ko sa nga pag check yaron kag pagkakayuhon man, no, labi na gid ang mga top gi-expectar kita dan sang video asud sa inulan tungod sa La Nina, base isa man ini sa rason lang duhaloso naman magkansilar kabangod ang akatop, gatulo or baka or basta tuman manggid kapaskog sang inulante. Akabay ang mga estudyante, maestra, school officers office dira preparado pagkapreparahan ini, no, ang phenomenon nga
La Nina Bombo Jai. Kagamugin ni kuntani ang hatagan kay sa pagtamod man no sa aton nga gobyerno ining pag paano gid pag kayo bala sa mga classroom sa mga facilities nga nagakinahanglan bala Bombo Denver nga mga adaptable man sa climate change sa nagabago-bago man nga weather agud nga hindi maapektuhan no ang quality sang edukasyon diri sa aton nga pungsod. Sige Bombo Denver, thank you gid. By the way, kamusta sa karon nga sitwasyon sa syudad sa Bacolod? Yes, Babu Jaya, do sa sining oras ka namin isang tiyempo sa diri sa syudad sang Bacolod do sa din agap lang do gamat-amat naman pasak ang adlaw no ti sa subong nga sining oras diri sa Dalanon medyo matawhay pa kag wala pa sang mga problema nga sa trapiko o kon sa ano man dira nga mabatsagan nato nga problema sa Dalanon na Babu Jaya ti do kakalma pa man sang vibes sa diri nga mga inoras Bomojay. Bombo Denver, thank you gid. Yes, Bomojay mga kabombo no ini nga balita gikan sa patrol ini si Bombo Denver Tiano para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Madamog nga salamat kay Bombo Denver Quijano sa mga balita nga natipon sang patrol. Nami to sa background ni Bombo Denver kay naga-pink gid subong ang kalangitan no subong alas 5. Alas 5 pa lang actually do nga matamat na sanag no basta kilala ko kani kahapon wala pasado pa lang kuno alas 4 do silak na ang adlaw no ti today adlaw kita sang Martes no mga kabombo. Bantayan naton pagbalik sang aton nga palatuntunan kuhaon naman naton ang report ni Bombo Gracelyn Lubatona. Standby. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kon lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kon 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman kamakalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Gamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit.
Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamaya ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabay. Standard time, 11 minutos. Ang nakaligal sa tak na alas 5 sang aga, balik kita diri sa atong platuntunan, Bombo Reports, first edition. Maayong aga sa aton mga kabombo nga nag-monitor sa 630 kHz frequency sa inyong mga radyo, kasubong man sa managalantaw no, sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube. Kadtuan naton ang report ni Bombo Gracelyn Lubaton, ang Bacolod Police Station 8, ginakalipay no, ining igadunar nga lote sa Barangay Singkang Airport para sa ilang bag-ong building. Yara sa linya si Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, good morning. Please come in. Bombo, Jaire, kag mga kabombo. Kinkalipay sa Bacolod City Police Station 8 ang ining pagdonar no or igadonar sang Barangay Singkang Airport sa siyudad sa Bacolod ang lote para sa bag-ong building o kung bag-ong police station. No? Kung madundaman naton, Bombo, Jair, ka mga kabombo, ang police station sang Police Station 8 natukod dira sa may barangay Pahanukoy sa likod sang barangay hall sang barangay Pahanukoy kag sa likod man sang Bureau of Fire Protection substation. No? Ito parayman, no, ang police station kag barangay. But syempre, hindi man lang ang barangay Pahanukoy ang sakop sa police station 8, kundi may ara pa sang barangay Singkang Airport, kag amo na barangay Pahanukoy, kag barangay Tangob, amo nang ilang area of responsibility, no, diri sa siyudad sang Bacolod. Bali nagpatigayon sang meeting sang ligad nga adlaw ang Bacolod City Police Station 8 sa panguna ni Station Commander nila, no, si Police Major Eugene Tolentino, kag syempre si Barangay Captain Attorney Cesar Distrito, kag Gawad Dennis Pirma, ang chair sang Committee on Peace and Order, kag may ara pagid sang officer from Regional Office Administrative Division Head sa aton naman sa niya makapulisan kay nagkapatigayan na sila sa inspection ng bala Bombo Zaire sa aton sa mga police station, no, kung ano ang mga kulang kag ang mga ara nga mga ginagamit naton sa police station abi nga mga butang. So may ara nga gindonate nga 500 square meter property ang barangay council sa barangay Singkang Airport o ng barangay Singkang Airport sa aton sini nga mga pulisan para patindugan sang bag-o nga building nga standard PNP building gid siya. Ang plano is 3-story building ang iga patindog dra na yon, Bombo Jaire, sa may JR Torres bala sa may Old Airport Runway at JR Torres sa Division dira sa barangay Singkang kay may ara dira nga 4,000 square meter property ang barangay kag plano na dira Bombo Jai patindugan na sang new SM property bala, no. Tapos plano pa kid nga pagpatukuran sang barangay public market, no, for the future location sa barangay public market kag barangay health center. Ang pagigyan ni Police Major Eugene Tolentino patindugan sang bag-o nga barangay hall, no, kay para nga ambalya ang area daan very strategic bala, no, magtuparay ang police station kag ang barangay hall kag ang isa ka mall nga dako ano gid win-win, no, win-win gid nga plastada para sa ila tanan. So Bombojay ang ini nga pag meeting
ginapangamuyuan bala, no? Kasi yung salamatan na to kay tugay naman nga ang Police Station 8 bala may araya sang plano nga pamion kag patukuran sang PNP standard building kay sa pila pa ka naligad na nga mga station commander nga nagpungko da si Police Major Police Major Alfredo Binoman. Oo. Naging station commander man dira. Kaso kay tungod sa kakulang man sang tiyempo kay may gin-donate man nga lote. Wala man dayon, no? Nasubong, di mo na ginapaabot naton nga kabay pa nga madayon ini ang plano kay basta may lote na ya Bombo Jaire wala man sa imposible mo kay ang magasto dira sa pagpatindog sa PNP Star or Standard Building amo ang PNP organization ko mahulig kaya as sa LGU wala man problema mag-donate pag sa another nga budget para sa construction sang building Bombo Jai. Timayo man ni Bombo Grace, no, kung matigayon kay ti mas mangin accessible siya bala sa mga pumuluyo man ka mas maka-accommodate man no sa mga magapadulong dira, magapa-blatter abi and magwakuha no sa nga police clearance Bombo Grace. So ano ni kuno mga buwan ni Bombo Grace ginalantaw masuguran abi ang construction if ever? Ina-ready nila ang mga kinahanglanon Bombo Jaire kag once makumpleto na ang mga requirements kag mga kinahanglanon masugda na dayon ang pag-construct ng building para sa Police Station 8. Actually, ang barangay Panokpoy gani may man plano nga may i-donate man bala nga duta, no? Pero lang tawon ta kung diin ang pinaka maayo kag ang pinaka conducive para sa aton sa mga kauturan. Actually, anywhere man lang, no, na pwede matukod ang police station at ining sa Barangay Singkang Airport strategic ini para sa tanan Bombo Jai. Yes, mati naton ang aton interview sa kay Police Major Eugene Tolentino, ang station commander sang Bacolod City Police Station 8. Wednesday to Thursday ang tinatawag na representative from supply section sa region. And then kay nag-propose balan si Cap Cesar na amo na may intended nga lot for police station 8 kay sa bag-o nila nga daw sa ilang nga daw development plan to nakita ko may bago sila nga site nga wherein i-transfer ang barangay hall. So together with the barangay hall ara ang aton nadala ang aton nga police station. Also ang para sa ilang daw public market nila bla. So amoy na. So kay ara naman lang ang aton nga sa amon nga logistic section gindala ko dito sa kay Juan para nga kung ano lang mga requirements, paano ang proseso para makapatindog sa building intended sa police station. At least may istoryahan nila ni Cap Cesar. So naka-istoryahan naman sila kag daw nag-insindihan naman to regarding sa Kwan. So amo to na workout nga kung ano ang mga requirements amat-amaton na lang process para at least at the soonest possible time pwede mastag na pwede na masuguran kung sa sano na makumplito ang requirements. So, bali, sa Barangay Singkang Airport, sir, may area da nga malapad nga makatuparay ang bag-o nga barangay hall kag inyo nga police station, sir?
Ay, yes ma'am, daw amoy na ang plano. Okay. Sir, kung matabo man bali, syempre, ang PNP building, ang standard na ginaya. So, plano, ano na siya, 3-story building. Daw amugid na siya, ang guaya, ma'am. Oo, tapos ang budget nga ipatindog, bali, iyan na da ka PNP. Tapos, kung may mabulig, okay, So, get. daw amo na ang ginistoryahan ni isang kwanto. So, either which way lang nga pwede man maka-budget o request adya sa office ni Kong. Pwede man gid sa PIN. Okay. So, ang pinaka-possible, kaganong Mayo, bali mo pa na ang gina-work out siyang, siyang aton nga office sa PNP, kag sa kay Kap man Pero actually, ang ginauna lang anay ang mga requirements, and then kung aral na, that's the time na siguro akong pwede mas maayo. Pero ang ginasyo yan ni Kapya nga may aral na gidya nga lote nga intended niya for police station. Bala sa tanan nga nasakupan sa Police Station 8 nga dira sa Barangay Singkang Airport tukuron, sir, bago nga building. Actually, bisan amo na Bombo Grace no nang bantayan ta ni ang pagsugod man or pag-construct man sining bago nga police station sa Bacolod Police Station 8. Bombo Grace, thank you, Ged. Yes, Bobo Jaire. Manang balita ang nagikan sa nagikan sa Bacolod City Police Office. Ini si Bombo Grace Lubatan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamong yung salamat kay Bombo Grace Lubaton sa paghatag no sa report nagikan sa Bacolod City Police Office. Ingagawa naton ang report ni Bombo Denver Quijano natuhoy sa cash incentives ngagin panagtag para sa mga nakakuha sang medal no sa nagatakop nga Western Visayas Regional Athletics Association meet o kon Wivra meet 2024. Pwede deserve man na sang aton nga mga athletes no nga nakigbahin bala sa Wivraa sang damlag lang kung sa diin, although nga tinagpangaduha kita in general sa Iloilo, pero madamo man kita sa natagaan nga bulawan no nga medalya. Madamo kita sang gold, silver and bronze medal, so posible naga-vary inang ila mabaton bala nga cash incentives sa sahi man sang medals man nga ilang nga nadagaan o ko na ila bala nga nakuha during Wivraa 2024. And ang mga nagdalaog nangin nakakuha bala sang gold, especially sa bahin sa mga team sports na bala, magahampang man sila no sa palarong pambansa 2024 man no, maga-proceed na sila sa palarong pambansa iga-representar ang Western Visayas o kon ang Region 6. Sige, yara sa pangalinya si Bombo Denver Quijano. Bombo Denver, please come in. Yes, Pamudya, mga kabombo, kagapan ng hatag si Governor Eugenio Bong Lacson sang cash incentives sa mga athlete nga nagdalaog no sang giaging patigayon nga regional meet o 2024 kung sa diin may mga pila ka mga student athlete nga nakakuha sang gold nga gipanghatagan sa tag 1,000 ka pesos sa Bomojay and as well as ang pwede ka lang Bomojay abi kung duhabi ka gold ang nakuha mo, so 1,000 per gold medal na siya. Yes, gid Bomojay no per gold ginaing mo makakuha nga cash incentives. Ang sa iba naman gani Bomojay ang mga per team nga nakakuha sang gold, kada isa ka tawo ang paghahatagan sang tag 1,000 no. Ang sa silver naman ang makakuha ang ginahatag is 700 pesos no. Dako naman nila nga bulig, and sa silver medal naman is ang taga 500 bronze no. And as well as Bomojay, ang ila naman nga preparation no sa kay sila naman ni ang mag-represent ang Western Visayas sa patigayonon nga palarong pambansa this coming July sa probinsya na sa Cebu no. Kaupo naman dito ang mga
kabilugan nga probinsya diri sa Negros Occidental nga usandin king offer no ni Governor Bong Lacson nga kung pwede gid gamiton ang Panaada Stadium sa ilang pag-practice sana sa ilang mga sports man na bumudila binagid sa athletics no kay Moses Kid amo na ang ilang kinahanglanon gid nila ang gym or ang as well as ang Panaada Stadium Park Bomojay no para sa dugang nga detalye ato ni pamatian luat si Sir Arnold Arnaiz ang tagpamaba sang DepEd kadiri. Bombo Denver, mabatian mo ko? Oo, Baka sige na ba mo, no? Jai? Oo, Yes. sige, Bombo Denver, dugay-dugay ta na lang guro or karon na lang sa second edition dunga nato no ining tuhoy sa Wivraa or sa mga sa mga nakakuha sang medalya sa bahin sang Wivraa kapamatian naton karon man sa second edition ining pahayag ni Sir Ian Arnold Arnaiz. Kamusta sa karon Bombo Denver? Sitwasyon sa syudad sa Bacolod. Alas 5 pa lang kaina pagbuya ko simo ka sanag na no? Yes, Bomojay kari. No, dari masagyapon nga do alas 5:30 na. Medyo madamo-damo naman ang mga di pasahero nga jeep nga nagabiyahe and puno no gabi punuan gid ka mga empleyado nga ari nga nagapakadto kang nagapapauli man sila sa mga puluyan te diri sa may Bacolod Public Plaza madamo-damo naman diri ang mga sa street cleaners nga nagamatamat naman pangilipyo no sang aga-maintain sang katinluon diri sa plaza dito subong mo nga inuras sanag na makita ng kasanagon sang adlaw Bomojay kanami sang panahon diri wala sang senyales nga maulan karon and ang adlaw dugay makita na nato na Bomojay. Ti so far subong matawhay pa man ang dalan pero ti buwas sa last day no sang pagbiyahe man sang mga traditional jeepneys nga unconsolidated bantayan ta ni ako ano na ding tikang man abe sang gobyerno no kung mayara bala sila sa mga tikang man nga patigayunon if ever may extension or kung ano manggeda May 16 Bombo Denver. Yes, gida mo dyan ito nila ng chikaron, nila binigid rin sa mga transport groups, no? Kung base, may ara naman sila nga patigayunon nga mga kilos protesta or rally, no? Nga agod nga mabatian man sige po ng ilang request nga void ang mga POV, no? Kung base mataga naman sila sa extension, another 15 days or a month, or sila naging ipagadakon kasi naman sa ating balon natin ang LTFRB ginatugyan na lang ini sa LTO ang pagpanakop sa mga jeepney nga mga unconsolidated Bomojay. Bombo Denver, thank you gid. Yes, Bomojay mga kabombo no ini nga balita gikan sa patrol ini si Bombo Denver Kiano person number 1 and most trusted network si Bombo Radio Philippines Basta Radyo. Bombo. Madamo gyud nga salamat kay Bombo Denver Quijano sa mga balita nga natipon sang patrol sudugangan talang to karon na ining plano man aber preparasyon man sang probinsya sang Negros Occidental sa mga delegates nga magakompete naman niya sa bahin sang palarong pambansa 2024 this coming July kay tiga representar ang Western Visayas no ang Region 6 ang tanan nga mga nagdalaog bala no ka makapasarabi sa qualifying sa bahin sang mga probinsya ngono nga nakigbahin sa Wivraa 2024 mo na magarepresentar no sang aton nga rehiyon sa palarong pambansa. Philippine Standard Time 30 minutos ang nakaligad sa tak na alas 5 sang aga dugay-dugay magasulod naman ang aton nga mga sister station ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Pagkuha makita sa mga reports nagikan sa Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Rojas, kag Bombo Radio Kalibo. Sa gihapon, nagapadayon. Lapit na lang actually mga kabombo, no? Sige, yaran mga sister station. Ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Una kita, welcome and good morning, Bacolod. Good
Morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapanguna namon diri nga mga balita, magapadulong sa opisina sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon sang LTFRB kag Land Transportation Office Region 6 sa Mayo 15 ang mga representative sang unconsolidated traditional jeepneys. Kaya ditubtob na lamang buwas Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas ang ginatag nga extension sa pagbiyahe sa mga unconsolidated traditional jeepney drivers and operators. Sunod diri kay Sir Rudy Catedral, ang presidente sa Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers o kon sang BACOD, masobra 1,500 ang mga traditional jeepneys nga wala nagpa-consolidate diri sa amon sa syudad sang Bacolod. Tinagapanindugan ini nga sala ang numero sang consolidated jeepneys nga ginpagwa sang LTFRB 6 kay yara lamang sa masobra 2,500 ang kabugusan nga nagabiyahe nga traditional jeepney sa karon. Kaga dako ang mangin problema kung hindi na makabiyahe ang masobra 1,500 and wala sang bisan isa sa mga unconsolidated traditional jeepneys ang nakabaton sang show cause order nagikan sa LTFRB 6. Sunod diri kay Catedral, nakapagwa sang pahayag si LTFRB 6 Officer in Charge Attorney Salvador Artura nga nakadepende sa alkalde sang isa ka local government unit kung sila ang mag-request sang dugang extension. Tinagapanindugan ini nga wala sang consistency ang LTFRB kaya kung mayara dapat kuno wala na sang extension nga ginahatag. Di sila ang nagaluto naman sang dako nga rally protest apang pag-abot sang Mayo 16 Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, hindi na sila magrisgo sa pagbiyahe sang ilang mga traditional jeepneys kaya tuman man kadako ang penalidad nga magadangat sa 62,000 pesos kag suspension sang driver's license sa sulod sang isa ka tuig. Samtang ginaduso diri ni Councilor Salio Flor ang paghimo sa mga mini dog pound o kon shelter sa tagsa ka mga barangay agod nga masolusyonan ang nagaduging nga numero sang mga stray dogs. Kay nagadangat na sa 1,000 or 100,000 Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas ang numero sang mga layaw nga ido kag kuring diri sa amon sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod. Nakitaan sang konsehal ang kahimtangan sang City Dog Pound kung sa diin congested na katama ang pasilidad natin ginalantaw sining agod ma-decongest ang City Dog Pound. Maayo nga magtukod sang tagsa ka shelter ang mga strategic nga mga barangays and ini ang maayo nga patigayunon pinaagi sa community effort kung sa diin sara nga makatag sang bulig ang mga pumuluyo sa mga barangay nga magamit sa panginahanglanon sang mga kasapatan. Samtang patay dire ang 185 ka mga manok sa sunog nga nagluntad sa isa ka poultry farm sa may sitio Balogo, Barangay 4, Banwa sang Moises Padilla, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sunod diri kay Fire Officer 2 Jonathan Tiwana, ang collecting agent team leader sang Bureau of Fire Protection Moises Padilla, nagbiya lang kuno kadali ining caretaker sang nasambit nga poultry farm kay may ginbakal kag pagbalik sini dako na ang kalayo. Ining poultry farm ginapanagyahan ini ni Nadia May Pileno kaga sa karon nagapadayon pa ang investigasyon kung ano ang gintunaan sining kalayo. Mayayara man sang babuyan sa tupad sang poultry farm kaga ginapakamaayo na lang wala ini nalabot no sang sunog. Ang kalitan sang sunog ang nagadangat sa balor 200,000 pesos. Amoy na so far Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas ang mga reports nga natipon namon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Magiging salamat, Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome man kay may aga Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga nagapanguna man namon nga balita diri man sa palibot sa amon sining probinsya. Ang Banwa ni karono sang tapas ang nagdeklarar na sa pagpaydalo man sa ila sining Banwa sa state of calamity. Tapon nga adlaw gin pagwa ni ang kopyaman sang resolusyon nga ginpasar sang sangguniang bayan members sang nasambit nga Banwa kung sa diin nakasaa diri nga pagabot karon sa kahalitan ang pagabot sa agricultural crops sang nasambit nga Banwa naglabot na sa 40% ang kahalitan nga nabalhag man sandig sila sin observation ang forestries 15.3%,
kagang household affected for lack of water for domestic use ang naglabot sa 81.15%. So with this, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, nga anuman nga kumbaga problema karon sa ila sinibanwa na desisyonan sa Abril 22, 2024 pinagi sa ginpatigayon nga sesyon sang sangguniang bayan sa nasambit nga banwa nga ipasar ini, no? And eventually natigayon man nga mapermahan ini sa tanan nga membro sang sangguniang bayan kag napermahan naman sang alkalde. So gani sa karon sarang na ni matandog man sa nasambit nga banwa ang ila sining emergency response fund, no, para sa paghatag man sang bulig karon sa mga apektado nila nga mga pumuluyo kag mga mangunguma. Sa dugang panamon nga balita diri man sa palibot sa amon sining probinsya man patay na niyo sa masapuan man ang isa man ka persona nga nagalutaw na sa may kilid sang suba sa bahin sang barangay Kalapawan, Panay Kapis sining biktima ni ginkilala ni kay alias Rico, yara na sa legal man nga pangidaron kag residente man sang nasambit nga barangay. Sa impormasyon man nga nakuha namon nagikan sa Panay Municipal Police Station, ginapayag gin report ini sa ila sang Kaupdanan Manila nga pulis nga naga-starto sa area mga alas 5:45 sang aga nga amo ni may nasapuan tong patay nga persona. And sa pag-imbestigar sa mga kapulisan diri natukiban nga sa nagligad gali nga gabi ining biktima ang nakitaan pa sa peryahan ginapayag nakainom. And sang kaaganhon kahapon nga adlaw sang nasapuan ini siya alas 3:30 sang kaganon ginapayag sang isa ka mangingisda nga nakakita siya nga nakitaan ni siya nga ara sa kilid sang suba nga daw kasubong may ginapangita kag may flashlight pagani ini siya nga dala. Na pagkabalik sang mangingisda ni nga si alias Mike alas 5:30 sang aga diri na niya kag nakitaan ining biktima nga nagakulob na sa kilid ni sang suba kag wala na gani sang kabuhi. No, gilayon man nga na usisa sa mga kapulisan ang pamilya sining biktima kag diri naman natukiban nga posible ginatake ni sang iya sining hapo, that is why nga didto gid ni siya naabot-abutan man kay suno man siya pamilya masami ini siya nga ginaabot-abot man sang iya sining balatian nga hapo. Nagapati man niya ang pamilya nga wala sa foul play sa kamatayon sinisang ila sining nga himata kay man sa pagchekyar man sa mga pulisan wala man sang sinyales nga ginlampusan o kun wala man ini sang may mga nakita nga bagras sa iya sini nga kalawasan. Sa dugang paginamon nga balita diri man sa palibot sang amon sining probinsya man natalana ni karon nga ipasaka man sang Pilar Municipal Police Station ang kaso man nga paglapas, no, sa Republic Act 10591 batok sa sining subject person nga ginimplementaran sang search warrant o galing nakapalagyo. Sa amon sining pagpakigangot man sa Pilar Municipal Police Station ginapayag ni karon nga posible naka mutik ining subject person nga si alias Bukay sa barangay Kasanayan Pilar Kapis nga implementaran ini sang search warrant gani gilayon ini siya nga nagpalagyo kag sang pagabot sa mga kapulisan to sa area ay way na siya way gid may nagwa gani gimpersa na lang sulod ng iya pinimalay pinagi man sa or kaupod man ang presensya sang mga barangay officials kag sang gipatigayon ining implementasyon man sang search warrant na recover didto ang duha ka mga magazine sang kalibre 45 nga armas luthang kag nga may apat ni kabala, isa man ka magazine sang 5.56 mm kag tatlo ka basiyo sang kalibre 38 nga revolver man sa balay mismo sining subject person kag mahibaluan man nga ang iya sining warrant of or search warrant ang ginisyo ni Judge Lorencito Diaz ang 6th Judicial Region Branch 17 Roa City napetsahan sang Mayo 3, 2024. So ongoing pa ba ng hard pursuit operation sa mga kapulisan
pero i-file gini nila ang kaso man nga paglapas sa Republic Act 10591 o kunin Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act batok sa sining nakapalagyo nga sospetsado. Amo ni so far ang mga balita namon diri man sa palibot sa amon sining nga probinsya. Balik sa imo, Bombolinsi. Damo kita salamat, Bombo Zagi, Bombo Radio Rojas. Haylo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome and good morning, Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwa sang Kalibo, isla sang Boracay, kag bugos man nga probinsya sang Aklan. 5 ka mga panimalay ang natigayon nga malamon sang kalayo matapos ang nagluntad nga sunog kagapon sang aga sa may bahin sang malapit sa cargo port sa barangay Manok-Manok sa isla sang Boracay. Sa ini nga mga panimalay ang totally damaged amo ang panimalay nanday Aloy Holing kag Romel G Kahilig kag nadamay man ang 3 tanan katanod outpost nga totally damaged man. Samtang partially damaged man ang panimalay nanday Antonio Radam, Marlon Canio kag Leonora Galiano kag si Nick Holing, mag-asawa ini sila. Kag ti diri based sa investigation ni FO1 Rex Natabio ang investigator sang ining BSP Boracay ti sa mga nasunog nga panimalay way pa man no sang nakikita gid sila sa nga rason kung sa diin gid naghalin ang ini nga nagluntad nga sunog, pero nakita na lang gid ko no sa mga residente nga nag-umpisa ang ini nga sunog sa isa ka panimalay nga madasig man nga naglapta sa iba pa nga mga kaingod sini nga panimalay. Ti ginabulubanta nga ang danyo sini nag-abot sa 710,000 pesos. Kung naton man nga madumduman, ti isang nagligad man nga Mayo 11, isa man ka 2-story nga residential house ang natupok man ang iya to nga second floor kag may ara man nga 52,500 pesos nga danyos. Samtang dugang man nga balita diri sa amon nagpagawa sang datos ang amon nga may bahin sa Aklan Police Provincial Office may kangtanan sa mga ginapatigayon nga drug by bust operation diri sa amon nga may bahin sang probinsya sa Aklan kung sa diin nagalabot sa 1.3 million pesos ang balor sa mga shabu nga na-recover sa amon nga makatapos sa otoridad, especially sa pagpanguna sa amon nga Provincial Drug Enforcement Agency o kon PDEA. Kag may ara man nga mga subject na person nga nagpositibo sa drug test. Ti diri ginalantaw no nga madako ini nga development kag achievement sa amon nga makatapos sa otoridad apang madamo man ang nadismaya kay ti syempre waay no nagalabot sa Monica Bahol nga amount no ang mga recovery sa droga diri sa amon nga probinsya sa Aklan sa mga nagliligad nga mga tinuig. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ang iniman nga isa ka stall diri sa amon nga may bahin sa Kalibo Shopping Center ti gamiha man to grabe man ang panghilibion sang ini nga tag-iya nga si Roland Parohinog 40 anyos matapos to nga makawatan ang iya nga stall kag nakuha sang way pa nakilala nga suspect ang more or less 25,000 pesos nga kwarta kag ti pati pa ang iya to nga Bluetooth speaker nga ginagamit man para at least makapag patukar sa musika while ara nagabantay sa iya nga stall. Ti karon gina-review pa sang amon nga may bahin sa Kalibo Municipal Police Station ang mga CCTV footage agud nga matumod kung paano nakawat kag kung sino ang may kahimuan sini. Wala mo lang ni so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri balik sa imo Bombolensi. Amo kita salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon ri ang mga nagapanguna nga balita. Nakahanda diri si Iloilo City Mayor Jared Rania sa posibilidad nga hindi madayon ang ginahandom na pagpanumpa sang iya anak nga si Raisa Tranias Chu sa Partido Federal ng Pilipinas. Sunod diri gani kaya Mayor Tranias nga kun magpabilin nga may issues sa tuyo sini nga ipasumpa ang ianak sa mga partido, hindi na yan iya kuno pag ipilit pa. Di sa iyaman nga pagpakikistorya kay Governor Arthur Defensor Jr. Iyaman nga ginsiling at ginapangitaan pa sa schedule kung saan o pasumpaon
ang ianak nga si Raisa Tranyasu kag pahayag man sa ni kakon alang-alang gid man nga makapanumpa pangitaan na lang sa pamaagi agod nga ti makasumpa sa ibang nga partido ang iyaya nga anaka. Di matandaan nga makapila na ka beses nga nakansela ning pagpanumpa sa pila ka mga opisyal sang Iloilo City sa amuya nga partido. Samtang sa dugang panamon diri nga balita Bombo Radio Western Visayas, nagdepensa diri ang DPWH sa atrasado nga modification kag restoration sang 680 million pesos na depektibo nga ungka flyover. Sunogan ni diri kay Engineer Sonny Boy Oropel, ang Regional Director sang DPWH, nga ti wala ini sang nakita nga problema sa pagkaatrasar sa proyekto bangod nga ti normal lang ini nga nagakatabo. Kag lakip sa mga rason sa pagkaatrasar suno sa iya, amo ang padayon nga paglabay kuno sa salakyan sa flyover, madamo nga linya sa tubig, kuryente kag internet nga tinakalubong sa kalsada kag antad sa pormasyon sang duta sa idalom niya sang flyover. Di target ini ko tani nga matapos sang Mayo sa ispa, pero ti ginathag diri sa ahensya sa kontraktor nga Davao City-based Monolithic Construction and Concrete Products Incorporated sa 120 ka adlaw nga extension agod nga ti matapos ang phase 1 sang rectification sang ungka flyover. Samtang sa dugang panamon diri nga balita Bombo Radio Western Visayas, nagapati diri pila ka mga rice traders nga ti mabudlayan nga makabawi ang mga mangunguma sa tion nga ibalik ang papel sang National Food Authority sa pagmanage sa rice supply chain. Kasunod ni sang ginatusong nga hagda nga amyendaran ang rice tarification law sa tuyo nga ti mapanubuan ang presyo sang bugas. Nilakip man di sa ginaduso sa hagda amo nga ibalik ang papel sa nasambit nga ahensya sa diin lakip man sa ila mangin katungdanan amo ang pag-import sang bugas sa tion nga mayara sa emergency situation. O galing Bombo Zaire, bisan pa nga waay sang emergency situation kapanguna man siya sa gyapon ang Pilipinas sa pag-import sang bugas, Bombo Zaire. Amo gani Bombo Lindsay no, ti sa tuig 2025 gani ginalantaw nga mangin top importer ang Pilipinas sa bilog nga kalibutan given balang ati ang aton nga pungsod Bombo Lindsay kun tawon ta manggaranon kita ya kuntani bala sa agrikultura no bugana kita kuntani sa resources galing kay do wala giblag katutukan ang local production abi ang bulig kinahanglan sa mga mangunguma ti amo na nga ang obra naton na salig lang geda sa importasyon tapos sa subong hindi man mapunggan ini pagsaka bala sang presyo sang bugas man no diri sa amon last time we check 54 pesos ang pinakamanubo tapos 62 pesos ang pinakamataas pero do maging payag to ang si House Speaker Martin Romualdez kag ang Department of Agriculture nga do plano kuno nila Bombo Lindsay nga sa bulan sang July mapanubo kuno sa 30 pesos ang kada kilo sang bugas pero dududa lang ko kung matabo gid man Bombo Lindsay. Ati pariyo tai ako duda man nga matabo ina Bombo Zaire, Bombo Radio Western Visayas lang tawon tagid man kun matabo ina ba sa 2028 patuya Bombo Zalde. Amo gani Bombo Lindsay ay bulan malang way masira nagambal nga nga subong nga tuig bulan malang sang Hulyo basi next year pa to nga Hulyo basi sa 2026 patuya. Pero ilagi nambal matabo na kung dalayon yung mamindahan ang rice tarification law man. No, ang rice tarification law nga kung sa diin hatagan liwat sang gahom ang NFA nga makabaligya sang bugas. Kung galing ginakontra man ni Senator Cynthia Villar kay base kuno nga halina naman sang korupsyon kay way pagani gahom ang NFA nagbaligya na sila bugas nga ang ilang mandato for for buffer stocking tapos tagaan pagid sila karon sang gahom may punto man no pero laing gyud manabi sang una kung inyo balabalikan lain sang una ang kabuhi iya sang nagabaligya pang NFA sa bugas sa merkado no mamulumagan pa to kay abot kaya ang presyo mo nga mabakal sa aton sin mga kauturan so amo nang pabatyagan naton pero balaan taman sige Japon in-import sa aton sin nga pungsod man hindi na karon hindi na karon uso ang tangkilikin ang sariling atin kundi mahalin
ang produkto galing ibang bansa na Bombolinse. Ati amugid na subong ang makitaan taman natin ang obserbasyon man sa kadamaan sa gobyerno ya sa Pilipinas. Di karon ang ginaduso ni nila nga 30 pesos na nga bugas. Basi nga titunga lang niya sa kilo, Bombo April. Insakto, Bombolensi, di ba gani? Sadto pa ya ginapromesa man ni President Ferdinand Marcos Jr. sa iya pa nga kampanya ang 20 pesos nga kada kilo sang bugas, no? Nga waay man sang katapusan ang pagsukot sa iya to sang mga pumuloy Pilipino. Pero in case man gid man abi nga ti matud-on ang ini nga 30 pesos or 29 pesos nga kada kilo sang bugas, I don't know lang kung ano man ang quality diri Bombolensi kay daw ginasiling man nga ti o sige ara may barato nga bugas pero daw hindi man bala insakto nga angay kag bagay para kanon man kay may ara man Bombolensi nga maskin pigado nagapili man niya sang maayo nga klase sang bugas ti tani hindi lang 30 pesos nga affordable kundi tani ang quality maayos man Bombolensi. Ati amo gidi kag ti ginalantaw man dari gani Bombo Radio Western Visayas nati base ko ni buon gid man tuod kag iduso gid man ang 30 pesos kada kilo dari ibaklon bala nila sa aton dari nga mga local farmers di pilay hanang pakal dari nila kundi baratuhon man nila ang kaluluoy di mangunguma man sa gihapon. Sige lang alang na ako nga chef hindi ko na pabalik sa Madamo gid nga salamat sa aton mga sister station ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Philippine Standard Time 52 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Wala na sabi nga tiyempo mga kabombo. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Ininyo ng kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas. Diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sanggana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit.
Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagkakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Sa tion sentig ilinit kag pagduging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanogyan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador, kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, impunto alas 6 ng takna sa agaming aga makabombo. Nagapalag na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sang Martes, Mayo 14, 2024, kakaroon lito na kita sabay sa aton siring nga mga headlines sa mabalita lokal. Mga miyembro sa Partido Demokratiko Pilipino sa probinsya sa Negros Occidental mag-resign. Dry run sang electric jeepney sa Barangay Kabug, temporaryo nga ginpaiway. Sudad sang Bacolod, nagparigan sang pre-health summit agud ma-address ang health concerns. Mga manunudlo sa Bacolod nagalaom nga mabalik na ang daan nga school calendar. Sa magabarita National Pilipinas gina-project nga magapabilin nga top importers ang bugas sa masunod nga
tuig. Pagpatrolya kag monitoring sa mga aktibidad sa West Philippine Sea ginapasanyog sa National Security Council. Senate Minority Floor Leader Aquilino Pimentel III nagakangawa tuhoy sa paggamit sa internet voting sa 2025 midterms election. Sa mabarita national o kon international, pila ka bahin sa Western Canada nag-experience sa wildfire sa mga otoridad o kon mga otoridad nagpagwa sa evacuation order. Patay bangod sa baha sa Western Indonesia, nagsaka na sa 41, 17 ang missing. Sa balita sa negosyo, good news. Presyo sa gasolina nagdubo sa 2 pesos subong nga aga. Presyo sa diesel nagdubo sang 50 sentimos. Sa balita sa hinampang Denver Nuggets kag Minnesota Timberwolves, patas na sa 2-2 sa best of 7 series ang NBA Western Conference Semifinals. Sa entertainment news, Alexa Brooks sa Iloilo City nakasulod naman sa top 5 runaway challenge sang Miss Universe of Philippines. Sa oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 2 minutos sa kaligat sa tak ng alas 6 sa aga kagkaroon mga kabombo. Lito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga balita. Bombo Mia May Francisco. Kaga ko naman si Bombo Pon, si Espino, ginpahayag de Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez nga nauman ang mass resignation sa mga miyembro sa Partido Demokratiko Pilipino kon PDP sa probinsya sang Negros Occidental. Sunod kay Benitez nga anuman ang chairman o kon anuman ang chairman sang PDP Negros Occidental kapin sa isa ka gatos ka mga miyembro sang partido lakip na ini siya ang mag-resign apang wala pa sa patod nga petsa sa matabo nga mass resignation. Samtang pag-istoryahan pa kung sila ang magatukod sang bago o kon masulod sa daan o kon wala na lang sila sang partido. Sunod sa alkalde, mag-resign sila sa PDP bangod nga wala na nagasanto ang lakat sang PDP sa kung anuman ang direksyon nila sa karon. Madumduman nga nakaligad nga bulan, nag-resign man ang pinakamapresyalis sa siyudad sa Victorias bilang miyembro sang PDP. Tara na, we will formally tender resignation soon. Dala ko. Dungan kami ito. Hamon ang ginastorya naman. To what party, whether new, old, or wala. Well, ang alignment sang national direction subong is different from where they're moving. Ang kabahin sa pahayag de Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez, samtang gipahayag naman ni Benitez nga wala nakalaga sa deadline sa 2025 midterm elections sa kilusan ang nagkakaisang Pilipino kon KNP political party kaginalantaw sini nga ini ang padayon lamang sa 2028 elections. Ginkanselar ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez ang natalana kuntani nga dry run sang electric jeepney sa Barangay Kabug. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay punong Barangay Jennifer Pintukan, nagpadulong sa Barangay Kabug ang alkalde sang Sabado kag naginunanon sa mga tricycle drivers. Ginpamatian naman siniyang hingyo sa mga tricycle drivers nga ipaiway anay dry run kag ini ang sa Vista Alegre na lang anay pati gayunon. Sa pihak sini nagapanawagan naman si Pintukan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB Region 6 nga ipahibalo sa ila kundi ng ruta sang Egypt. Inibangod silang wala gid sang nabaton nga impormasyon may kaangtanan sa plano gani wala manini sang masabat sa mga pamangkot. Bangod wala na hibaluan ang ruta hindi pa man matumod kung madulaan sang ruta ang mga tricycle drivers. Yara sa 200 tubtob 300 ang mga tricycle drivers sa Barangay Kabug. Nahibaluan nga sa masami gikan sa Punta Taytay Central Market nga jeep sa 20 pesos nga plete nagapanahog lamang ang pasahero sa Tomaro Road kag nagasakay sa tricycle pasulod sa barangay sa 15 o 15 pesos nga plete. Para sa mga pumuluyo bentaha naman kung may nagasulod nga jeep bangod isa na lang kabiyahe kag maibanan man ang gasto sa plete. Sa Saturday, ari diri si Mayor Albi sa Kabug kag may mga iban nga mga tricycle operators kag drivers mga nag-apila sa iya. So nag-advise si Mayor Albi nga for the meantime ang sa Kabug nga dry run hindi anay pagpadayunon. Hambalya so i-postpone ko lang di anay ang sa Barangay Kabug ang Vista Alegre lang anay ang iya igo. Gusto man namon mabalaan kundiin gid bala ang ruta kay kung kisa ang mga tricycle daw nag-cramming sila it's because wa sila kabalo kundiin maagi ang ila nga i-dry run. Nabatian si punong Barangay Jennifer Pintukan sang Barangay Kabug, Bacolod City. Sa iban paginaton siring ababarita lokal nagparagan sa Pre-Health Summit ang syudad sa Bacolod agud ma-address ang health concerns sa syudad. Sudok kay Dr. Eric Saratan ang Special Advisor on Health nagpartisipar sa summit ang mga doktor o clinical instructors kay giban pa agud madiskusyonan ang mahimo nga masolusyon kaangay na lamang sa kakulangan sa nurses sa facility room kag hospital beds kasubugman sa kabudayan sa pagtransfer sa pasyente gikan sa pribado
madulong sa pampublikong ospital kag problema sa balayran sa ospital. Saro kay saratan ang pre-health summit ang gipregayo kasunod sa luyag ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez nga maging mataas ang kalidad sa health program sa syudad. Samtang ginaplano man sa karon na pagtukod sa primary health care centers nga kaangay sa isa ka improvised clinic nga igahamtang sa 4 ka mabarangay sa syudad. We're able to come up with this plan to have a health summit. Anong ato na ang objective sa health summit? Lantaon natin kung ano ka problematic sa health system sa Bacolod, kung may problema gid. Kung anong pwede natin himuon para nga matagaan natin solution. So we identified the causes, kung anong mga root cause nga amuni. Kasi Mayor ya gusto ya mangin taas kita sa health program sa syudad sa Bacolod. Si Dr. Eric Saratan, Special Advisor on Health sang Bacolod. Nagdalaom ang principal sang Handumanan Elementary School 2 nga mabalik ang naandan nga school calendar matapos nga madamo sa mga kabataan ang may kabudlayan sa pagbasa. Sa interview sang Bombo Radio kay Leo Seralbo, bag-o pa lamang nagbalik sa normal ang klase matapos ang COVID-19 pandemic, apang sa karon apektado man sa gihapon ang klase bangod naman sa tuman nga kainit. Sunod diri kasunod man siniya mong ginalauman nga tigululan nga magatuga naman sang pagbaha kag kanselasyon sang klase. Initanan suno kay Seralbo ang nagpabudlay sa ila sa paghatag sang dekalidad nga edukasyon. Nagapati ang school principal nga ang distance learning hindi makahatag sang husto nga kaalam sa mga bata kaangay na lamang nga may estudyante nga mayara na sa grade 5 o kung grade 6 apang hindi makahibalo magbasa. Ginalauman sang principal kasubong man sa mga ginikanan kag manunudlo nga mabalik na ang anay nga school calendar nga nagasanto sa panahon sa Pilipinas kag sa tion sang pagpahuway sang mga kabataan. Well, kung tanaw nato, no, kasi subong kung kadamo kita sang cancellation sang klase, kung sang heat index, so nagaka-deprive ang kabataan bala sang ila academic, although nga naga-modular man kami, so la-engage kung naga-face-to-face kita. Ako, personally, agree ko nga balik ang aton nga pagbukas ng klase sa Hulyo. Nabatean ang kabahin sang pahayag ni Leo Seralbo, principal sang Handumanan Elementary School 2. Nagpahanumdom ang tagpamaba sa Police Regional Office 6 sa mga kapulisan nga hindi magkahadlok sa paghimo sang ilang nga matrabaho bagod sila ang buligan paranglitan nga may harassment nga matabo. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, dako nga bulig ang plano ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil nga hatagan sa private lawyer ang mga pulis. Ini makabulig sa PNP personnel nga makadepensa sa ilang kagalingon kung mayroon sang magreklamo batok sa ila. Suro kay Soles, mayroon sa legal office para sa mga pulis apang kon kaisa madamo sang kaso nga trabaho ang mga legal officer. Sa karon sa PRO 6 mayroon sang 31 ka makaso sa PNP personnel subong nga tuig. Apang kalabanan diri ang na-resolve na. Mensahe ni Soles, ang paghatag sa private lawyer sa mga pulis ang makahatag sa ila sa pagsalig sa ilang kagalingon sa pagtrabaho. Nami gid na it's because nga if may ara private lawyer nga magabulig sa aton nga mga PNP personnel nga nagapangatubang sa mga harassment cases, it could help gid sa mga pulis naton para madepensahan ang ilang kaugalingon. Pag-provide ng lawyer para sa mga PNP personnel naton nga nakasuhan, pabor gid ini and maghatag ini sang confidence pa sa mga operatives naton nga hindi sila magkakulba sa pag-conduct ng operations. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles ang tagpamaba sa Police Regional Office 6. Sa katapusan nga balita lokal, mayara na sang inugdugang ngay bakal sang proof of purchase kag ipabalon sa estudyante nga isa ka Iloy nga nagabaton or nagabutan na bilang daily winner sang Buena Mano Savo Year 18 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Suno kay Roslyn De Leomo sang Purok Malipayon, Barangay 35, Bacolod City, tuman ang iya kalipay matapos nga siya ang nalawagan bilang daily winner. Suno kay De Leomo, ang 500 peso cash nga nadag-an ay bakal sa isang proof of purchase kag ipabalon sa iya nga bata. Samtang ang 500 peso worth sang gift pack nga nasulod sa balde sang Orocan ang dako na nga bulig sa galamito nila sa ila balay. Nagpasalamat ini sa Bombo Radio ug Star FM kasubong man sa mga sponsors ng Buena Mano Salvo Year 18 promo. Nagpangagdaman ini sa iban nga tagpalamati nga sila ang mag-intraman agud nga sila ang may tsansa man nga magdaog.
Una nga hatag. 100. Ikaduha. 200. 200 ano? 200 pesos. O, ikatatlo. 300 pesos. Ikaapat. 400 pesos. Ikalima. 500 Di ng pesos. 500 pesos sa Are Wave. nasakon ka mo. Ano ni Ma'am Rosie ng 500 pesos? Ibakal ko ni mga POPs pag mga purchase dahil ipabalo ko sa bata ko. Nabatian ang daily winner nga si Roslyn Del Yomo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 11 minutos sa kaligad sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Sa amon sa rin pagbalik ibalonta pinakuling lakat sa panahon, nagikan sa ato sa ring Bombo Weather Center. Kag syempre, ang magdetalye na sa mabalitan national, international, kag iban pa pagkatapos gilamang sini. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang Nadres ato sa ring pagpalagad sa Salimbatinon ni Balonta pinakuling rakat sang panahon nagikan sa ato sa ring Bombo Weather Center. Kaupo si Bombo Zalde Faro II. Yes, Bombo fans mga kabombo, sa aton nga weather update subong nga Martes. Sa aton nga latest satellite image makit-an ang pagporma sang galom nga nagaapekto sa pila ka bahin sang pungsod, apang ang mga galom nga nagaapekto sa Central Luzon, sa Southern Luzon kag nakatungdan nga bahin sang Mindanao. Natalupang da naman nga amat-amat nga naganipis. Gani ginalauman nga ini ang hindi mga dugay sa bilog nga adlaw. Wala gyapon sa may na-monitor nga malain nga tiyempo kon low pressure area sa sulod kon sagwa man sang Philippine Area of Responsibility. Gani malauman ang pagpadayon sang mainit kag mapaa nga panahon sa dako nga bahin sang pungsod tubtob sa mga masunod nga inadlaw. Ma-eksperyensyan sa Batanes ug Cagayan ang magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga mga pag-ulan nga may kaupod nga pagpangilat ug pagpanaguo bangod sa frontal system o kon ang pagsugatanay sang mabugnaw kag mainit nga hangin, partikular na sa northeastern portion sang Cagayan. Ang nabilin nga bahin sa pungsod kalakip na sa Metro Manila ang maka-eksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may panalagsa nga mga pagpanalithi. Tubtob sa madamol nga mga pag-ulan tugas ang easterly so kon ang mainit nga hangin nagikan sa dagat Pasipiko. Bangod sini malauman gihapon ang mainit kag mapaa nga panahon sa dako nga bahin sang pungsod, apang may gamay naman nga tsansa sang makadali nga mga pag-ulan partikular na sa hapon tubtob sa gabi. Mabatsagan sa extreme northern Luzon ang kasarangan tubtob sa makusog nga huyop sang hangin. Padulong sa naminhan na sidlangan ang baybayon ng makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Ang nabilin nga bahin sang pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan huyop sang hangin. Padulong sa nasidlangan tubtob na minhan na sidlangan ang baybayon ng makhanay tubtob sa kasarangan ng pagbalod. Samtang sa ato naman nga antad sang temperatura diri sa syudad sa Bacolod. 28 to 36 degrees Celsius, 30% ang chance sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon nga 3 km per hour, light rain showers, Metro Manila. 26 to 35 degrees Celsius, 93% ang chance sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon nga 10 km per hour, cloudy. Sa La Union, 28 to 33 degrees Celsius, 7% ang chance sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon nga 10 km per hour, partly cloudy. Rojas,
28 to 33 degrees Celsius, 58% ang chance sa pagulan. Ang hangin na may kapasguan nga 10 km per hour with light rain showers. Cagayan de Oro. 26 to 34 degrees Celsius, 4% ang chance sa pagulan. Ang hangin na may kapasguan nga 5 km per hour, partly cloudy. Ang adlaw nagbutlak alas 5, 26 subong aga kung magatunod. Alas 6:03 karon sa gabi. Kaya karon kadto naman kita sa aton nga heat index, 42 degrees diri sa Negros Occidental, Catbalogan, Borongan, Tacloban, Davao City, Cotabato City, Surigao del Norte, Quezon City, Tuguegarao, Zambales, Pampanga, Nueva Ecija, Olongapo, Cavite, Camarines Norte. 43 degrees dito sa Iloilo Province, Metro Manila, Apari, Isabela, Aurora, Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur. 44 degrees naman sa Iloilo City, Lawag City, La Union, Occidental Mindoro, Puerto Princesa, Albay, kag Masbate. 45 degrees sa Mabatyagan sa Aurora City, Northern Samar, Eastern Samar. 46 degrees naman sa Virac, Catanduanes, kasubong man sa Camarines Sur. Kag ang may pinakamataas nga heat index, 47 degrees dito sa Dagupan City, Pangasinan. Gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Zalti for sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines, Standard Time, 17 minutos sa kaligad sa takna, alas 6 aga kagkaroon, mga kabombo, lito na kita sa mga detalye sa mga balita national. Gina-project nga maging top importer sang bugas sa bilog nga kalibutan ang Pilipinas sa tuig 2025 suno sa United States Department of Agriculture. Ginabanta sa USDA nga ang Pilipinas sa mag-import sang 4.2 million metric tons sa bugas sa masunod nga tuig. Agud malabot ang nagasaka sini nga demanda. Ini mas mataas sang 4.1 million metric tons sa bugas nga gina-project sa pungsod nga import subong nga tuig. Ang Pilipinas ang pila na ka dekada nga nagapangatubang sang kabudayan sa pagpasanyog sa rice production kag paglabot sang self-sufficiency. Ang parayon nga pagsaka sa presyo sa bugas sa nagligad nga mabinulan ang nag-contribute man sa mas madasig nga inflation subong nga tuig. Target ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ma-revise na ang rice tarification law nga ginakipan sa proposal nga ma-restore ang function sa National Food Authority sa pagbaligya sa mas barato nga bugas sa retail outlets sa tion sang food security emergency situations. National Security Council kung NSC ang mga concerned agency nga mas pasanyugon ang patrolling kag monitoring sang mga aktibidad sa West Philippine Sea matapos ang mga reports sang island building activity sa Escoda o kung Sabina Shoal nga ginaaligara kahimuan sang China. Suno sa NSC Assistant Director General Jonathan Malaya, sila ang naalarma sa nasambit nga development gani nagmando na ang National Task Force West Philippine Sea nga mas pasanyugon ang pagbantay sa tanan nga mga features sa palibot sang West Philippine Sea kag exclusive economic zone sang pungsod. Suno diri wala na sang may magabantay dira kundi ang mga Filipino kag responsibilidad sang pungsod sa idalom sang international law nga bantayan kag siguruhon nga ang environment ang wala nagakaguba kag wala sang may nagakatabo nga reclamation activities. Una na nga ginpahayag sang Armed Forces of the Philippines nga ang ginaalega reclamation activities sang China ang nauntat matapos ang presensya sang Philippine Coast Guard sa area sang Abril. Nagpabutyag sang kangawa si Senate Minority Floor Leader Aquilino Pimentel III na tuloy sa paggamit sang internet voting sa 2025 midterm elections. Sa hearing sa Committee on Electoral Reforms kag People's Participation Joint with Finance sang Lunes, gipag ni Pimentel nga kinahanglan sang isa ka lahi agud maggamit ang nasambit nga mode. Sunod diri kinahanglan gid sa lahi kon ay adoptar ang internet voting agud mahimo ini sang maayo kag may legal basis. Suro kay Commission on Elections sa CONCOMELEC Chairman George Garcia, sa idalom sa nasambit nga lahi, ginapanugutan ang poll body nga mag-venture sa iban nga modes sa pagboto basta mag-submit ini sa isa ka report sa Joint Congressional Oversight Committee. Apang sunod diri wala pa sang may nagakadto sa Korte Suprema agud nga questionon ang ilang atikang apang pabor ang COMELEC nga makaangkon sang lahi agud nga ma-institutionalize ang internet voting sa pungsod. Sura kay Garcia, pag-isurihan sang COMELEC in Bank ang ini kabutang sa masunod nga session. Sa katapusan nga balita national, ginakabig nga dako nga pagpamahog para sa gobyerno kag election watchdogs ang Disinformation Deep
deepfake kag iban pa nga sahi isang paggamit sang artificial intelligence, cybersecurity threat, hindi insakto nga paggamit sang state funds, vote buying kag political dynasties nga kinahanglan i-combat. Ang ini nga senaryo para sa masunod nga eleksyon sa Pilipinas ang ginalantaw nga lunsay sang local kag international watchdogs kadungan sang ila pagpanawagan nga mas pasanyugon ang panginahanglanon nga protektahan kag bantayan ang boto sang electorate. Suno kay Tarindo Damit Aberanta, Senior Program Officer kag Campaign Advocacy sang ANFER kon Asian Network for Free Elections, ang disinformation ang mangin pinakadako nga pagpanghangkat sa masunod nga tuig nga mas ginpalala pa sang pagmahuyugon sa mga Pilipino sa social media. Sunod diri ang Pilipinas ang dapat magsulod sa isa ka collaboration sa ibang nga Asian nga pungsod agud magiyahan ang mga electorate batok sa misinformation kag disinformation. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 22 minutos sa kaligid sa takto alas 6 sa aga makabombo. Kakaroon hito na kita sa mga detalye sa mga balita international. Naglapta sa kapin sa 8,000 ka hektarya ang labing una nga major wildfires sa Western Canada kung saan nagpagwa ang mga otoridad sa isa ka evacuation order para sa isa ka komunidad sa British Columbia nga nagapaandam sang hindi maayong kakalidad sang hangin sa kaingod nga probinsya. Sa British Columbia, linibo ka mga residente sa Northern Rockies Regional Municipality kag Fort Nelson First Nations ang i-evacuate matapos ang glapta sa kapin sa 2,483 ka hektarya sa Angkalayo. Suno kay Northern Rockies Regional Municipality Mayor Rube Fraser, kapin sa 300 o kon 3,500 ka mga residente sa palibot sa Fort Nelson ang gin-evacuate. Ang Fort Nelson First Nation ang 7 ka kilometros ang kalayo nagikan sa Banwa ang nagpagwa man sa isa ka evacuation order para sa Fontas, isa ka indigenous community. Suno sa mga otoridad, ilan na napaganagan ang kalayo apang hinaluman nga makusog ini bagod sa pagsaka sang temperatura. Ang Canada ang nag-experience sa karon sang isa ka pinakamabugnaw nga winters kung sa diin madubo lamang kung kaisa wala sang snow sa pila ka area nga nagapasanyog sa kahangawa sang tuman ka init nga summer nga naga-trigger sa mga forest fires kag wildfires. Sa katapusan nga balita international, nagdangat na sa 41 ka mga persona ang nagkalamatay kag 17 ang padayon pa nga ginapangita sa Western Indonesia bangod sa flash floods kag cold lava flow nagikan sa pinakaaktibo nga mga bulkan sa archipelago nga gintunaan sang pagkaguba sa mga pamalay dalan kag moske suno sa mga local officials. Bangod sa inoras nga makusog nga pagulan ginbaha ang duha ka mga distrito sang Agam kag Tanar Datar sa West Sumatra Province sang Sabado. Suno kay West Sumatra Disaster Agency spokesman Ilham Wahab, sa ila data nagdangat na sa hindi magnubo 19 ka mga persona ang napilasan sa flash floods, samtang nagapadayon pa ang pagpangita sa mga rescuers sa 17 ka mga residente nga na-report nga missing. Nagapadayon man ang search effort ang mga local rescuer, police, soldado kag mga volunteers. Sa balita sa negosyo, epektibo subong nga aga nagdubo naman ang presyo sang produktong petrolyo. Ini ang ikatatlong nga semana sang pagdubo sa presyo sang gasolina samtang ikaapat naman sa diesel kag kerosene. Sa separadong advisories, ang Chevron Philippines Incorporated, Caltex, Philippine Shell Petroleum Corporation kag CL Philippine Corporation ang nagpatuman sa 2 pesos nga pagnubo sa kada litro sang gasolina, 50 centavos sa kada litro sang diesel, kag 85 centavos sa kada litro sang kerosene. Magapatuman sang pareho nga price adjustment ang clean fuel kag Petrogas, magluwas na lang sa kerosene nga wala sa ila produkto. Ang price adjustment ang nag-take effect alas 6 ang takna kaina sang aga, apang ang clean fuel ang nauna na nga nagpatuman sang price adjustment alas 12 ang takna kaina sang kaagahon. Sang nakaligad nga semana ang mga oil firms ang nagpatuman sang rollback nga 75 centavos sa kada litro sang gasolina, 90 centavos sa kada litro sang diesel, kag 1 pesos and 5 centavos sa kada litro sang kerosene. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 57 pesos and 86 centavos. Suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 42 pesos and 32 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 33 centavos. Ang euro ang may baylo nga 61 pesos and 76 centavos. Ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 15 pesos and 28 centavos.
ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded 67 pesos and 5 centavos, tubtub 69 pesos and 33 centavos. Ang premium 67 pesos and 95 centavos, tubtub 74 pesos and 95 centavos. Ang diesel 58 pesos and 30 centavos, tubtub 60 pesos and 58 centavos. Sa balita sa hinampang, nakuha sang Denver Nuggets ang kadalagaan batok sa Minnesota Timberwolves sa score nga 115 batok 107 sa game number 4 sa best of 7 sa Western Conference Semifinal Series. Sa patas na sa karon ang Denver kag Minnesota sa serye nga 2-2. Na control sang Nuggets ang hambang pagi sa 12-0 run sa ulihi nga first quarter kag natapos ini sa score nga 29 na batok at 24 pabor sa Nuggets. Ang 12-2 run sa pag-upisa sa second quarter ang nagparako pa sa abanse sa score nga 41 batok 26 antes panalagas ni Anthony Edwards sa Minnesota kag ang score ang nagdangat sa 56 batok 49 pabor sa gyapon sa Denver. Apang pagkatapos sigin kibot sang Nuggets ang target center. Natupungan naman ni Kentavious Caldwell Pope ang isa ka 3-pointer ni Anthony Edwards gamit ang 20 segundos nga nabilin sa tunga sang hampang. Liwat nga nagdaog ang Nuggets pagi sa mainit nga hampang kag pagpagwa sang 3-point arc. Sa balita sa entertainment, ginpagwa na sa Miss Universe Philippines organization ang top 5 nga kandidata nga nagtatak sa runway challenge sang pageant. Kalakip sa nakasulod sa top 5 sa nasambit nga challenge ang mosanday Matea Mahal Smith sang Florida, Alexi Brooks sang Iloilo City, Angel Rose Tambal sang Leyte at Tisa Manalo sang Quezon Province, kag Stephanie Fe Herona sang Quirino nga nagpakitang gila sa ila nga pasarela kag confidence sa pagrampa. Napili ang mga kandidata paagi sa ila nga nakuha nga mga boto kag ang magadaog ang automatic nga makakuha sang spot sa finals. Natala na ang coronation night sang ikalimang nga edisyon sang Miss Universe Philippines sa Mayo 22 sa Mall of Asia. Samtang ang mga host sang ginabantayan nga beauty pageant ang mosanday Miss Universe 2022 are Bonnie Gabriel, Alden Richards, Gabby Garcia, Team Yap kag Jenny May. Maga-performan ang OPM band nga Lola Win Metawin kag kaupod bilang special guest ang drag queen nga si Marina Summers. Sa ato sa nga balitang espesyal kung isa ka na kailoy, bago lang natapos, no? Mother's Day sang Domingo. Muon bugid ang tanan para buwas sa buwas damlag sang imo nga mga kabataan na kangay na lamang sa isa ka 40 anyos nga iloy nga si Tamia Brevard Rodriguez sa New Jersey sa Estados Unidos sa Amerika. Sa dagligad nga Abril kagahon sadto gintapos ni Tamia ang iyang PowerPoint nga gamiton siri sa dissertation defense nga nakaschedule man sa parehong adlaw para sa doctorate Rutgers Graduate School of Education. Apang sa parehong nga tion naglupok man ang panubigan ni Tamia bagod na magabata ini. Nagatunga naman ang paminsarod sini kon maano siya bagod mabata na ini kag pila na lang ka oras depensahan na sini ang iya nga dissertation. Gilan man ini nga napadulong sa hospital apang wala na ini nalabot sa sentro kung sa diin ini ang magabata bagod sa salakyan pa lang nagwa na ang anak sa nga lalaki nga ginpangalanan kay Baby Enzo. Gintawag naman sang partner ni Tamia ang eskwelahan agod nga mangayo sang konsiderasyon kag ipostpone na lang ang dissertation bagod sa pagbata sini. Apang mismo si Tamia na ang desisyon nga hindi na lang pag-postpone bagod mahimo nga madelay naman sa bago nga schedule kag maatrasar ang iya nga pag-graduate na tigayon ang dissertation defense sa bulig sang hospital staff. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 29 minutos ang nakaligad sa taknang kada sa aga makabombo inyo na batian ang kabugusan nga mga pagbalita sang Bombo News and Views sa Morning Edition karon nga daw sang Martes Mayo 14 tuig 2024 kag kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Mia May Francisco. Kag ako naman sa Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa pag-upod nga pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Kagaron, sabahin sa ito sa nga Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Denver kaya may tiguro pagtap na sang illegal. Kadamo na sa nagkaladakpan sa mga illegal nga ila hinimuan, pagbaligya sang droga ginapadayon nila, kadamo na sang naguba nga pamilya. Kadamo man sang nadakpan sa illegal nga sugal. Sa social media ila pa na ginapabugal. Kadamo man sang nadakpan sa illegal nga paghupot sang armas. Salamat sa mga pulis, madamo naman sang kabuhi nga naluwas. Wanted persons
nga nagkaladakpan. Ang mga kaso ilan na pagaserbihan sang pila ka tuig sa sulod sang selda. Justice is served gid para sa mga biktima. Ang ini nga panghuna kag pananawan ginpadala ni Leia Lourdes sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. Sa tiyon sentig ilinit kag pagduging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanogyan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador, kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod sang tuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Sunog, mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapanugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kaangay sang sunog. Yari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kon i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kag materials nga amo ang nagapadugay sang pagbagas ini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kon gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Subong nga tuig 2024, ang El Nino phenomenon gina-forecast nga magapersist tukon magapadayon tubtub pa sa bulan sang Marso, Abril kag Mayo. Inisuno sa pag-asa base man sa El Nino weather pattern nga amo nagatuga karon sang hot and dry weather sa rehiyon sang Asia. Kalkip na kita diri sa Pilipinas ang transition sa ginatuwag El Nino Southern Oscillation o kunang ENSO neutral conditions ginasigahom nga magaamat-amat sa mga bulan sa Abril, Mayo kag Hunyo this year. Tubtob nga magabulos naman ang La Nina sa mga binulan sang Hunyo, Hulyo ka Agosto sininga tuig. Kung maghambal kita El Nino sa Spanish, ukon may bot silingon little boy, amo ini ang warm phase, ukon ang unusual nga pag-init sang tubig sa Pacific Ocean, kag ang La Nina amo naman ang cool phase sa nagakatabo nga climate pattern sa tropical Pacific. Sa tion nga magadugay ang El Nino, magaduging naman ang mga malain
Lain nga epekto sini globally kaangay sang dry spells, drought, wildfires, heat waves, kabisan pa deadly flooding. Kag bangod sang pag-init sang panahon, uso ang sunog kag diri sa Pilipinas ang bulan sang Marso, ginakabig Fire Prevention Month kasi sini nga tuig may tema sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtub duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtub duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas. Diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sanggana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko. Digitalize. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 37 minutos ang nakaligad sa tak na alas 6 ang aga. Maayong aga mga kabombo! Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Martes, Mayo 14, tuig 2024. Inyo makaupos buong aga si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, mag-checkar kita sa karon sang report ni Bombo Denver Quijano na tuhoy sa pagpanagtag sang incentives sa mga nakaangkon sang medalya sa Wevra 2024. At the same time, ang preparasyon man sa mga delegates sang Negros Occidental para sa palarong pambansa sa bulan sang Hulyo. Samtang dead on arrival ang motorcycle rider matapos nga ginbungguan sang rescue vehicle sang syudad sang Kabangkalan. Sa balita nasyonal, kapin 3,000 ka kilo sang hinoga nga mga paho sa Isabela no ginahaboy lang kay hindi na mabaligyan dito sa may San Mateo, Isabela, mga kabombo, Kaluoy or Kanugon rather no kay kapin 3,000 kilos sining mga paho ginpang haboy lang kay kadamo sang supply oversupply ang nagakatabo dito sa karon sa may bahin sang Isabela kasubong man sa Metro Manila. Ti una-una ang presyo sining paho nagadangat sa 20 pesos per kilo. Imagine tumanan na siya kabarato diri sa aton. Last time we check 100 pesos no ang kada kilo sang paho ti didto bangod sa tuman kadamo sang supply 20 pesos na lang asa nagnubo nangin 17, 12 7 pesos kag nangin 5 na lang gani. Yari ho ining masobra 3,000 ka kilo no sang
paho ginpanghaboy na lang no kanugon hindi gid madisponeran kung basi bala pwede malang ko tanay mahimo dira mga jams no mga puslan bala sa iban nga pamaagi kay ti sa karon nga daan sa kamahal sa mga balaklon no hindi kita ka-afford nga mag-uyang sang pagkaon hindi man lang gani actually paho ang nagaka-report man nga ginapanghaboy sa nagliligad nga mga binulan last time mga kamatis man to no ang ginapanghaboy bangod man sa oversupply hindi dapat amo maning isa man sa matagan pagtamod kag solusyon bala nga mapuslan gihapon kung tani ining mga sobra bala no nga mga pagkaon mga sobra nga mga prutas no mga agricultural products no madisponeran agod hindi manugon. Samtang sa balita international, ang United Nations kinpahayag nga kapin 360,000 na ka mga pumuluyo dito sa may Gaza ang nagbiya sa Rafah matapos ining pagsulod sang Israel sa nasambit nga teritoryo. 360,000 na ang nagbiya ang populasyon sa mga to dito yara sa kapin 1.4 milyon. Philippines Standard Time, 43 minutos ang nakaliga sa taknala sa isang aga. Pagbalik sa atong platuntunan, aton pagakuhaon ang mga report ni Bombo Denver Quijano. Standby! Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sining nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature
sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sangkuton abaka version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan niya nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit. Philippine Standard Time 49 minutos ang nakaligal sa taknala sa isang aga balik na diri sa atong latuntunan Bombo Report 2nd edition. Kada nato ng detalye sa mga report ni Bombo Denver Quijano natuhoy sa preparasyon sa mga delegates sa Negros Occidental para sa palarong pamasa at the same time ang update abi o kanang pagpadayon to sa pagpanagtag sa incentives sa mga nakaangkon sang medalya sa Vibra 2024. Ang ining vehicular accident nga nagluntad sa syudad sang Kabangkalan. Bombo Denver, please come in. Yes, Baba Jai, mga kabombo, no, ginapangangyo ni Governor Bong Lacson, no, mga mas padugayon pagid ang ilang training, no, kung sabihin na Bombo Jai, na mas maayo magakalabot. 45 days ang ilang trainings, no, which is preparation ina sa mga patigayon nga palarong pambansa 2024, no. Sila ni ang mag-representar sa Western Visayas, ini nga mga atleta at mga delegado sini kaga sa pabuton nga July sa sini nga tuig. Ang so sa cash incentives nga ilang nabaton, which is makapadugang manaboost kumurahay moral bala sila Bombojay, no, kag isa man sa gakakita nga do gasuporta gid, no, ang probinsya sang Negros Occidental sa tanan nga mga atleta kag delegado nga magarepresenta sa Western Visayas sa palaro pambansa. Yes, Bomojay, no, so bilugan pagid Bomojay nang hatag ang probinsya sa Negros Occidental sang 1.5 million pesos, no, nga pondo sang gobyerno probinsyal para sa mga atleta nga nakakuha sa medalya. So kabilugan gid ang gimangatag is 1.5. Dawit sa liwat amo ni siya gali Bomojay, no, nga 1,500 para sa nakakuha sang gold medalist sa atleta naman ay ang silver, no, kagang sa bronze medal 700 pesos Bombolya for correction atong kagina sa akong nambal, no, 1,500 ang sa gold, 1,000 sa silver kag 700, no, ang para naman ini sa bronze. Sa so, team sa mga gani Bombo Denver, kung naka-gold ang isa ka team 1,500 per member, no? Yes, good Babojay. Tanan nga members ang per team makabaton sang taga 1,500, no. So hindi pwede nga team ka mo ang 1,500 tunga-tungaon nyo lang mo, hindi kinakaigo. So kagamay sila. So kam na kada isa, no. So Babojay bila pamatihan tayo ang payag ni Sir Ayan Arnold Arnaiz, ang Public Information Officer sa Department of Education Negros Occidental Division, no, para sa pagpanatag sa isang cash incentives kag para naman sa preparasyon sa palarong pambansa 2024. Ingatagan 1,500, 1,500, ang silver 1,000, ang bronze 700. How much how comes paano naman ni sir ang mga team mga games sir like volleyball, basketball, softball? Individually niya silang ginatagan ng incentives. Okay. So kamusta naman ang ilang gina-prepare for the upcoming palaro nga mga intra, no, nga mga join nga mga nakakuha sang gold, sir? Well, especially ang mga team games, you know, they will be ang tagan sila nga malakat sa palaro will be starting their training man kay ginataging budgetan man sa province ang training nila. Actually gusto gagawin ni governor kagina based sa meeting hindi lang 30 days ang isipon, dapat makalabot as much as 45 days para maglawig-lawig ang training sa mga athletes naton. Ang commit niya nga ang panaad is open to them, especially sa athletics naton, na pwede magamit ang panaad for their training. Depende na sa patapos naman ng school year, most probably base sa starting June they will do their trainings na para come July 6
may kumbaga may time naka-practice na sila mayo kasi may sila mag-atupang sa mga pangontra nila dito sa palarong pambansa. And sir, sila ni ang tanan nga nakakuha gold makampang ni sa palaro, sir. Except for those sports nga may ara sang ginapangita nga standard, may ginset like for example sa athletics, sa swimming, may ara standard na dapat na meet mo ng standard kag dapat part ka sang top 24 nationwide para makakompete ka dito sa palarong pambansa. So meaning to say, kung naka-meet ka pa sa standard pero kung baga sa ranking way ka nakalabot sa 24, do ka hindi ka matagan ng chance. So kailangan na meet mo ng standard at the same time you belong to the top 24 kabilugan na ranking. So far sir, ano na sila nga pagalantabon kung makabilong or malabot na nila ang standard, sir? Sa ila records na set during the regional meet. So i-collate, i-consolidate, tapos lantawon against, tapos dito sa national, i-collate na nila para ma-ranking nila kung baga. So far, wala pa man ang results ng ranking, sir? Wala pa man, pero diriya sa division, sa division, medyo na-identify na gitman ang mga nakabit ng standard. So sa nambal mo, sir, na-identify na, may ara kita player ang nakakuha gold nga wala nakamit ang standard? Ina nga data, why kita information regarding sila, I will get back to you kung makakita na kita sang sila. Okay, but may ara naman kita mga athletes nga nakasulod na sa standard? Yes, sang ato nga mga athletes ang nakalabot sa standard. Naging sa central office. So good luck sa tanan nga mga players, no, sa mag-representar sa Western Visayas. And lastly, sir, mahambal mo sa aton nga mga players and sa mga supporting parents, sir. Well, padayon sa pag-practice, padayon sa pag-sharpen ang ilang skills, no? Definitely, ang ilang nga hard work will really reap the fruits of their labor sa pila ka adlaw. Tiyan mo na Bombo Denver, no, dapat gid man ang suportahan ining aton nga mga nga mga atleta, samtang mga estudyante para mga bata pa kay who knows pila kadlaw kasi diri magagikan sa aton na magarepresentar man abis ang pungsod sa Olympics, Bombo Denver. May posibilidad gina Bombo Jay, no, kasi syempre halin sang gagmay ni sila ang suporta sa probinsya, wala gyud nagakulang, nagahatag gid sang tanan nga nila nga mga neededs. And Bombo Jay, hopefully nga ang tanan nga mga nakakuha gold, for example sa athletics, no, sa mga 100 meter dash, sa swimming, no, nga may mga cut off na speed nga kinahanglan is makasulod makakuha sa makasulod sila Bombo Jay, no, kag makaparepresent man sila sa Western Visayas sa palarong pambansa. And wala sa may mabilin nga diri sa Negros, probinsya sa Negros Occidental nga nakakuha gold nga hindi makarepresentar sa palarong pambansa. Hopefully, no, ang tanan nga makampang and syempre masubo man mabalaan sa bata bilang nga hindi siya qualify ba wala siya nakalabot sa ang iyang hopefully, no, tanan-tanan makakagid kag pabaskugon pagid ang ila mismo nga mga trainings Bombo Jay. Bombo Denver, thank you gid. Yes, Bombo Jay, mga kabombo na ini nga balita gikan sa patrol, ini si Bombo Denver Kiano, press number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo. Matawag yung salamat kay Bombo Denver Kiano sa mga balitang natipon sa patrol. Philippines Standard Time 59 minutos ang nakaliga sa taknala sa isang aga magasulod ng atong Bombo Network News. Din yung kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo! Sa tiyon santig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips.
Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, washful. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Martes, Mayo 14, taong 2024. Sa ating mga headlines, oil price rollback ipinatupad. Si Pangulong Bongbong Marcos naman pinaalalahanan ang nasa 39 na bagong general sa kanilang mas mabigat na responsibilidad sa bayan at manatiling tapat sa sinumpaang tungkulin. National Security Council inatasan ang concerned agencies na pagtingin pa ang pagpapatrolya sa West Philippine Sea. Ang Bamban Tarlac Mayor naman na si Alice Go maaari daw na makasuhan ng perjury kung mapapatunayang hindi talaga ito Pilipino ayon sa Commission on Elections. Dating Executive Secretary Jojo Ochoa pinasasampina matapos na bigong makadalo sa ikalawang pagdinig dyan sa Komite ng Senado. Binantaan pa na papatawan o iisyuhan ng warrant of arrest. Ang balo naman ng ilang bahay doon sa Ilocos Norte ay gasolina ang laman dahil daw sa nag-leak na gasoline station. Mga biktima ng mudslide doon sa mainit Surigao del Norte, isa sa ilalim sa psychosocial intervention ng Department of Social Welfare Development. Sa international news naman ng United Nations, kinundi na ang pagkasawi ng kanilang staff doon sa Rafah City. Samantala, Russia naman mas pinalawak pa ang pag-atake doon sa Ukraine. Sa ating balitang palakasan sa NBA, Dallas Mavericks tiniyak na hindi makakalusot pa ang Thunder. Ang Cavaliers naman maharap sa malaking hamon dahil sa kawalan ng kanilang star player laban sa kupunan ng Celtics. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, good news! Magkakasabay na nagpatupad ang mga kumpanya ng langis ng kanilang bawas presyo sa mga produkto ngayong araw. Ika-6 ng umaga kanina nang ipairal ang 2 piso na bawas presyo sa kada litro ng gasolina. Meron namang 50 sentimos na rollback para sa kada litro ng diesel. Habang sa kerosene, mayroon pong 85 sentimos na kada litrong rollback. Itinuturing pa ng Department of Energy na ang pagbawas sa tensyon sa Middle East at ang kalagayan ng oil inventory doon sa Estados Unidos ang siyang pangunahin na dahilan ng bawas presyo ng mga produktong langis. Samantala sa ibang balita, inatasan na ng National Security Council ang concerned agencies na paigtingin pa ang pagpapatrolya at pagbabantay sa mga aktibidad sa West Philippine Sea. Ito ay matapos nga mga napaulat na island building activity umano ng China sa may Skoda o Sabina Shoal. Inihayag ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya na naalarma sila sa naturang development sa lugar. Inatasan na ang National Task Force for the West Philippine Sea para mas paigtingin pa ang pagbabantay sa lahat ng features na nasa loob ng 200 nautical miles ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Saad pa ng National Security Council official na responsibilidad nila sa ilalim ng international law na siguraduhin hindi nasisira at hindi nagkakaroon ng mga reclamation activity sa West Philippine Sea. Unang rito, sinabi kamakailan lamang ng Armed Forces of the Philippines na napigilan ang pinaghihinalaang reclamation activities ng China. Kasunod na rin ang presensya ng Philippine Coast Guard sa lugar noon niyang buwan ng Abril. Samantala, mainit pa rin ang aasahang lagay ng panahon sa malaking parte ng ating bansa. Nangunguna mga kabombo sa listahan natin ang lungsod ng Dagupan dyan sa lalawigan ng Pangasinan sa 47 degrees Celsius.
Samantala, sa iba pang mga lugar, mataas din ang temperaturang aasahan, 46 degrees Celsius sa Virac dyan sa Catanduanes at maging sa Pili sa lalawigan ng Camarines Sur. Doon pa sa ibang mga lugar sa bansa, nasa 45 degrees Celsius naman ang mararanasan, kabilang na ang Rojas City dyan sa lalawigan ng Capiz, yung Catarman, Northern Samar, Giwan, Eastern Samar at Butuan City, maging ang Agusan del Norte ay makakaranas ng mainit ding temperatura at sa mga lugar naman na nasa ilalim ng 44 degrees Celsius na heat index ay ang mga susunod na babanggitin natin: Lawag City, Bacnotan, La Union, San Jose Occidental, Mindoro, Puerto Princesa City, Cuyo, Palawan, Legazpi City, Masbate City at Iloilo City. Habang 43 degrees Celsius naman ang mararanasan dyan sa area ng Pasay City, yung Apari, Cagayan, Etiague, Isabela, Baler, Aurora, Kasiguran, Aurora at Aburlan sa lalawigan ng Palawan, Dumangas, Iloilo, Dipolog City at maging sa Zamboanga City. 42 degrees Celsius naman mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang maaaring maranasan ng mga kababayan natin sa area dyan sa Quezon City, Tuguegarao City, Iba, Zambales, Clark, Pampanga, Muñoz, Nueva Ecija, Olongapo City, Cavite at ganon din yung Tanawan sa lalawigan ng Batangas, Daet, Camarines Norte, La Carlota, Negros Occidental at Catbalogan, Samar, Tacloban City, Borongan, Eastern Samar, Davao City, Cotabato City at maging sa Surigao City. Ang mga lugar na nabanggit mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay magkakaroon ng makulimlim na panahon kinahapunan, ngunit magiging malinsangan pa rin ang kabuuan ng kanilang panahon sa maghapon, kaya't iba yung pag-iingat ang payo ng mga eksperto. Samantala, maaari daw na makasuhan ng perjury si Bamban Tarlac Mayor Alice Go kung mapapatunayan na hindi talaga ito Filipino citizen. Ayon yan kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia. Sa isang panayam sa COMELEC Chief, ipinaliwanag nito na nanumpa sa mismong Certificate of Candidacy si Mayor Go. Subalit sinabi din ni Garcia na wala daw tumutol o naghain naman ng disqualification case noong kandidato pa lamang si Go. Maging noong nagparehistro ito noong Abril ng taong 2021 kung kaya't inaprubahan ito ng Election Registration Board. Ayon pa sa poll body chief, nasa ilalim ng batas, tanging ang mga mamamayang Pilipino lamang ang maaaring kumandidato para sa public office. Paliwanag pa ni Garcia na hindi minamandato ng Commission on Elections ang isang kandidato ng iba pang requirements para patunayan ang kanilang edad o nasyonalidad bukod sa kanilang sinumpaang panunumpa doon sa paghahain ng kanilang kandidatura. Hindi rin anya maaari natanggihan ng Commission on Elections ang Certificate of Candidacy ng isang kandidato nang wala namang disqualification o cancellation case na inihain ng isang rehistradong botante. Una nga rito ay nagugat ang kaso ni Mayor Go matapos na makabit ang kanyang pangalan sa Philippine Offshore Gaming Operator o POGO na sinalakay nga ng mga otoridad sa unang bahagi ng buwan ng Marso sa mga kaso na may kaugnayan umano sa human trafficking at serious illegal detention, bagay na una naman nang itinanggi ng alkalde ng Bamban Tarlac. Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, mga ka-Star Nation, 7 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Ako muna tayo dyan sa bahagi ng mataas na kapulungan ng Kongreso dahil yung dating Executive Secretary ng Aquino Administration na si Paquito Jojo Ochoa ay pinasasampi na ng lupon dyan sa Senado. Alamin natin kung bakit. May pag-uulat dyan si Bombo JC Galvez. Pinai-issuean ni Senador Ronald Bato de la Rosa ng sabina si dating Executive Secretary Paquito Ochoa matapos na bigong makadalo sa ikalawang pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA leaks na isinasangkot si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa paggamit ng iligal na droga. Magugunit ang isa si Ochoa sa mga idinadawit ni dating PDEA agent Jonathan Morales sa iligal na droga.
sa pagdinig. Binasa ni De La Rosa ang medical certificate na ipinadala ni Ochoa kung saan nakasaad na siya ay nagpositibo sa COVID-19 dahil na hindi ito makadadalo sa pagdinig sa Senado. Dahil dito, binigyan ni De La Rosa si Ochoa ng 1 linggo para magpagaling at upang makadalo sa ikakasaulit na pagdinig. Binantaan pa ng senador na kung hindi ito dadalo sa susunod na pagsisiyasat ay papatawan na ito ng warrant of arrest ng komite. Positive daw siya sa COVID kaya hindi siya maka-attend. So sana kung hindi siya kung naka-attend siya ngayon dito, baka kung natapos natin itong in-entertain itong mga resource person na kailangan natin tanungin at kung nandito sana siya, baka I could have adjourned this hearing after this hearing. So we will be giving Attorney Paquito Ochoa 1 week to recover from COVID, and we have already sent to him 2 invitation letters. So by this time you issue subpoena for his attendance before this committee. Kung hindi pa rin siya mag-attend, baka warrant of arrest will be issued by the Senate kung hindi siya magpakita. Just for the record, dahil mahirap yung iniiwasan tayo. Umalma naman si Senador Jingo Estrada at kinuwestiyon si De La Rosa na kung bakit magsasagawa mo rin ng panibagong pagdinig. Gayong sinabi nito na uli na itong ikalawang hearing. Paliwanag ni De La Rosa, kung dumalo si Ochoa ay tapos na sana itong investigasyon. Mahirap anyang may naiwang mga tanong, kaya naman kailangang humarap ni Ochoa sa komite. Bagay naman na nirespeto ni Estrada at susuportan pa rin daw niya ang pagdinig ni De La Rosa. Nakatakdang ikatlong pagdinig sa susunod na linggo. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Kinundina ni United Nations Secretary General Antonio Guterres ang pagkasawi ng kanilang staff member doon sa Rafah City sa Gaza. Sinabi nito na dapat ang mga humanitarian workers ay maprotektahan palagi. Umapila rin ito ng agarang humanitarian ceasefire at pagpapalaya sa lahat ng mga bihag. Reaksyon nito ni Guterres nang tamaan ng Israeli forces ang sasakyan ng United Nations sa Rafah na ikinasawi ng miyembro ng Department of Safety and Security ng United Nations at ikinasugat naman ng isa pa. Ito anya ang unang pagkakataon na nasawi ang isa nilang staff mula nang sumiklab ang nasabing kaguluhan. Noong namang buwan ng Oktubre ng nakalipas na taon, ikinagalit ng mga Hamas ang naging suhestyon ni US Senator Lindsey Graham na dapat na gumamit na ng nuclear bomb ang Israel sa Gaza. Ayon sa Hamas na ang pahayag ng US Senator ay isang negatibong ipinamanang pag-iisip ng kolonyalismo. Ipinapakita lamang nito na sinusuportahan ng Amerika ang genocide kung saan wala daw pakialam ang mga ito kung may madamay man na kabataan. Nananawagan din ang grupo sa mga tao na kundinahin ang naging pahayag na ito ng US Senator at marapat daw na idulog o isulong ang mapayapang pagtatapos ng gyera doon sa Gaza. Sa karagdagan pang balita sa ibayong dagat, mas pinalawak pa ng Russia ang kanilang ground assault doon sa Kharkiv region ng Ukraine. Ayon kay Kharkiv Regional Direct Governor na inaatake ngayon ng Russia ang mga bagong lugar at pinalawak pa nila sa iba't ibang bahagi ng nasabing lugar. Umabot na sa mahigit 5,700 na residente sa lugar ang lumikas at patuloy pa rin ang kanilang panawagan sa residente na lumikas na rin. Hindi naman itinanggi ng Ukraine na nagkakaroon ng bahagyang tagumpay ang Russia sa pag-atake sa ilang lugar ng kanilang bansa. Pagtitiyak naman nila na hindi hahayaan na makapasok pa ang Russian forces sa lugar kung saan kanila itong itinataboy palayo sa nasabing mga lugar. Sa mga karagdagan pa nating balita, kinumpirma ng Department of Education ang plano na pagbabalik sa lumang school calendar at sinisimula na ang mga plano hinggil dyan.
Sa ginawang pulong sa House Committee o Basic Education Committee, sinabi ni Leila Ariola, ang Director ng Bureau of Learning Delivery ng Department of Education, na ang school year ngayong 2024 to 2025 ay magsisimula sa Hulyo 29 at magtatapos naman sa Marso 31 ng taong 2025. Sa nasabing petsa ay maaari na nilang masimulan ang susunod na school year sa buwan ng Hunyo. Magsasagawa muna sila ng pulong sa mga magulang at guro at maging sa mga mag-aral sa planong pagpapatupad ng Saturday classes para mapuna ang ilang mga araw na nabawas ngayong school year. Ayon naman kay House Basic Education Committee Congressman Roman Romulo, walang kasalanan dito ang sinuman dahil mahirap talaga ang pagpapatupad ng klase sa sobrang init ng panahon, kaya kinakailangan ang mga kahalintulad na adjustment. Sa iba pang balita, hinimok ni dating Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio ang pamahalaan na maghain ng kaso laban sa China kaugnay ng mga ulat na sinira umano ng naturang bansa ang mga corals doon sa Escoda Shoal. Para kay Carpio, kailangan umanong maghain ng kaso laban dito para mailagay sa world agenda ang ginagawa ng China sa teritoryo ng ating bansa. Nitong ang araw ng Sabado ay natagpuan ng Philippine Coast Guard ang mga sira-sirang coral na tinapon umano ng Chinese ship sa may Escoda at upang makabuo daw ng bagong reclamation. Ayon naman sa dating maestrado, maaaring parte ng plano ng China ang magtayo ng outpost doon sa Reed Bank na sinasabing mayaman sa oil at gas deposits. Kung magkataon daw na maging matagumpay ang China sa paggawa ng outpost sa lugar malapit sa Reed Bank, mas mahihirapan anya ang Pilipinas na makakuha na ng gas doon sa lugar. Nagbigay rin ng suwestyon si Carpio sa Coast Guard na magkaroon ng permanenteng bantay sa Escoda Shoal para mapigilan ng China sa paggawa ng artificial island doon. Makakatulong din anya kung lalahok ang mga kakamping bansa ng Pilipinas sa pagpapatrolya sa Reed Bank, maging sa Escoda Shoal at Rizal Reef upang mapigilan ang mga aktibidad na ito ng China. Sa pagpapatuloy pa ng mga balita, kinukonsidera ngayon ang Department of Education na magsagawa ng ilan pang mga aktibidad upang mapabilis ang transition patungo sa dating school calendar. Layunin ng naturang mga plano upang makayanan ang posibleng mga kakulangan ay mapunan agad sa lalong madaling panahon upang makapagsimula yung 2024 to 2025 na school year ng smooth. At sa pagdinigan ng komite doon sa Kamara ay sinabi ni Director Leila Ariola na inaasahan na magsisimula ang regular na pasok ng mga estudyante sa dating nakasanayan na schedule. At ang ilang konsiderasyon lamang ay kinakailangan na bigyang pansin upang magkaroon ng maayos na pagbabago sa school calendar para maabot ang 180 na araw ng pasok kada taon na ideal yan ng Department of Education. Dapat na magsagawa ng mga Saturday classes at iba pang mga hakbang hinggil dito. Subalit sinabi ni Director Ariola na kinakailangan pa rin na ikonsulta doon sa mga concerned offices upang matiyak na hindi makakasagabal at hindi magkakaroon ng aberya at mga conflict para doon sa mga schedule ng mga estudyante at ng mga teacher na siyang gagabay at magtuturo naman sa kanila. Kung maalala mga kabombo, muling nabuhay ang paano kalang ibalik ang dating academic calendar kasunod na rin ang kanselasyon ng face-to-face classes na nagbunsod doon sa napakainit nga na panahon sa mga silid-aralan dahil sa El Niño phenomenon at panahon ng tag-init sa Pilipinas. Inaasahan naman na may babalik ang regular na pasok ng mga estudyante sa Hunyo at yan ay maglalabas umano ng panibagong abiso ang Department of Education bago isakatuparan ang naturang hakbang. Sa iba pang balita, pinaalalahanan naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nasa 39 na mga bagong promoted na generals at flag officer in command ng Armed Forces of the Philippines sa kanilang mas mabigat pa na responsibilidad para sa bayan.
Ayon sa punong ehekutibo, mas maraming daw na mga nakakabit daw na mga sa kanilang balikat, mas malaking responsibilidad ang nakaatang sa kanila. Umaasa naman si Pangulong Marcos na ang mga ranggong iginagawad sa mga ito ay magsisilbing inspirasyon sa pagtupad sa kanilang mga tungkulin. Pinatitiyak din ng punong ehekutibo na gagawin ang kanilang mandato ng may dedikasyon, profesionalismo at integridad. Ginawa ng Pangulo ang kanyang mensahe ng pangunahan nito ang oath-taking ceremony sa 39 na mga bagong promoted na generals at flag officer in command. Kabilang sa mga nanumpa kay Pangulong Marcos ay sina Lieutenant General Steve Crespilio, Major General Arvin Lagamon, Major General Edmundo Peralta, dating Presidential Security Group Commander Major General Ramon Zagala at kasalukuyang PSG Commander Major General Jesus Nelson Morales. Inihayag naman ng Pangulo na well-deserved ang mga general sa kanilang promotion. Narito pa, pakinggan natin ang bahagi ng naging payag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Have to carry on those shoulders. The more stars there are, the heavier the responsibility. Be mindful always of the weight that carries. After all, the load that you feel are, in fact, our people's hopes. Especially now that we are at the juncture of our history where our nation faces complex security challenges, the response to which requires bold thinking, brave action, which I know you can supply in abundant amounts as befits your rank and you can summon from your previous experience. This is the landscape that confronts you now. It is the security terrain that you have to address in the remaining tours of duty of your career. As senior officers in our armed services, may the stars conferred upon you serve as an inspiration in performing your duties with utmost dedication, professionalism, integrity. Bahagi po yan na naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pinangunahan nga ang oath-taking ceremony ng mga newly promoted officials ng Armed Forces of the Philippines. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating pagbabalita. Patuloy ang ikinakasang hot pursuit operation ng mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency dyan sa Regional Office 9 laban sa 7 persons deprived of liberty na nakatakas mula sa kanilang bilangguan sa Zamboanga City. Batay sa inisyal na ulat, natuklasan ng mga prison guard ang prison break ng naturang mga bilanggo bandang alas 2:45 ng madaling araw na agad naman na ipinagbigay alam sa kanilang mga kasamahan na duty officer. Sa isinagawang investigasyon ng mga otoridad, nabatid na nakatakas ang naturang mga suspek sa pamamagitan ng paggawa ng maliit na buta sa bahagi ng kisame ng kanilang piitan. Dahil dito ay agad na bumuo ng tracker team ang mga otoridad na binubuo ng pinagsanib na puwersa ng mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency, Regional Office 9 at Zamboanga City Police Office para naman sa agarang pagkadakip mula dun sa naturang bilang ng mga nakatakas na bilanggo. Kinilala ng mga otoridad ang mga nakatakas na preso na sina Wilson Indanan, Sahiban at ganoon din si Junjimar Hili at si Jimmy Angeles Sahibol at maraming iba pa. Ito mga kabombo, mga ka-Star Nation ay sangkot sa iba't ibang uri ng kaso at nabatid na noong Mayo 3 ng taong kasalukuyan ay magkakasama na naaresto ang naturang mga suspek sa pagsasagawa ng kanilang sa isang buy-bust operation ng mga operatiba sa Barangay Mampang, Zamboanga City kung saan ay nasabat ang nasa 21.4 kilograms ng shabu na tinatayang may katumbas na halaga na 145.5 million pesos. Samantala, niyanig ng 4.8 magnitude na lindol ang ilang bahagi ng Mindanao. Ayon nga sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, naitala ito kaninang alas 2:26 po ng madaling araw. May lalim ito nga 10 kilometers at tectonic ang pinagmulan. Namataan nga ang episentro sa layong 2 kilometers sa timog silangan niyan ng New Bataan, Davao de Oro. Narito pa ang reported na intensities at intensity 4 nga ang naitala sa dakong New Bataan at Moncayo, Davao de Oro.
Intensity 3 naman sa Maymaco, Davao de Oro at Intensity 1 sa City of Bislig dyan sa Surigao del Sur. Narito naman ang instrumental intensity o na-detect na mga device ng PHIVOLCS. Intensity 2, doon po yan sa may nabunturan sa Davao de Oro. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, may mga update tayong makukuha mula sa Philippine National Police kung anong mga hakbang nila ito sa mga concern kaugnay ng mga usaping kinakarap ng pambansang pulisya. Mamaya lamang mga kabombo, mga ka-Star Nation sa tuloy-tuloy nating pagbabalita sa Bombo Network News. Samantala sa iba pang balita. Iminumungkahi naman ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers sa Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tuluyan na natanggalin ang Executive Order 285 ni dating Pangulong Joseph Estrada. Ang kautusan ay kaugnay na rin yan sa pagbibigay ng pahintulot sa Bureau of Immigration na tanggapin o gawing student visa ang tourist visa. Nangangamba kasi ang mambabatas na sa kasalukuyang panahon, ang kapangyarihang ito ng Bureau of Immigration ay maaari daw na maabuso, na maaari namang magamit ng mga tiwaling kawani bilang pagkakakitaan. Ayon na rin sa ulat nga mula sa Immigration, may 16,200 na student visa na iginawad ng tanggapan para yan sa mga Chinese national na ayon kay Barbers ay hindi daw katanggap-tanggap lalo na sa kasalukuyang tensyon ngayon sa pagitan ng Pilipinas at China. Iginiit pa ng mambabatas, ang Department of Foreign Affairs lamang ang dapat at tanging ahensya ng pamahalaan ang dapat na magbigay ng visa para sa mga dayuhan. Ipinaliwanag pa ng kongresista na ang Department of Foreign Affairs ay may kakayahan na matukoy kung sino ang mga karapat-dapat na bigyan ng visa. Sa ilalim nga ng Executive Order 285, nilikha ang Interagency Committee on Foreign Students na pinamumunuan ng Commission on Higher Education kasama ang Department of Foreign Affairs, National Bureau of Investigation, National Intelligence Coordinating Agency at Department of Education bilang mga miyembro nito. Samantala, upang suportahan ang implementasyon ng Pantawid Pamilyang Pilipino program na layunin na maibsan ang kahirapan ng ating bansa, inaprubahan na ni Department of Budget and Management Secretary Mena Pangandaman ang paglikha ng nasa mahigit 4,000 posisyon para sa iba't ibang field offices ng Department of Social Welfare and Development. Paliwanag ni Pangandaman, krusyal at mahalaga ang pagsuporta sa programa ng 4Ps sa pamahalaan kung nais natin na magkaroon ng tunay at inclusive na development para sa lahat upang makawala doon sa kahirapan na sinasalunga ng karamihan sa ating mga kababayan na nasa mga laylayan o yung mga mahihirap, poorest of the poor. Binigyang din pa ng kalihim na sa ganitong paglikha ng karagdagang mga trabaho ay sumisigla yung cash flow at nagkakaroon din ng positibong epekto sa kabuuan ng estado ng ekonomiya dito sa ating bansa. Ayon pa kay Pangandaman, ang mga Contractual Project Development Officer 2 at ito yung mga posisyon na nilikha upang dagdagan ang kasalukuyang staff ng Department of Social Welfare and Development upang pamahalaan ang kanilang workload ng mas mahusay na naglalayong magkaroon ng caseload na isang manager para naman sa bawat 300 na sambahayang pinatatakbo o inaalagaan ng naturang kagawaran. Dagdag pa ng kalihim, as of August 31 ng nakalipas na taon, ang pagpapatupad ng 4Ps ay sumasakop sa kabuuang 3.7 na milyon ng mga household beneficiaries at nasa mahigit 41,000 na mga barangays ang pinanggalingan niyan sa buong bansa o katumbas ng 90.38% ng 4.4 na milyon na target na household. Batay na rin sa target ng ahensya noon pang taong 2023. Dati mga kabombo ay pinahihintulutan ng Department of Budget and Management ang paglikha ng nasa 12,000 mahigit na posisyon sa pagpapatupad ng 4Ps kung saan ay mahigit 5,000 na posisyon ang nagsilbing case manager sa pagharap dito sa mga problema ng mga
benepisaryo sa 4Ps. Ayon pa sa kalihim, ang pondo para sa paglikha ng nasabing mga posisyon ay kukunin mula sa available allotment ng Department of Social Welfare and Development. Sakaling kulangin, ipinaliwanag ng Pangandaman na ang kakailanganing pondo ay kukunin mula sa available appropriations para sa taong 2024, yung General Appropriations Act na nakatalaga para sa tanggapan ng Department of Social Welfare and Development. Isinalang na sa plenaryo ng Kamara ang House Bill 10381 o ang panukalang amyendahan ang Rice Tariffication Law. Sa kaniyang sponsorship speech, sinabi nga ni House Committee on Agriculture and Food Chairman Martin Verga na mismong si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang nagpasimula ng pagsusulong ng Rice Tariffication Law amendments para makatugon ito sa kasalukuyang pangangailangan ng ating mga mamamayan. Kasabay ng kagustuhan nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mapababa ang presyo ng bigas sa bansa at masiguro ang katatagan ng supply nito. Sinabi din ni Enverga na overwhelming ang mga panawagan na muling bisitahin ang Rice Tariffication Law. Kaya naman napapanahon na para kumilos ang Kongreso. Tiniyak naman ni Enverga na binusisi na ng mabuti ang mga amyenda sa Rice Tariffication Law para hindi makaapekto ito sa mga nauna ng nakamit na batas. Kabilang anya sa key provisions ng panukala ay bigyang kapangyarihan ang National Food Authority o NFA na i-require ang registration ng lahat ng grains warehouses o bodega. Payagan ang National Food Authority na magsagawa ng inspeksyon, rice stabilization at panatilihin ang sapat na buffer stock mula yan sa mga lokal na magsasaka o grupo at iba pa. Dagdag pa ni Enverga na target dito na palakasin ang regulatory power ng Bureau of Plant and Industry at bigyan pa ng kapangyarihan ang kalihim ng Department of Agriculture na magdeklara ng food security emergency dahil sa kakulangan o kakapusan po ng supply ng bigas. Gayon din ang pagtaas ng presyo ng naturang produkto at extraordinary daw na pagsirit ng presyo ng bigas. Sinabi pa ng mambabatas na ipapalawigin ang Rice Competitiveness Enhancement Fund ng taong 6 pa na taon. Kasama nga ang pagpapalawak sa coverage at iba pa ay isa pang nakasaad sa Rice Tariffication Law Amendments ay ang pag-empower pa sa Pangulo na i-reallocate ang 15 billion pesos na rice fund at excess tariff revenues sa iba't ibang mga mahalaga pa na programa ng gobyerno kung iyan ay kinakailangan. Bubuo rin ang Rice Industry Development Program Management Office para yan naman sa epektibong implementasyon ng rice program. Sports News. Mga kabombo, desidido si Dallas Mavericks head coach Jason Kidd na hindi na nila hahayaan pa ang Oklahoma City Thunder na maitablang serye sa 2-2 sa pagsisimula ng Game 4 ng kanilang Western Conference Semifinals. Hawak kasi ng Mavericks ang 2-1 na kalamangan para sa serye mula nang magwagi sila 105-101 noong Game 3. Ilan anya sa pinagmamalaki ng kanilang panig ay ang paggana ng ilan sa mga bench players ng kanilang kupunan. Inihalimbawa nito ang depensang ipinakita ni Derek Lively noong Game 3. Sa panig naman ng Thunder ay hindi itinuturing nila ang Game 4 na must-win na laro dahil walang manlalaro ng mga ito ang naitalang injured at blessing umano ito upang magtagumpay sa kanilang mga susunod na laban. Samantala, maharap naman sa malaking hamon ngayon ang Cleveland Cavaliers para maitabla sa 2-2 ang serye nila ng Boston Celtics. Yan naman ay sa Eastern Conference Semifinals. Ito ay dahil sa hindi pa rin nila tiyak kung makakapaglaro ang kanilang star guard ng Cavaliers na si Donovan Mitchell. Nagtamo kasi ito ng strained left calf at sa ilang minutong natitira noong natalo ang Cavs 106-93 ng Game 3. Hindi na ito nakabalik pa sa laro
sa natitirang 2 minuto at inilabas na ito sa playing venue. Bukod kasi kay Mitchell ay hindi na nakapaglaro ang center nila na si Jarrett Allen dahil naman sa rib injury. Habang ang top-seeded na Boston ay nananatiling hindi makakapaglaro. Ang kanilang sentro na si Kristaps Porzingis na dinapuan din ng injury at yan ang kanyang kinakaharap ngayon bago pa man ang mga nakaschedule na laban dyan sa NBA. Nananawagan naman ang isang pinuno ng Kamara sa pamunuan ng Senado na makialam na at itigil ang investigasyon sa tinatawag na PDEA leaks na tinukoy ang kakulangan ng matibay na ebidensya at questionable pa na testimonya na ipinakita sa mga pagdinig. Ayon kay Assistant Majority Leader at ako Bicol Party List Representative Hill Bungalon na ang direksyon at kalidad ng investigasyon ay nagdulot daw ng pagdududa sa kredibilidad at integridad ng Senado. Iginiit din ng batang mambabatas na ang nakataya dito ay ang integridad ng institusyon. Tinukoy din ng mambabata si dating PDEA Intelligence Officer Jonathan Morales na tumistigo nga sa Senate panel na pinamumunuan naman ni Senator Ronald Bato de la Rosa na kanyang inihanda at nilagdaan ang mga dokumentong nagbubunyag umano sa anti-illegal drug operations ng ahensya na nagtatarget noon sa senadora. Ngayon ay si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at aktres naman na si Maricel Soriano noong 2012. Gayunpaman, tumestigo si PDEA Director General Moro Virgilio Lazo sa komite ni De La Rosa na nagsasaad na ang mga dokumento kabilang na ang sinasabing pre-operation report at authority to operate ay wala daw idiniklara ni Lazo na mga aligasyon ni Morales bilang fabricated lamang at walang batayan na nagbabala naman sa panel ng Senado laban sa testimonya ng isang individual na dati nang nagsinungaling sa pamamagitan ng pagtatago sa kanyang pagkakatanggal sa Philippine National Police nang mag-apply ito sa PDEA. Magugulita nga na tinawag ni Pangulong Marcos si Morales na isang professional liar. Sa panig naman ni Bongalon ay tinawag niya si Morales na isa daw pathological liar dahil sa kanyang consistent na dishonesty. Ayon naman kay Assistant Majority Leader at La Union 1st District Representative Francisco Paulo Ortega ay binigyang diin dito ang kahalagahan sa pagkumpirma sa accuracy ng ebidensya na iprinisenta sa PDEA leaks probe at hiling din ng mambabata sa Senado na talakayin ang mga mahalagang issue. Na mga karagdagan pa nating balita. Dalawang pinuno ng House of Representatives ang nananawagan para naman sa mas mahigpit na screening measures para yan sa mga Chinese students na papasok dito sa ating bansa. Kasunod dito sa lumalalang issue sa seguridad, ginawa ni na Assistant Majority Leader Hill Bungalon ng Ako Bicol Party List at Francisco Paulo Ortega ang mula naman dyan sa La Union 1st District ang naturang panawagan habang nagpulong ang Interagency Committee on Foreign Students upang talakayin ang pagdami raw ng mga Chinese na nag-aaral dito sa Pilipinas. Sinabi ng kongresista na dapat sumailalim sa isang napakahigpit na proseso mga Chinese students. Ipinunto pa ni Bungalon ang pangailangan na tiyakin ang mga dayuhang estudyante na ito ay hindi magdudulot ng anumang panganib sa seguridad o banta sa Pilipinas. Binigyang din naman ni Ortega ang kahalagahan ng interagency collaboration sa pagtugon sa issue tulad na lamang ng pagdami ng mga dayuhan. Inihayag pa ng mambabatas na dapat ng ating national agencies na may projections sila kung bakit sa Cagayan nagkakaroon ng influx o pagdami ng mga estudyante. Itinutulak ngayon sa Kamara de Representantes ang gagawing investigasyon hinggil naman sa influx ng mga Chinese students sa ating bansa. Samantala, kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat dito naman sa Metro Manila. Ang Pasig City Mayor na si Vico Soto may panawagan daw sa Department of Environment and Natural Resources para maprotektahan ang Masungi Geo Reserve. Kaugnay niyan, may nagkalapang report si Bombo Jovino Galang. Nanawagan si Pasig City Mayor Vico Soto sa Department of Environment and Natural Resources o DENR na magkaroon ng dialogo
para maprotektahan ang Masungi Geo Reserves. Isa kasi ang lungsod ng Pasig na nabibenepisyuhan sa nasabing Masungi Geo Reserve projects. Sakaling magtuloy-tuloy ang nasabing pagkasira nito, ay isa rin ang kanyang lungsod na malulunod sa baha. The Masungi Geo Reserve Foundation has been a beacon of sustainability, conservation, and environmental protection. Sa pangunguna nila, mahigit 2,000 hektarya na ang na-reforest at patuloy nilang nilalabanan ng mga land grabbers at ang mga nagtatayo ng mga illegal na istruktura gaya ng mga private resort na alam naman natin lahat ay hindi talaga dapat tinatayo doon. Ginagawa po nila ito nang walang gastos sa gobyerno kahit na minsan madalas pa nga sila ay nagiging biktima ng harassment at karahasan. Kung makalbo po ang Upper Marikina River Basin, marami pong buhay ang malalagay sa peligro. Kami po sa Pasig, dediretso ang tubig sa amin. Mga barangay katulad ng Santolan na malapit sa Ilog Marikina, to put it directly, marami po talagang mamamatay. Ayaw po natin dumating sa puntong yun. Aminado ang alkalde na mahina ang DENR sa pagprotekta ng kalikasan. Kaya dapat gumawa ng kaparaanan at hindi maabuso ang mga ito. Aminin man natin o hindi ganun kaganda ang track record ng ating gobyerno sa environmental protection. We only need to look at before and after pictures ng iba't ibang bundok at rainforest sa Pilipinas para patunayan po ito. Kaya sana kapag may mga tao, may mga grupo katulad ng Masungi Geo Reserve Foundation, wag po natin silang pahirapan. We call upon authorities, including the DNR, to work collaboratively with the Masungi Geo Reserve Foundation in protecting our environment in the Upper Marikina River Basin. Magtulungan po tayo. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Commute time, iced coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Ketchup time, Spanish latte time. It's Dunkin' Coffee time. Ride time, hot brewed coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Anytime is the best time for Dunkin' Coffee. With a signature taste and variety of flavors, best enjoyed anytime, anywhere. Anong time na? It's Dunkin' Coffee time! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Tiniyak ng House Committee on Agriculture and Food Chairman na mayroong sapat na safeguards ang panukalang amyenda para sa Rice Tarification Law. Kabilang dito ang pagbabalik ng mandato sa National Food Authority para i-stabilize ang presyo ng bigas at i-regulate ang supply ng mga pangunahing pagkain. Ito ang binigyang diin ni Quezon Congressman Mark Inverga hinggil sa pangamba ng kanilang Senate counterpart, partikular na ni Senator Cynthia Villar hinggil naman sa pagbibigay ng authority sa National Food Authority na direktang makapag-import at magbenta ng bigas na ngayon ay maaari lamang gawin ng mayroong emergency situations. Nagpahayag naman itong si Villar ng pagtutol hinggil sa pagbabalik ng mandato ng National Food Authority. Naniniwala itong si Inverga na ang National Food Authority ang nararapat na ahensya para sa pangunguna sa paghawak sa price stabilization function. Ang issue sa importation ang inaangal ng mga senador. Kaya git ni Inverga, ito ang pinakahuling aksyon ang gagawin kapag naamyendahan ang Rice Tarification Law. Samantala, nagpahayag naman ang ilang concern si House Assistant Majority Leader at ako Bicol Congressman Gil Bongalon sa potensyal ng mga frustrations kapag hindi naamyendahan ang Rice Tarification Law. Mismong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos kasi ang nagsabi na kanyang sisertipikahan bilang urgent ang nasabing panukala sa panig ni Assistant Majority Leader at La Union 1st District Congressman Paulo Ortega na nanawagan ito ng pagkakaisa at kooperasyon sa mga kapwa niya mambabatas na magpatupad ng mainam na mga function at pag-aralang maigi ang amyenda para sa Rice Tarification Law para sa kapakinabangan ng sambayanang Pilipino.
Samantala, nagsasagawa na ang Korte Suprema ng mga bagong alituntunin para yan sa pagpapalaya ng mga person deprived of liberty na walang kakayahan na makapagbayad ng 10,000 pesos na piyansa. Sa pagbisita nga na Associate Justice Maria Filomena at doon sa mga person deprived of liberty sa may Cebu City Jail Female Dormitory, sinabi nito na kapag ang isang indigent ay pinayagan na makapagpiyansa sa kanyang kaso at wala itong kakayahan para makapagbayad, titignan na rin umano ng hukuman ang kalagayan ng person deprived of liberty katulad ng edad, nature ng kaso nila, kung siya ba ay first offender lamang, buntis, isang ina na nag-aalaga pa ng maliliit na anak o kung ito ba ay breadwinner ng kanilang pamilya. Ilan lamang ang mga nabanggit nga sa mga ikukonsidera ng hukom na imbes na ikulong pa ang akusado ay maaari na itong palayain habang patuloy naman na dinidinig ang kanyang kaso. Ito ay may kaugnayan pa rin nga sa inilabas na kautusan ng Department of Justice noong nakalipas na taon na nagpapababa sa halaga ng piyansa sa 10,000 pesos upang matugunan ang problema ng pagsikip ng mga kulungan sa ating bansa. Nilinaw ng Presidential Communications Office na libreng makukuha ang identification cards para sa service fares nito at hindi kailangan na magbayad para magkaroon ng access sa naturang event o kaya naman makatanggap ng tulong mula sa state agencies. Wala ding entrance fee sa mga pagdarausa ng caravan dahil ang mga aktibidad ay programa ng gobyerno na idinisenyo para naman mabenepisyuhan ang mga karaniwang kababayan natin. Dumadaan din anya sa validation ng mga tulong na ibinibigay sa service fares. Hinihikayat ng Presidential Communications Office ang publiko na maging mapagmatsyag at i-report sa anumang tanggapan ng gobyerno ang mga matutuklasan na nanghihingi ng bayad kapalit ng government ID at ito mano ay hindi pinahihintulutan at tiyak na labag sa batas at may karampatang parusa ang sino mang gagawa o manghihingi ng pera bilang kapalit ng naturang mga identification cards na ilalabas ng pamahalaan. Sa puntong ito ng ating balitaan mga kabombo, mga ka-Star Nation, dako na tayo sa ulat ng ating mga himpilan sa iba't ibang sulok ng ating bansa. Agaw pansin ngayon mga kabombo yung mga balon dyan sa ilang kabahayan sa Ilocos Norte. Sa halip kasi na tubig, amoy gasolina yung lumalabas sa kanilang mga balon. Bakit kaya? Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Lawag. Imbes na malinis na tubig ay gasolina ang makukuha sa mga balon ng ilang bahay sa Barangay 5 sa bayan ng San Nicolas dito sa lalawigan ng Ilocos Norte dahil sa nag-leak na gasoline station. Ayon kay Barangay Chairman Francisco Bagay Jr. sa nasabing barangay, umabot na sa 11 bahay ang apektado sa nangyari. Anya, unang lumabas ang issue noong Nobyembre sa nakaraang taon kung saan 2 bahay pa lamang ang apektado. Pero habang tumatagal at nito lamang nakarang mga araw ay 11 bahay na ang napektuhan ng kanilang balon. Dahil dito, agad pinatigil ang operasyon ng nasabing gasoline station at sa pagtungo ng may-ari sa mismong opisina ni San Nicolas Mayor Mike Hernando ay pumayag itong tulungan ang mga apektadong residente sa pamamagitan ng pagpapakabit nito ng linya ng tubig sa kanilang mga bahay mula sa Prime Water Corporation. Nangako naman si Mayor Hernando na kapag maayos na ang lahat at makapag-comply na rin ang gasoline station sa lahat ng kailangang requirements ay pwede na rin itong mag-operate muli. Nagtutulungan kami ngayon para ayusin nang sa ganun mabigyan naman ng atensyon dun sa mga nasiraan ng balon, yung mga hindi na magamit dahil may kerosene na. And then sa may-ari naman para makabalik siya sa negosyo pag maayos niya lahat. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Luwag. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Romney Kimuyuga para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Bast Radio Bombo. Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 13 minuto bago sumapit ang 8:08 ng umaga.
Dapat tayo ng mga karagdagang report. Dapat tayo dyan sa Central Visayas, yung natitirang 6 na buwan na dapat sahod ng 4 na mga empleyado ng Cebu City Hall ay ito yung nagbunsod nga mga kabombo ng naging suspension ng ilang mga opisyal dyan. At yan ay may mga hakbang nang ginagawa dito. Kasalukuyan yung acting mayor ng naturang syudad. Alamin natin ang mga update ng Bombo Radio Cebu. Matutuldo ka na ang paghihirap na sinapit na naging biktima ng hindi patas na pagtrato sa 4 na kawani ng Cebu City Hall. Ito ang binigyang diin ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia patungkol sa natitirang unreceived salaries ng mga ito. Kung saan ipinagutos ni Garcia ang agarang solusyon upang mabayaran ang natitirang 6 na buwang sahod. Inaasahang matatanggap ang hindi pa nababayarang sweldo sa susunod na Lunes, Mayo 20 kapag pinayagan ng sangguniang panglungsod ang paggamit ng account noong nakaraang taon. Sa kasalukuyan ay inaantay na lang ng alkalde ang resolusyon ng konseho, ngunit sinisiguro nito na kasali ang nasabing hakbang sa agenda bukas Miyerkules, Mayo 15. Sa kabilang banda, pinaiimbestigahan din ni Garcia ang nangyaring harassment na nagdulot ng pagkatakot at pangamba na siyang naging dahilan ng kanilang pag-leave sa kanilang tanggapan upang makaiwas sa diskriminasyon at pangaharas. Kaugnay nito, inatasan nito si Acting City Administrator Christine Joyce Batukan at ang Human Resources and Development Office o HRDO na magsagawa ng investigasyon. Well, nagbigay na ako ng order kaninang umaga and I instructed already the city administrator newly appointed to make sure that the salaries of yung 4 na empleyado composing of 6 months will be given at the latest Monday of next week or at the earliest Friday of this week. Ating napakinggan si Raymond Alvin Garcia, ang Cebu City Acting Mayor. Mula rito sa lungsod ng Lawigan ng Cebu, Bombo Joanna Cañete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Samantala, malungkot naman pong balita dahil nasa 2 sundalo ang napatay at 4 na iba pa ang sugatan matapos ng tamaan ng kidlat doon po sa Kalinga. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng karagdagang detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Tugigaraw. Naihatid na sa kanyang pamilya ang mga labi ng 2 nasawing sundalo matapos tamaan ng kidlat na ikinasugat naman ng 4 na iba pa habang nagsasagawa ng security operations sa bulubunduking bahagi sa lalawigan ng Kalinga. Kinilala ang mga nasawi na sina Corporal Andrew Monterrubio ng Gamo Isabela at Private First Class Inmongog Aronchay mula sa Danga Mountain Province, kapwa miyembro ng 54th Infantry Battalion. Ayon kay Major Rigor Pamitan, tagapagsalita ng Army's 5th Infantry Division, habang abala ang tropa sa pagtugi sa mga natitirang kasapi ng New People's Army sa boundary ng Western Umalugwagan at Balatok Pasil ay nakaranas ng masungit na panahon sa bulubunduking bahagi ng probinsya na may kasamang pagkulog at pagkidlat. Agad na nasawi ang 2 sundalo, habat ang 4 na iba pa ay kasalukuyan ng nilalapatan ng Lunas sa 5th Infantry Division Station Hospital. Kasunod ng pagpapaabot ng pakikidalamhati, tiniyak ng pamunuan ng Philippine Army ang tulong para sa naulilang pamilya ng nasawing sundalo at gayon din sa mga pamilya ng mga sundalong nasugatan. So po ay nagsasagawa ng secret operation sa area at sa bandang oras na iyon ay makulimlim na ang kalangitan na may dalang mga kulog at kidlat. Samang palad ay tumama sa location ng ating mga tropa. Ang 2 pong nasawing tropa natin ng 54th Infantry Battalion ay pinaihatid na po sa kanilang mga tahanan. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Tugigaraw. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Anselmo Banan Jr. At para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Nasa 15 Filipina Beauty Queens bibida sa Grand Santa Cruzan 2024 ng Sorsogon. Kaugnay niyan may detalye ang Bombo Radio Legazpi. Magiging mas ingrande at mapupuno ng gagandahan ng Grand Santa Cruzan 2024 sa Sorsogon sa pagbisita ng 15 Filipina Beauty Queens. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Kenneth Chua Fontilar, Project Officer ng Grand Santa Cruzan 2024, kasama sa mga makikisaya sa Grand Santa Cruzan na isasagawa ngayong Mayo 19, si Miss Supernational 2013 na Mutia Datol na siyang magiging Reyna Elena at ang Bicolanang si Binibining Pilipinas
International 2021 na Hannah Arnold. Kasama rin sa mga rarampas sa aktibidad sina Miss Universe Philippines 2022 Celeste Cortesi, Binibining Pilipinas Globe 2022 Chelsea Fernandez at Miss Global 2022 Shane Tormes. Inaasahan rin ang pagdating ni Miss International 2023 Nicole Borromeo, Miss Earth Air 2023 Elian Aduana, Miss Supranational 2023 First Runner-Up Pauline Amilings at marami pang iba. Ayon kay Fontilar, mahigpit ang ipapatupad na seguridad sa Santa Cruzan upang matiyak ang kaligtasan ng mga nagagandahang beauty queens. Inaanyayahan naman ng opisyal ang publiko na sumama sa prosesyon na magsisimula sa Sorsogon Sports Arena sa Capitol Compound papunta sa Provincial Gymnasium. To visit and experience this year's Grand Santa Cruzan 2024 in the beautiful province of Sorsogon on May 19, 2024, 5 p.m. Ang bahagi ng pahayag ni Kenneth Chua Fontilar, ang Project Officer ng Grand Santa Cruzan 2024. Para sa Bombo Network News, sa Bombo ay sa Burala para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Ang bandang Spanish Cola naman ibinahagi ang kwento sa likod ng new hit nila na inspired by the top-rated K-drama na Queen of Tears. Kaugnay niyan, may chika pang Star FM Manila. Proud na ibinahagi ng bandang Sponge Cola ang kwento sa likod ng kanilang new single na 3 buwan na hango sa top-rated at trending K-drama na Queen of Tears. Sa exclusive interview ng Star FM Manila sa bandang Sponge Cola na pinangungunahan ng vocalist na si El Yuson, isang nakaaanting na tagpo mula sa nasabing hit K-drama series ang naging inspirasyon niya upang mabilis niyang maisulat ang awiting 3 buwan. Nagkaroon pa nga ng pagkakataon si El na i-shoot ang music video ng kanta sa mismong mga location setting ng K-drama na pinagbidahan ni na Kim Soo-yoon at Kim Ji-won. Makita mo lang yung mismong spot na yun kung saan siya nakaupo, kung saan nakadikit yung batok niya, kung saan siya umiinom ng soju, kung saan niya naririnig kung anong sinasabi ng asawa niya tungkol sa kanya. Parang ang intense lang yung feeling na yun, na parang alam mo parang may pinag-iwanan pa rin na moment na nandito. It's a magical feeling as a fan na ang sarap parang buhayin. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Manila sa bandang Sponge Cola. May mensahe naman ang banda sa lahat ng mga fans na patuloy na tumatangkilik sa kanilang musika. At salamat sa continuous support sa banda and sa music. Sarap pakinggan na naka-inspire kami with our music. We'll keep on doing songs na makapagpaiyak sa inyo. And inspire you. Thank you very much. And I hope yung mga next magagawin namin ma-enjoy nyo rin. Yeah, exactly. Yun eh. Just really thankful. It's an honor na kasama kami sa buhay ninyo as yung tagabigay ng soundtrack sa mga iba-ibang moments in life. And dyan pa rin kayo in the future. Sana sa lahat ng mga gagawin ninyong bagay, andyan yung music namin. Just because kami rin naman parang when we make music kasi yung goal namin is to imitate life. Happy to be part of yours. So, thank you. Thanks. Hello, Star Nation! We are Sponge Cola! And you are listening to Star FM. It's all for you. Basta Radyo Bombo! Mula rito sa himpilan ng 102.7 Star FM Manila nag-uulat, Star DJ Kimi Gora para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang katumbas ngayon ng isang US dollar ay umaabot ng 57 pesos and 86 centavos. Ang Hong Kong dollar naman ay may kapalit na 7 pesos and 33 centavos, habang ang Singaporean dollar ay pumapalo ng 42 pesos and 32 centavos. Yung Saudi Arabian Rial, mga kabombo, ay nasa 15 pesos and 28 centavos naman, habang ang Euro ay nasa 61 pesos and 76 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank.
Tuloy-tuloy pa rin sa pagtutok sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Hindi lamang yung Bombo Network News ang inyong masusubaybayan sa Facebook Live dahil available din sa mga dialekto na ibig ninyong mapakinggan, lalo na dyan sa rehiyon ng Mindanao. Sa mga Cebuano speaking sa Mindanao region, nariyan ang mga programa ng Bombo Radio Davao sa Facebook Live. Ganon din ang Bombo Radio Cagayan de Oro, maging ang mga programa ng Bombo Radio Butuan at Bombo Radio Jensan. Habang ang mga Ilonggo speaking naman sa Mindanao, mapapakinggan at mapapanood sa Facebook Live ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo Castor Nation, samahan niyo po kami na manalangin ng Orasyo Imperata for obligatory prayer to request for rain. God, our loving Father, creator of our earth and of the universe, and of all the wondrous elements of nature that sustain your living creatures, we humbly ask you to grant us relief from the extreme heat that besets your people at this time, disrupting their activities and threatening their lives and livelihood. Send us rain to replenish our depleting water sources, to irrigate our fields, to stave off water and power shortages, and to provide water for our daily needs. At your command, the wind and the seas obey. Raise your hand, Almighty God, to avert the continuing rise of temperatures so that your people can engage in productive undertakings and our young people can pursue learning in tranquility and comfort. Merciful and generous God, open your eyes to the richness and beauty of your creation and instill in us a deep love for this earth and all that is in and around it. Teach us to be wise stewards of your creation so that we may always use them responsibly and protect them from the abuse and exploitation. At this time of crisis, dear Lord, move us to share more, to serve more, and to love more. Loving God, Father of our Lord Jesus Christ, you entrusted the Filipino people to the special care of Mary, our Mother. Listen to the prayers that we bring up to her, our Blessed Mother, to intercede for us for the protection of our land and our people whom she loves. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady of Guadalupe, Pray for us. Saint Rose of Lima, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time at 3 minutos sa kaligid sa takna alas 8 sa aga. Ay kaga sunod sa Bacolod Negros Occidental agapalag na palituntunan ng Bombo Hanay Big Time. Karon nga daw sang Martes sa petsa 14 sa bulan sang Mayo tuig 2024. May kapudyalakan Bombo Ponce Espino. Tugtog bita alas 10 agtak na sa dingaga sa pagdulong sa kapagpatpata sang pinakabadalaguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas ng pungsod, pinakabadalaguan ng mga balita sa patag sa Nampang, kag sa artista. Sa pagkita pagka-updan man sa bugos nga puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa rin mga Bombo correspondent sa Bombo Volunteers sa magkatagman sa pinakabadalaguan nga mga balita. Welcome sa pagpalagad sa pang-Martes ng edisyon sa Bombo Hanay Big Time. 3 minutos sa kaligid sa takna alas 8 sa aga. Antes ang tanan, no, sa dili makabran sa aton nga mga kabombo, no? So ang aton anay pinakauli nga lakat sang panahon kun antad sang temperatura. Diri sa bahin sa syudad ya sang Bacolod, no, kag probinsya sang Negros Occidental. No, so kun taon na tonti ang antad sang temperatura no diri karon sa aton
ara sa bahin sang 28 tubtob 36 degrees Celsius ang atad sang temperatura. Pero ti sa bahin sa lakat sa aton nga mga heat index unahon naton, no, diri sa babayan sa Negros Occidental ara sa 42 degrees Celsius sa Negros Occidental, Katbalugan, Borongan, Tacloban, sa Davao, Cotabato City, Surigao del Norte, Quezon City, Tugigaraw, Zambales, Pampanga, Nueva Ecija, Ilonggo, Cavite, kag Camarines Norte. Dito sa Isla Sampanay sa Iloilo Province, 43 degrees Celsius. No, samtang Iloilo City is 44 degrees Celsius ang pinakamataas. Subong, no, nga heat index kung ining init nga mabatsagan naton sa aton siring lawas sa tion kita magwa, no, sa diri ka magbabad sa adlaw. Ara 47 degrees Celsius sa Dagupan City sa Pangasinan. Grabe, no, ang Pangasinan karon niya ang may mataas nga nga heat index. Kung ang taon naton iya sa mga kabombo naton naglabot sa 47 degrees Celsius. So as always, kita nagapanugyan, no, sa aton siring mga kautoran maghalong gid, no, sa bahin sang siring pag naton gwa naton sa tagsa ka mapuloy-an. Ilabi na gid ding tuman ka init nga panahon. Ano labing talpangton pila ka madragkuan ta nga babarita sa aton siring nga top series of the day. Madalagkuan aton siring nga mga balita nasyonal, no, so diri sa aton siring nga pangalagad ang ining sa bahin sang siring pinakaligtas, no, nga mga impormasyon nga ginasundan naton diri sa aton siring nga mga balita, no. So sa bahin sang balita iya sa nasyonal, no, ang ining pag-check man naton kapag patigayon sang siring pag-import sang bugas, no. Ang Pilipinas ginalauman nga mangin top, no, nga importer sang bugas sa masunod nga tuig 2025. Kay ang target subong nga 4.1 million metric tons, no. Malapawan ini sa 4.2 million metric tons sa masunod nga tuig 2025. Sa mga kabombo naton ti amo ni blang problema kung kaisa, no. So agricultural country kita, no, pero ti daw numero 1 pata mag-import sa bugas. Paano naton ni ma-attain abi ining self-sufficient naton sa bugas? No, kapisar nga ti agricultural country ang pungsod Pilipinas. Tamad lang gid gurong Pilipino. Or base ang gobyerno ta pigaw man ang support sa mga farmers naton, no, diri sa may bahin sang pungsod Pilipinas. Namo na siya, no, ang isa sa mga ginalantaw naton dra, no, nga posible mga rason no, sa likod sila ti ang rice tarification law, no, ginapaamendar ini kay mismo amando sa ato presidente agon malabuot ang target nga 30 pesos kada kilo sang bugas, no. Ti ongoing karon ang no, pag-amend sang rice tarification law sa House of Representatives. Ti kalataon naton, no, sa dito makabanan ang target sinidiri nga ti mapanubogid, no, ang presyo sang bugas. Pero pamangkot ang saling sang iban siya daw ay manduda, no, sa didiri nga ti daw ay gid sang tsansa, no, nga papanubo kay bangod nga ti kon panubuan na makumod man Japon, no, ang aton sini nga mga negosyante. Ti plano sa gobyerno nga itugyan sa National Food Authority, no, kon NFA pagbaligya sa mas barato nga bugas sa mga retail outlets. Sa tion sa food security emergency situations, no. So ti dira na naton ya no, maobserbaran ka monitoryanan, no, ining ko isa iban ti hampang nga damang-dama. Ay nako, bisan ano lang nga bagay Pilipino ya abilidaran gid. Samtang dugapin naton siring nga mabalita, no, diri sa aton nga pagpalagad. Derman sa aton nga palatuntunan, no, ang internet voting sa 2025 midterm elections ginakangawaan ni Senate Minority Floor Leader Aquilino Pimentel III. Bagod man, no, ngati kinanglan kuno ini isa ka kasuguan, hindi lang saling ipatuman lang gid, no, ining internet voting, no. So mabuto kita pinagi sa internet, no. So mo maning ginahimo kag ginapraktis ang Amerikano, ngati ang hindi iya makakadto, no, sa mga voting centers pwede lang iya makaboto pagi sa internet. Pagi okay man na, at least makomodar naton blang tanan, no, sa didri kag ti maka-exercise man sa ilang rights of suffrage, ano. Pero doging konpormihan mainis ang Comelec chairman nga si George Garcia, no, ining
query, no, kung ining punto, no, ni Senate Minority Floor Leader Aquilino Pimentel III. Di base pa man lang kuno makalagas pa, no, sa bahin sa Senate election, kung ipatuman magid sa 2025 midterm elections ang internet voting. Samtang duga pa naton sa mga balita kami informasyon. At sa aton sa pagpalagad makapin sa balita sa international kita, no, 8,000 na hektarya sang kuan dito kagulangan, no, sa Western Canada ang natupok sang kalayo. Ini magod diyan nga makabaran sa bahin sang sining nasambit yang nagaluntad nga wildfire dito sa bahin sa Western Canada. Di ba si makakontak kita karon ano sa kay Sir Ferdinand Galila, ang aton sining correspondent dito sa bahin sang Canada. Sa pinakalatest nga mga obserbasyon kag kalanabo dito, no, sa bahin sang sining nasambit yang sunog o kon wildfires. Kag nagdangat na sa 17 ang patay dito, no, o kon 41 ang patay sa Western Indonesia bagod sa mga pagbaha man. 17 pa ang parayon nga ginapangita. Grabe maglining mga nagaklanabo sa mundo isa dumatingala ka man, no, sa Dubai, United Arab Emirates, ining lugar nga way gani ginabaha pero makasiling ka nga ginabaha mo. No, ang ining mga lugar, no, sang Saudi Arabia, sa Dubai, no, so kung isa dumatingala ka lang gid amo nagiba ni gurong pagbuot sang Ginoo, no, sa aton nga mga Pilipino o kung sa aton nga mga pumuluyo di sa universo, sa bilog nga kalibutan kung nga muning nagkakalanabo, makibot ka mo sa mga balita. Sige, 10 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga, bauti mayong mensahe, no, kabalita subong aga pagbugtaw ta, no, kay dako-dako ang pagdubo sang sang presyo sa produktong petrolyo, dire karon sa aton ang gasolina kag ang krudo. Ang mga korporasyon sang nagabaligya sang petroleum products, no, ang subong, no, ang gasolina may pagdubo sang 2 ka pesos kada litro, no, ang pagdubo sini, no, bauti tughong ka karon to damo para nga daw maka-enjoy ka man, no. So may mga batinggilan man sa gyapon way gaplariho, no, ang diri sa tubang tang gasoline station niya dara pa Japon sa 67 pesos, no. Pero kung isipon mo to, daw ara na sobra 65, masyado ka bintahusog yung klase ka manegosyante, no? Kung isipon, tagay na mapagdubo, ara na niya subong sa 65 dapat, no? Ang Shell niya, ang Caltex, hindi niya magwantahan ang mapresyon nila. Pero kadto kablaya to sa gasolinahan sa Petron bala, no? Ang Petron niya to, ang presyon nila subong niya sa gasolina, ara na sa 65 pesos. Masobra. Pero ang Shell niyo, daw tagalumapaw man, no? Ti kay kuno di kalidad ang ilang kwan mo, no, gasolina kag krudo. Grabe ang kwan kuno, ang tawag sa gani ang pag-filter sina, no, ang kalidad tinami kuno, that's why kuno mahal pareho man sa Japon, no. Importante glagas lakyan mo kag hindi mo lang pagtugungan ang di gasolina, hindi mo lang pagtugungan sa krudo. Sa tuod lang, no? Amal bahal kita subong iban niya sa Isentay City pa mo, no? Believe ko yung plastic pamintahas ang mga gasoline station no? Mga korporasyon ho. Pero dire sa isa kag gasoline station ng Petron, aral sa 65. Ang ilang minimum subong kwan special na, no? Nga gasolina o kunang pula bla, no? Nga gasolina, 2 ka peso sa pagdubo. Sa diesel, 50 sentimos kag 85 sentimos naman sa kerosene. No, so muna, no, so tido kanami lang, no. Magamo sina kay daw ikapila na ni daw kuana, no, sa gasolina daw ikatatlo na kasemana nga pagdubo, no, every Tuesday. Samtang sa diesel ti ikapat na ning semana kag kerosene ang pagdubo. Ti basi blato pagka sunod nga semana isahon lang kita sinid dirbla, no, pag kuana ton pag tawakad sini pag bugtaw ta sunod si bana basi bla may increase naman 3 pesos sa balda naman ta. Kay ko sa mga pagnubo lang yati kuan ino gamay pero kon pasaka ya perte kadako, no, ang pagsaka. Sige, no, so bisan pa paano guro enjoy kita, no, sabay niya makabanan sa siring
nasabit yang pagdubo no sang presyo sang gasolina kag sang diesel. Okay naglito. 13 minutos sa kaligan sa Tacna sa 8 sa aga. Sa baga balita lokal no diri sa aton siri nga pagpangalagan, derman sa aton siri nga panatuntunan hibaloon ta no ini karon latest sa sitwasyon sang politika sa bahin sang syudad ya sang Silay bauti no mariton baut gid no may aragid sang pagbalik sa kontrahanay no sa tunga ya ni incumbent Silay City Mayor Judith Gallego kag at the same time no si comebacker nga si anay Silay City Mayor Mark Goles. Si Mark Goles no kag si Ryan Gamboa gimpilian ini kay may Councilor Ryan Gamboa sa Silay kay may convention tugling gipatigayon sa bahin sang gym dito sa Victorias no. Sang mga barangay officials no sang sang barangay kwan sa syudad sang Silay. Ti pila ang barangay syudad sa Silay Bumbuan Mari daw 16 o 15 no. So ang barangay Ilopes amo ni pinakadako nga barangay nga may dako man nga botante. So ti nagdaog sa convention binutuhay sa mga barangay officials nga ara sa Team Asenso no nga ginapamunuan sang alkalde sang syudad sa Bacolod Mayor Albi Benitez no. So gimbuto-butuhan ti nagdaog si Mark Goles no kay siling ti hindi kuno nami kon magdinalagan no na lang dapat kuno may proseso gid. Tama naging buto-butuhan siya na lang para isa na lang ka kuan kuno isa na lang ka suporta no ang kinanglanon. Di kabalo naman kita no sa dire kon paano nagdaog si Silay City Mayor Judith Gallego no dira sa syudad sa Silay ligad nga 2022 nga eleksyon nga wa gid ma-expectar no nga madaog siya no. So sila man Japon magabungguan ay ti alin pagpungko no ni Mayor Judith Gallego daw ay man sang kapin kag kulang nga serbisyo no kay ginahatag niya dira sa Mapuluyo no. Ang opisina sadto anay sang anay mayor ato to sa babaw to, di ba? Sa Silay opisina na ni Goles ato sa babaw tapos magsulod ka to hindi ka patok sulod damo pamaharang sa imo. Pero subong bla kay pagpungko ni Gallego to na to no pagpungko niya ginsaylo niya sa dalawang opisina. Tapos pagsulod mo da kuno to, pwede kaya kuno ka diretso gito ya sa iyaya kuno mo. Pero sang una iyang administrasyon, masaka ka to, damo ka pabungguan, no? Hasta nga ti, makalabot ka to sa iya, kung kaisa ko sako, sa balon pa nga YD may meeting. No? Kita niyo kinalain, sang liderato yan ni Gallego, kag ni Goles ang una, no? Kag sa bahin sang sining pag transaksyon mo da kung mangayo kay bulig anong kuan mo da no dire-diretsok to sulod ya no ato to si Mayor adlaw-adlaw yato si Gallego ara sa opisina niya talagsa ka lang nakakita nga wala sa iya office no kaya katubang sa tawo sus gabalas ang tawo mo adlaw-adlaw no so bala ang dapat ang imong opisina ikuan mo da no ihatag mo sa tawo hindi nga ang imong opisina makabisita lang na mga kuan ang mga tawag sa mga importante mga tawo at para man sa imong personal ay no bisan ordinaryo nga manog libod isda ni kasaka sa opisina mo da ti subong plao no bisan manog libod isda kasulod to opisina Mayor Judith Gallego why man na sa pero gina-compare ko lang yabla no kinalain sang una kay kita ga transaksyon man sang una to no sa bahin sang opisina sang anay alkalde kay ti naga-sponsor man sa aton di ba so ti may mga kinalain so ay kanya-kanyang diskarte na iya no kung ano ang mas makapalapit sa tawo na madumduman kay gidyablas ang tawo amo na gani kinabutang tani seleksyon para makapili kita no sang aton mangin mahamutan no so ti galing kay lain pag idistorya gagwa subong to kay siling kuno daw ang panimalay kuno hindi nyo pagsudlan sang panulay doon man ang mga tagline to sinso panimalay pero ang panimalay hindi pagsudlan sang panulay ay kasadya no politika to oda no kay ti si Goles no kag si gati diri sa North siya ang last time nga naman to tani no pero galing kay ti na isahan gid siya no amo tanong rason anong diskarte yan ni Gallego o nga nagdaog siya no pero sa pamasa-masa mas masa des Gallego kumpara sa kay Goles pag nagbalos mo to sa norte
no? Sa may anorte na din, no? Nagbalo sa sur. Pagkuan sa sur to sus ang sitwasyon sa Kabangkalan to. Last term man kung tani ni Pedro Saico. Pitik sintas dumaog pa si Mayor Benji Miranda, no? Sang kuan ano sang sudad sa Kabangkalan bilang mayor. Pero ang faktor kuno isa lang, no? Ang hatagay. Di mo na problema sa tawo kung naanad ka mo, kung ginpaanad yung tawo. Amo na problema sa mga politiko, no? Kay ginpaanad yung tawo. Nabla, eleksyon, nga kung wala hatagay kwarta, hindi ka pwede padlaganaw. Nga kung way hatagay kwarta, hindi ka magdaogaw. Daog ka man, kay way ka man ang hatag. No? Di ba? So, manabla, kakatabo gini nga, sobrang kumpiyansa, tapos nagapangibabaw gid ang gugma kontra kwarta Kaya mo man ako nung issue to, sus, mapati kasi hindi to sa bukid to sa Kabangkalan, mga Bagbalyo, mga Tabugon, ang hatagay to kuno to tag 50 pesos. Pero sang una hinatagay to tag 200. Gini mo ka 50 kay saling yati daw kwa naman no? Daw last term ko naman ti okay naman. Sus pitik sinta sobra 200 ang abanse sang kontra. Na perde pang incumbent. Nga manog last term. Diri sa silay abi nga nanotabo de. Kumpiyansa man, no? Kumpiyansa man di silay. Kay nga ti last term naman lang. Ang kwarta ginipit, ang budget ginipit. Wow, although white man ni tani kinakampanya ining hinatagay kwarta kag vote buying pero kalain gid tuod nga batsagon, no? So anong natabo? Ginipit ang kwarta tapos siya ato naman no mo na bla sa punto bla nga ato naman no? Okay naman na nga hindi na sa pagtungulan da. Karon ka nagsulunggod ang tawo nangita tawo, no? Siya daw ay haw. Lunes na alas 6 alas 7 na sang aga, duway kabot sa amon. Na wala ka abot, ano natabo? Why gini? Hasta nga naglipas lang ang pagtakop sang butuhay, no? Ligad nga 2022, wala gid sa may nag-abot sa silay. Kasi nga ray mo. Why sa may nag-abot, tawag kadto nos presento, lain ang gimbuto. Amo na ang resulta da, amo na ang natabo dira. Sa jaman na og tatalisay ba o perteman, no? Ang kontrohanay da, no? Bao ari si Mayor Nelly Saris nagakuan man, nagapurma man sa iyang political dynasty. No? Tapos termino sa 2025, subong ginagroom niya man asawa niya, pabuslon niya man, no? Bilang mayor, no? Sa sudad sa Talisay, ti karon kami piyak man din nga grupo nga nagahararaman nga daw napurma na ang grupo, no? Former Vice Mayor man kag ti may ngalan man sa Talisay. No? Siote, no? Samuel Siote. Kag ang iyang ka-tandem da si Gab Villasin, timo na gani, Team Saga. Team Gabi, no? Gab Villasin, no? Kag kuan ng Samuel Sote. No? Sa bahin sa to sa nga mga kauturan, no? So sadya maning Talisay diho. No? Kay may mga history na da basta asawang may pabuslon mo daw laban gid tunaw mo. No? So ti amo plan ni so far na balanta, no? Sa mga papili mayor pero ang Kabangkalan may comebacker lain yang mabalik, no? Ang santo anay 3-termer nga governor, former vice governor, no? Kag former governor, no? Isidro Saico, no? So siya na ang mabalik da iya bilang mayor, no? Kontra sa kay sa kay Benji Miranda. Kang Kawayan tayo mo ni daw human naman ng istorya, no? Mabunggo dira, no? Ang ti residente man, no? Tawo mada sa bahin sang banwa sang Kawayan, no? So Engineer Jory na baha kag maga-challenge man sa incumbent ati ari bakod man kag damo mo proyekto kag ti nang gamot naman sa pwesto, no? Si incumbent Kawayan Mayor, no? John Rita Bohara. So far daw mo pa lang na, no? The rest na nga mga kwanda nga mga LGU ni, no? Ti Ban Mayor hindi pa mag-graduate. Ti sila man Japon no? Ay la Castellana galito daw mag-graduate na si Mayor Maymay, no? Magilimutan. So ti ang ginagroom niya ko nung utod niya Councilor Subong. Pero balantayan man kay may babunggo man da, no? Ang pangalan ni SB Natnat to daw mo mabunggo da sa La Castellana kung padlagan mayor, no? Sa La Castellana number 1 councilor man. Amo ning masadya karon. Pero daw dinisog na nila sa SB Natnat, no? Kag
Di bagod ba itong involvement na sa pangalan niya sa recruitment, no, sa PNP. Sige, no, so 24 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa aga, no, dirman sa ato sa liga pagpalagay. Surehan tani karon, mga duga pa yung mga balita lokal, no, balikan tato ang tulo tong kwanto, no, nga atop sa Libertad Public Market. Kaya may dugang diring follow up si Bombarder Verquijano diri sa ato sa liga pagpalagad, nagikan iya sa patrol, no, kay ti ang city engineer nato nabi labuton ta, no, si engineer Kwan, no, ng Sibalyos, Lowin Sibalyos, no, kay ti abalto kaliga ni Councilor Celia Flor, may project na to plan, may project plan ng inhimo, pero ti ang implementation ti ara naman kuno sa city engineer sa office, no, diri sa aton sa syudad ya sa Bacolod. Report man karon ni Bombo Mia May Francisco ang sabahin sang sanir sambit nga kwan, ano, nga pagpaligayon sang sining pagbalik sa Dirak Panay sang mga e-trike, no, nga sang damlaglag ginpahigre sa aton nga presidente, no, nga ti bawal ni tricycle gani ka mga e-trike sa mga national highways. Ang klase man panugyan sang chairman sang Committee on Education, no, sa City Council, no, kay do may report kitang rabaton na sa public school may balayran isa to estudyante kapin sa 2,000 kuno pesos. Ang balayran sa isa ka estudyante sa bahin sang isa ka public school, hindi amuaw. No? So, ang mga collection subong, di ba daw ginadumilian ina? Ginapahayag na naligad sa DepEd nga ti bawal, no, ang pagpanukot sa mga balayran sa sining graduation. Kay dapat, no, magatakop ang klase Mayo 31. So, dapat ang mag-graduation rights dira na sa Petsa 27, 28, 29, 30, kag Petsa 31 sa bulan sa Mayo. Sige, iban pagig nga mga balita karon dugangan naton diri sa aton sa ring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time 26 minutos ang kaligad sa takna alas 8 sa aga. Magabalik kita pagkatapos gidamang sa pila ka mga pahibalo. Standby. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman kamakalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masamiman nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill
kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamaya ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa-relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Sa tion sentig ilinit kag pagduging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agod nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador, kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang kategolangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagi-agod nga mabatuan ang init sang panahon, amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi, agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo.
Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kon SPF nga 15 o kon mas mataas pa. Ang sunog mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapanugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kaangay sang sunog. Yari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagi sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kon i-unplug ini sa socket, ilabinagi sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kang materials nga amo ang nagapadugay sang pagbagas ini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kun gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant.
Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangon ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa nagakaigo nga prescription para sa bulong. Subong nga tuig 2024, ang El Nino phenomenon gina-forecast nga maga-persist tukon magapadayon tubtub pa sa bulan sang Marso, Abril kag Mayo. Inisunod sa pag-asa base man sa El Nino weather pattern nga amo nagatuga karon sang hot and dry weather sa rehiyon sang Asia. Kalkip na kita diri sa Pilipinas. Ang transition sa ginatuwag El Nino Southern Oscillation o kunang ENSO neutral conditions ginasigahom nga magaamat-amat sa mga bulan sa Abril, Mayo kag Hunyo this year. Tubtob nga magabulos naman ang La Nina sa mga binulan sang Hunyo, Hulyo kag Agosto sininga tuig. Kung maghambal kita El Nino sa Spanish, ukon may bot silingon little boy, amo ini ang warm phase, ukon ang unusual nga pag-init sang tubig sa Pacific Ocean, kag ang La Nina amo naman ang cool phase sa nagakatabo nga climate pattern sa tropical Pacific. Sa tion nga magadugay ang El Nino, magaduging naman ang mga malain
Lain nga epekto sini globally kaangay sang dry spells, drought, wildfires, heat waves, kabisan pa deadly flooding. Kag bangod sang pag-init sang panahon, uso ang sunog. Kag diri sa Pilipinas, ang bulan sang Marso, ginakabig Fire Prevention Month kasi sini nga tuig may tema sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Yari ang mga dapat maibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas. Diri na nagaumpisang pagbaruko isang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sanggana nga magtiti. Paano? Nagdari sa aton sa ring nga pagpalagad, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 45 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa aga. Para ka pa nagkapamati, dari sa aton nga para tuntunan sa Bombo Hanay Big Time. This time, i-check na ito na sa Studio B, si Bombo Mia May Francisco, no? Upod sa aton siling winner. Subong aga, no? Para aton pagparagdag sa papapremyo sa week number 7, sang Buena Manosalvo Year 18 na promo. Sang Bombo Radio kag Star FM. Doon nakibot mas nanay niya. Sino na nakita? Kuda sa TV, ho. Oh, ano nay? Ano ko? Akan laon. Akan laon niya nakita ni nanay. No? Si Bombo Ponso ay niya nakita. Sige, i-check natin si Bombo Miami Francisco po sa aton sa nga winner. Bombo Binga, come in. Buena Manosalvo Year 18 ng Bombo Radio at Star FM. Nakarating bago mag 24 hours ang ating daily winner. Heto siya. Alright, Bombo May. Good morning. Yes, mga kabombo, Bombo Pons live diri subong sa Studio B. Kaupod naton ang isa ka maswerte nga tagdaog sa Buena Manosalvo Year 18 promo. Ikaduha nga winner sa Day 1 na Bombo Pons. Taga 195 Rizal Street sa Barangay Poblacion, La Carlota City, si Ma'am Maria Paz. Pilar na ma'am or Pilar? Pilar. Layo ba? Layo ba ni siya? Oo, bumupong. Yes, ma'am. Good morning. Kamusta? Aga ka pa nagbiyahe? Yes, so okay mabugnaw. Ginulat naon nga mag-aga. Kati sa kuwan pa man ma-expire. Mga 1:27. Oo, grabe. Gintandaan gid ni ma'am. Grabe na amazing, ma'am. Ginalantaw. Yayabang mapons nga itsura. Sa monitor. Yes, ma'am. Oo. Ti mayo kay aga pa. Makabato na sang 500 peso cash. Kag of course, ti balde nga mayunod sang 500 peso worth of gift packs. Ma'am, ano yung muging gamit nga proof of purchase? Nang ano to ko no, na Silver Swan. Silver Swan. Galuto ka perme, ma'am? Yes. May ara ka karinderya? Wala man. Wala man. Walay. Ay, ara lang sa inyo balay. Ti mayo man. Oo, lutong bahay. Mayo. Sino yung mo gilutuan, ma'am? Ang timbang ko galuto, gabakal kami na ti mayo man, no? At least, no, ang imong magamit mo na ang produkto, makadaog ka pa. Yes. Ati mama rin na ready ari sakon nga kamot mo uponso. Sa din sa La Carlotas nanay sa Barangay 1. Dira sa Poblacion? Poblacion, oo. Kalayo gani bumuponso na Carlota. Oo. Ang traffic pa kami kaginab sa sum agadugay. Oo, kay nga may aksidente do. Bisan mo traffic ka pa to hasta alas 12. Makaling ka po sumuang alas 12. Gabi, dugay-dugay. Taxi kami dayon. Puli sa Bumbo ay alas 12 diyan. Oo, are. Pero kinahanglan ang mga tigulang mag-travel sa aga lang kay pag after lunch init na ya. Sa bagay, sakto ginto. Hindi safe na Hindi na safe bumupons. sa amon. Ano si nanay? Ano ka na? Retired teacher? Retired ko sa government.
retired Sa La Carlota government man? Yes, sa SRA La Carlota. Ate, Bumumia, retired niya si nanay. Gani, pa Edad? Pila edad gini, ma'am? 76 na ko. Wow, baskog pa, oh. Grabe. Nagdandan, no? Giniisip ka ni namon ko. Pila kalintang? Oh, 24 galit 12. 24 kalintang, te kayang-kaya pa karon manaog? Ate, oo. Hinay lang. Uy, hinay lang. Insakto, gida. Oo. Yari na, ma'am, di ta na pagpadugayan para di ka malabutan sang gatagi, te nga init, Oo, no? magani, day ako. Ari na, ihumlad ang palad. Okay. Una nga hatag. 100 pesos. Ika-duha. 200 pesos. Ika-tatlo. 300 pesos. Ika-apat. 400 pesos. Kag ika-lima nga hatag. 500 pesos. Di ng 500 pesos. Ari na sa kamot ko. May panguyab danay. Wow. Ara na sa mga kamot kag luwas dira, ma'am. Ara ka pagid sa nga 500 worth of gift packs. Ay, salamat Kag gid, ha? balde sang urukan. Oo. Yes, ma'am. Ti, Salamat oo, gid. ang imo nga pasalamatan kag ti imbitasyon. Sa tanan nga mga taga La Carlota nga nakakilala ko dira. Mm. Mag-intra ka mo sa raffle sang bombo. Buena mano salvo. Buena mano salvo year 18 promo. Padala nyo lang kay para sa akon kabay pa nga magdaog man kamo Te anon may mo 500 pesos. Ay pliti na mo sa taxi kag sa series. Grabe. Kadto di si ma'am para i-pliti sa sitio. Padala pag ina-entry kay may grand draw may kita. grand draw. Tapos ang iniyo ibutang namo kay may extra ko da nga nga envelope ibutang na lang namo ni. Gamito na nila no nga proof of May 1 million pesos ta sa grand draw ha. Kabay pa. Tapos yung padala ko ang timbang ko sang bag guys yung kuklain mo sakit sa series ko lang may balde kita. May ara si Ma'am ya potos at least no magamit no. Subong makapugpo padaan makahulog para sa grand draw naman. Sa grand draw naman ho. Kabay pa. May na-ready na ko to nga envelope Ti gusto mo maging milyonaryo? Ay, syempre naman. Kadamo ka mabuligan kung may milyonarya ka. Pero ti mayo gid no. Ti ma'am, congratulations sa imong nadagan kag ti halong no magtikang dira sa 24 kalintang bumupon. Papa na. Inaisip ko. Kag 24 times 2 ito may ano na may pahuway. May pahuway. Do 3 sila na naguro na 12 ka lintang Oo, time na ka time 1 2 3 para hindi ka magsaka. Ti mayo man kay bakod panguyat pa. lang maayo Oo, bakod pa ang tuhod, 76 years old, magbiyahe padulong dire sa stasyon sang Bombo. Ma'am, basta radyo. Bombo Number 1 Star FM is all for you. Yes, sa Bombons live diri sa Studio B. Ini si Bombo, Mia May Francisco para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Alright, sige, no? So, salamat gid no? Sa ato sa nga winner, ay. Thank you gid, no? Halo nga sa pagbiyahe pabalik sa La Carlota, no? Pila ka oras ato ka na to, La Carlota? Mga super 1 hour. May dulog-dulog pa, no? Okay. Sige, ati, halong-halong ha. And congratulations, ti padala pagid entry no? Para nga mas nakuha chance sa pagid sa pagdaog. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 50 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Ate man sa ato sa ring nga pangalagan. Sige, dali lang ito ha. May chor na to kadali, no? Balik lang ako, lipot lang, no? Dali sa ato sa ring nga pangalagan. Standby! Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtub duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o pag-purple sang baby. Isa tubtub duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas. Diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sanggana nga magtiti.
Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalaptaman ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang sa aton nga pagpalagad, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 55 minutos sa kaligan sa takta alas 8 sa aga. Paraga pamati diri sa aton sa ringa para tuntunan sa bahin sa Bombo Hanay Big Time, no? So balita gikan sa DBM o sa Department of Budget and Management, no? Sa talatapan ni DBM Secretary Mina Pangandaman. No, ang ining pagporma iya makabanan sang siring masobra sa 4,000 no kamatrabaho sa DSWD, no, ang ginaprobahan diri sa Department of Budget and Management Secretary nga si Amina Pangandaman. No, so gina-inform ni sa publiko kay ti para bala mahibaluan, no, kun di nagakadto kag ang pundo nga ginaaman sa gobyerno para sa mga Pilipino nagalapot gid bala, no? So muna ang nangin kun ang mangin tinutuyo, no, sa Department of Budget and Management. No, ang DBM isa man sa mga powerful yang agency, no, sa ato sa nga gobyerno. So diri ginapahayag nga ti agud nga suportahan ni ti sa 4P sa gihapon, no, nga o kon Pantawid Pamilya Pilipino Program o kon 4Ps, no, nga ti sa tinutuyo, no, nga malampuasan ang kapigaduhon sabay sa pungsod. Di gina-aprobahan ini ni Secretary Pangandaman ining 4,265 ka positions sa nagkanalain nga ma-field officers sa Department of Social Welfare and Development, no? So sa linya diri crucial, no, kag importante ang pagsuporta diri sa mga programa sa 4Ps. Kung sabagay 4Ps di daw pila nagtuig ni, no? Ang 4Ps program, no, sa gobyerno kag gusto man makaangkon sa matutuod kag inklusibo nga pag-umwad para sa tanan, no, para di agod nga ti wala sang may mabilin, no, sa diri sa kapigaduhon, no, sang aton sini nga mga kauturan nga mga ara sa pigado. So gitagaan naman diri sa pagtabod, no, ang ini nga pagporma sa dugang trabaho,
no, kag pagpabakod sa cash flow, no, nga makaangkon sa positibong epekto kag tiinis para sa kabugusan iyang estado kag ekonomiya sa ato sa ring pungsod. Ang mga contractual project development officer 2 o kon PDO 2 positions, no, ginporma ni agudugangan, no, ang current nga staff sa DSWD agod nga ang gobyerno, no, or mabutangan sang kwan, no, sa importansya ang ila sa nga workload, no, kag makapaayos ang serbisyo para sa mga pigado, no. So para ni sa tagsa ka 300 ka mga kwan, no, pumulyong Pilipinhon. So as of 31 of August last 2023, ang pagpatuman sang 4-piece, tiyari nagali nagsakop na ni sa kabugusan nga 3,976,653 ka mga household beneficiaries sa 41,676 ka barangay sa bilog nga pungsod. So mga 90.38% na sa 4.4 million nga target sa household. Base ina sa bahin sa fiscal year 2023 report sa DSWD. Kay DSWD na ang in charge sa agency sa pag-release sa kwarta, no? So ginpasugta miliga sa DBM ang pagporma sa kapin sa 12,637 ka posisyon sa pagpatuman sa 4-piece, kung sa diin 5,291 ka posisyon ang nagserve nga case manager, no, sa guide, no, sa diri kag dumala sang mga 4-piece beneficiaries. Di ang pondo considering pagtugas sa resabit ng 4,265 ka PDO to contractual positions, no, pagkukuhaon halin sa available allotment sang DSWD. Kung kulangon ko no, siling diri parandaman nga kinahanglan nga ang pondo pagkuhaon halin sa available appropriate sang fiscal year 2024 sa General Appropriations Act. Grabe gali, no. Aton mga 4-piece beneficiaries mo ning pinakadako nga pondo, no, sa diri makabaran sang sang DSWD o kung sang gobyerno sa Department of Budget and Management course through sa DSWD para sa mga 4-piece beneficiaries. Sige, no, so mga importante lang gid na, no, nga mga nga mga paibalo kay para nga at least bisa pa paano do informant tabla, no, sang pundo sa gobyerno kundi nagakadto na, no, as of this time. Impoto last 9 nang tak na sa agad sa aton sa nga pagparagad man sa bahin sa aton nga para tuntunan. Estudyanta, no, ay ning mga pamulitika anay, no, sa bahin diri sa aton sa Negros Occidental, no, kay ti nangin mainit. So damo ang wala ya nakapati, no, nga madaog pa, no, Silay City Mayor Subong, Silay City Mayor Judith Gallego sa tilikdan nga 2023 nga elections or 2022, no, nga election diri sa Silay sa pagka-mayor. Di man og last term na to tani, no, si Mayor Mark Goles, no, sang siyudad sang Silay, no, sa iya sining liderato, no, bilang mayor sang siyudad sang Silay, tinano man niya nga last term kana na perdi pa, no, kay hindi lang ni siya nagaisanon. Natabo man ini mga kabombo sa bahin sang sa bahin sang sudad sang Kabangkalan. Nga manog last term man to, no? Sa dir makabanan si Kabangkalan City Mayor Pedro Saico, no? Pero ginperde man siya ni Kabangkalan Mayor Benji Miranda, no? Ang subong kapungko nga mayor. Ang abansi di sa sila ito do almost 3,000, no? Dako-dako ang abansi. Ang sa Kabangkalan, no, dako man abansi sobra 200. Ti siling ganito sa nagtaliwan balang gobernador, no? Governor for the late Governor Alfredo Marañon, kasi a majority of one vote, no, is considered as a landslide victory, no? Sakto man, no? Bisan isa lang na yung abansi mo, but ti ikaw landslide victory mo na iya, no? Against sa imo sa nga kontra, di ba? Bisan isa lang gid. Ti mo na ganiti sa 200 pa sakit na, no? Sa 3,000 sakit na. Bisan isa lang gani, no?
kaboto, daog ka na or landslide victory na sa part nimo. Oh. So damo gito ang nakibot, no, sa eleksyon. Ti nga ang moniti. That's past is past, no? Natapos na ang eleksyon, so diri naman kita. After sang eleksyon last 2022, next year, no? Magatubang naman kita sang eleksyon. No? Diri sa bahin sang pungsod Pilipinas. Kaya nga, mayara naman kita sang 2025 midterm election. Scheduled ina May 2025. So, nagilapit na lang ang filing, basi hindi sa dato ka-recognize sa imo. No? Try ko dibe. No? Nagilapit na lang ang filing, no? Sang Certificate of Candidacy, ina, sa palabuton sa diri makabanan, nga October 1 to 5. No? Kaya eleksyon na. No? Sa palabuton, nga Oktubre, ang filing sang COC. No? Naton. So, ang natabo, no? Sabahin sa convention, dito sabahin sa Victoria's Gym, aging pangmunahan, no, sang alkalde, no, sang syudad sa Bacolod, siyempre, no, basta 3rd district, no, Mayor Albi Benitez, no, sang syudad ya sa Bacolod, may convention, may pagtililipon, no, sang sang mga barangay officials, no, sa syudad sang Silay. Ito ang Silay, pila 15 ka barangay. 16. Ha? Oo. Ano kayo ba? Kung kayo bumbuan mari, pila ka barangay? No? Ang Silay, no? 15 o 16, basta doon dira, no? So, ang gid capital to yan ni Major Judith Gallego sang last 2022 election, iya lang yung barangay. Ang Ilopez, no? Ang Ilopez, no? Ang registered voters, kaya mo gali na registered voters sa Ilopez. Pila? Oh. Ha? Oh, 16 kabarangay or 15 na da. No, kabarangay Silay. Sa bahin sang Ilopez, no, ang populasyon ko no o kon ang registered voters, no, sang barangay Ilopez, do katumbas ko no inato sang kapin sa 13 or 14 ka barangay, no, sa syudad sang Silay. So we need to say, kung masulid mo ang barangay Ilopez, di daw gana. Oh, bot silingon, again kapital lang yan ni Anay Silay City Mayor Judith Gallego, no? Sa bahin sang sa bahin sang 2022 nga eleksyon, ang iya lang ang barangay, no? So daw mo lang na kuno, amo na base sa pila ka mga bala, no? Pila ka mga pananawan, no, sang aton nga mga political analyst. So isa lang gid ka barangay gali, no, ang iya sini nga gin kapital, no, so nagdaog siya. So amo na bala kung siling naton ang politika, this is no, ang politika, no, kuan niya mo nang wala sang imposible sa politika. So ang gina-expect mo nang hindi magdaog, may posibilidad pa nga magdaog. No, kung sa politika ka, si Gallego to, di ba do running mate niya ni former Silay City Mayor Ote Montelibano, di ba? Sa una siya ginayang vice mayor ni former Mayor Ote Montelibano. 16 barangay. Thank you, good sir. May taga Silay tadi nga listener, no? Si Sir Dante Victor Scorpion. Thank you, good sir, no? Sa pagpamati dira. No? So, di may 16 barangay. Sa isa lang ka barangay ang Ilopez, no? Amo la tong kapital ni Mayor Judith Gallego, no? Sa Ilopez. Oh. Ang 14 barangay ti kontraya daog siya. No? So, ari pagit. Ti ang convention natabo I think sa Saturday, no, natabo. Ay ang convention, gitipon to tanan ng official sang mga barangay sa syudad sang Silay. Gimboto-botohan kay ti nagagwa man to ang pangalan ni Councilor ng Councilor Ryan Gamboa, no? Gobra mo sa una sa isa ka dako nga TV network, ha? Oh. So nag-councilor, gwa ngalan niya ti daw siya git, no? Kay daw ginakakuno-kuno ti siya, no? Ang magapapili mayor ti daw interesado man balik. Si former mayor, no? Former mayor
Goles, no? Mark Goles. Interesado man sa nga magbalik, no? Bilang mayor. Ti gin pakamaayo, no? Sang team Asenso, no? Nga ma-convention sila ara mo to si abang lingkod party list Kong Karaps Paduano, no? Mayor Albi Benitez kag nagdaog, no, sa convention nga gusto sa mga barangay officials nga magapapili mayor, no? Kailan man na strategy sang grupo nila, hindi ta man na mag-question, no? Kailan man na strategy. Kaya gusto sang mayor, sa majority sa mga barangay officials sige punto sa Victoria's Gym, no? Gusto nila nga si Anay Silay City Mayor Mark Goles, no, ang papili, no, bilang mayor. Sila o kon siya, no, ang itibong, no, nga magpapili bilang nga mayor, no, sang sang sudad sang Silay. Ti Bunggo, no, sa incumbent mayor. Tiyari na, no, matamat na ni Mayo, tapos Mayo, Hunyo, Hulyo, nagilapit, no? So diri na naton makitaan ang ginos-gios na sa politika, no? So unang Silay kay sa Talisay sa Team Asenso, ang Talisay kay surahan tag 3rd district, no? Ang mapapili daya asawa, no, sang graduate nga mayor, no, sa bahin sang Talisay, asawa ni Mayor ni Lizares, si Attorney Wing, no, Lizares. No, tapos ma-encuentro niya gid ni one-on-one ni gurong encuentro na manda, no, sa syudad sang Talisay si anay sila Talisay City Mayor, Talisay City Vice Mayor Samuel Sote. Namon isa, no? And sa Ibe Magalona, mag-graduate man ni si no, si tawag sa gani, no, si mag-graduate, no, si Mayor Marvin Malacon. Sino mo bulos? Mo pa ni Waipa tinimok-timok, no, ang Ibe Magalona. Morsya, the last time na ni Mayor Jerry Rojas, liw ko to bisaya basi masabat sa imo. No, last time na, no, ni Mayor Jerry Rojas kuno-kuno nga daw babalik kuno si board member Andrew Montelibano, no, sang sang 3rd district, no, sa probinsya sang Negros Occidental. Di pa 3rd district Victorias, no, ang Victorias noted naman, no, arad ang bata, no, sa alkalde, no, si Mayor Javi Benitez basic kuan man sa iyang second term as mayor. So far mo pala na sa 3rd district, no, diri na baluan naton sa convention napilian diri si Anay Silay City Mayor Mark Goles. Sadya ini, no, ako sa bagay aton way man sila nga nagapanwagan kita di kang kapanyahan ko sino, sa itugyan ta ini, no, sa mapmuluyo, no, sang syudad sang Silay ko sinong ilang liwat nga ibutan kung gusto nyo, no, nga ibalik si Mayor Judith Galigo decision, no, pero spot the difference lang kung sa pagpungko niya last July 2022, no, pagpungko niya diri kung anong ginhimo niyang mga improvements and no, naglapit bala ang opisina sang mayor sa Mapmuluyo o kung wala. So dapat ang isulod niyo sa panimalay niyo hindi panulay, ha. No, dapat maka-Diyos, makatao, no, nga leader. Amo na, no, hindi lang na sila kundi sa bilog man naton sining mga probinsya, no, pero Pilipinas baga pili man ta presidente, pero presidential election sa 2028 pa na iya, no, ang presidential election. So mo lang gid niya, no, pinaka-latest sige lang kay basi ko may meeting si Mayor Judith Gallego, balikan tala sa karon guro to, no, sa bay sa to sa pagpalagan para nga makakwa man ta, no, sa iyang reaction. Pero sadya na ni, no, ang eleksyon diri sa Bacolod daw puro palutaw lang ta, no, istorya, no, kay daw ay pagid sa mga kuandere, no, kuno-kuno nga babunggo kay ako guro makasiling ko 80% na nga mapa-re-elect si Mayor Albi diri sa syudad sa Bacolod. So ay pagid, no, sang pangalan, no, nga naglutaw, no, nga amo na yung mabunggo. So mga three-cornered fight way niya. Wala ni sang salta, no, way ni igo, no, way ni kasiguruhan ining mga mga three-cornered fight di. So ang nami pero mas damo, much better, no? Kaya nga damo pilian mo,
no, ang tawo kung sinong ila sining butuhon, di ba? Hindi nga ti kung isa may one-on-one man pero ti daw ka boring man. Hindi na may pilian ka man tuod sa duha pero ti mas kung mas damo mapanalagan, mas damo ka mo makilatis. No, nga mga kuandira, no, nga mga gusto, no, nga mga maging mayor, no, kung maging leader man niyo sa banwa konsulat. Sige, nagkataka ba si may emergency meeting, no, si Mayor Judith Galiago. Isa aton nga pagpalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 14 minutos sa kaligan sa tak na sumebe sa aga. Si Bombo Miami Francisco, check naton, no, sa Piakalinya, ang mga kampanya sa aton sa ring Committee on Transportation sa bahin sang City Council, no, diri sa syudad sa Bacolod, sa mga e-bike, e-trike, no? Anong kinalain sa ni e-bike, e-trike, dumamo mo na sa, no? No? Muning pinaka-kwan subong, no? Although environment friendly, nga salakyan, no? Pero ti ginadumilian ini nga maglayag sa mga national highways naton kay kadelikado, no? Gamay lang ni nga daan, ti karon ko magsinabad ka pa da, mabungguan ka way kaginsang kwanda, no, sang padaog, no, kay ti national highways naton nya kuana mo, no, nang madlagko nga masalakyan, no, so dapat within sa mga barangay lang gid nga level di na magwa, no, sa mga national highways. Kaya pitsaran nyo bala, no, ini mabungguan na sang bisan auto lang mabunggo sini dunot ni, no, or tabog ni, no, ti e-bike kag e-trike, no. So may mga top-down nga kwan, no, nga style pero muna siyang e-bike guro, pero e-trike, may mga e-trike man, no. Kag at the same time, dito sa sonta na ng Bombo Mia, no, ang ining mga panugyan sa sining galapit nga closing ceremony sa mga public schools naton nga bawal gid ang mga koleksyon. Naka-interview ko na last time, duduman ko sa kay Sir Hernani Escoliar, junior ang spokesperson sa DepEd. Naka-interview ko na last time sa iya, sa pagpahayag nga why gid nga na-allow ina, no, sa DepEd, why gid na panugutan nga manukot ka, no, ti din tuya nga may 2,000 nga balayran to public school. May report sa DepEd ini. Check na to, no, sa Piakalinya si Bombo Mia May Francisco. Bombo Mia, sa report kami. Mga Bombo points, karon hindi na ko pa head sa Bacolod Public Security Office ang direktiba nagikan sa kay Mayor Alfredo Aldo Benitez na hanungod naman niya sa pagpanakop sa mga e-bike o kung e-trike, especially ining mga nagbiyahe o kung mga park sa adjust anay, Bombo Mia. Bombo Pon. Gadula-dula ta. Bombo Pon. Go ahead. Yes, Bombo Pon. Sa karon ginahulat pa sang pamuno kung sang head brother sang bitaw si Sir Patrick Leonard Lacson Bombo Pon ang mga directives na nagikan sa alkalde sa Bacolod City, si Bacolod City Mayor Alfredo Aldo Benitez, kung bala, may ara na sila sa authorities nga makadakop balik sang mga e-bike o kung na e-trike Bombopon nga nag-traverse o kung nag-biyahe diriya sa dalanon sang Bacolod. Kay kung aton madumduman Bombopon, may ara sang gintalana nga adlaw ining palabuton nga May 15 Bomopon. Kay sang tisdan nga mga semana may ara sang meeting nga ginpatigayon dito man sa Bacolod City Government Center nga ginpanipon ang mga drivers, ang mga opisyal sang barangay, points, mga punong barangay nga dapat may ara sila siyang ipasa nga report sa city o kung sa bitaw points para maisip ang mga nagabiyahe nga mga e-bike ara balang registered. Kay man sa karon mga points ang ORCR kagang driver's license which is kinahanglanon kung ikaw ang nagabiyahe kay nangin parte nagigmani sa transport sector ang e-bike kag e-trike sa Bomopon kinahanglanon inapuntani galing kay wala pa man gid sang mga direktiba, ordinansa o kon mga preparasyon Bomopon sa national when it comes sa e-bike kag e-trike. Sa karon isa ini sa nagakop sang traffic sa dalanon especially sa national highway Bomopon kay lain niya ang pace lain ang speed
sang e-bikes kaga e-trikes bumapon. Mostly ginareklamo ini sang mga commuters at iban pagid ng mga drivers bumapon kay delikado. Ilabi na gid wala sang driver's license kag ORCR bumapon. When it comes sa road safety, sinasapahayag ni Sir Patrick Lacson bumapon ka-alarming gid. Gataas ang number sang e-trike kag e-bike. Amo to ang meeting nagbigad na dapat may ara lang gid sang allotted nga number para somehow hindi magpatama ang numero sang nagabiyahe sa dalanon bumapon. Wala pa man gid directive kay Mayor Abby Benitez kay Sir Patrick Lacson ila pa ini ginahulat kay May 16. Depende pa ina bumapon kung bala mabalik na sila panakop sang mga e-bikes kag e-trike nga nagkaya sa nga Bacolod. Adjust mo ba Mia kay daw nga utod-utod kita? Yes, bumapon. Sige. Oo, bumapon. As bitaw head, nag-implementar lang man sila sa mga ordinansa kag lagi bumapon sa kadepende sa gihapon sa LTO kag sa LTFRB kung tani nga maghatag gid sang ruta nga somehow hindi maapektuhan ang dalan o ang iban pagid ng mga ruta bumapon sa mga jeepneys kag sang mga private nga mga sector o kung private pala nagadala sa mga salakyan kag ari man ini actually ang pagdesisyon sa mga barangay officials kay ang lisensya ako ng permit rather sa pagbiyahe ara pa lang karon sa mga barangay sa barangayan bumapon. Di isa man actually nga nagareklamo on ito ang e-bike o e-trike bumapon na naga-obstruct sa dalan, nagakuha sang pasahero abi sa tunga sang dalan isang mga barangay o kung punong barangay bumapon kay ang ilay ang constituent o kung ang tag-iya sang unit o kung sang e-bike kag e-trike ang problema is livelihood. Suno sa kay Sir Patrick Lacson na wala man sila nagahinder bumapon kundi nagapromote man sila. Ang ila lang din nga ginalantaw is ang safety sa dalanon sang pasahero kag isang driver man bumapon. Say dara gani sa may dalan Lacson sa pinalikdan lang gid ni semana bumapon may ara nakasuplat mga underage, mga minors bumapon na nagabiyahe, nagalagaw-lagaw, naga-road trip da sila ya sa may dalan Lacson dala nila ang e-trike na sila sila kabilog bumapon nagain ang kasanay mga kabataan. Ang e-trike ni need pa ni ang permit sa city, no? Dapat gid bumapon. Actually, ang kay subong daw pinakapos sa pagbakal pwede ka na dayon makabiyahe. Oo. Insakto bumapon. Nagakuha lang sila sa permit sa barangay para maka-operate na. Oo, kag makabiyahe. Pero ang permit niya sa city, sa LTO, sa LTFRB driver's license, sa ORCR, wala pag hapon na tigayon bumapon. Mas mayo kuno gani gina-pray ni Sir Patrick Lacson nga tani mahatagan gid sang pagtamod ining mga e-trike sa e-bikes may ara gid bala sang regulation kay exist naman gid sila sa dalanon hindi na nga punggan bumapon kay kadamo man sang maapektuhan nga pala nga buhian. Tani hatagan sang rules and regulation kag secure gid ang ORCR especially ang driver's license. Wala pa man sang state bumapon nag-communicate man si Sir Patrick Lacson or kay Mayor Abby Benitez kung bala may ara sang mga bag-o nga mga directive sining maabot naman niya nga Mayo 16 bumapon May 15 amo atong deadline nga ginhatag sa mga kabaranggayan para sa pag-record paghatag ng mga information rather sa city na hanungod ni sa pagbiyahe pag-traverse sang electric bicycles kag electric tricycles mga pons diri sa dalanon sang Bacolod City. Okay. Pero 'di ba ang kuan gyud na para sa road safety naton dapat ini gini sila tani sa mga major highways naton, 'di ba? Opo. Kay
Oo, okay nga aman, ti kabudlay, lain na iya ang ilang nga speed. Oo. Bungopon. Mabungguan ka National lang highway. dahil isang auto lang mabunggo sa imo ya, dunot na, kag tabog nang gasakais na da. Oo, amo gid na bungopon. Actually, ang isa ka realidad dira, kabudlay, kay ti wala pa inadaan sa insurance. Ti ang pasahero, duha abi ang makater sa isa sa pagbiyahe o kung isa, ti kabudlay mo points nga wala hindi rehistrado ang unit sagdi wala iya sang driver's license makapakadtong pakarilang especially bala diri mo points no sa may Gatoslaw kadamo ginadiya mo points every day sang labay-labay nga mga e-bike kay ti nahimo na gid ni nga means of transportation especially sa mga makitid bala nga mga dalanon ti actually mo points nakadepende man sa sitwasyon. Kaya kung dito sa barangay Handumanan, daw pwede ka lang dito yung makabiyahe freely. Kaya man, amo na to yung ginagamit mo mapon sa means of transportation. Unlike sa mga iba nga barangay na maagi gid bala sa national highway, kabudlay bumapon nga magtabok-tabok. Kaya ang mga nagabiyahe man sa e-bike somehow, nahadlok man travel abi ko magkuha sang pasahero kay ti base pangbakwit ko naman kuno ang ilaya nga mga unit ti ayawan naman sila sang bayad kay ti ahaw-ahaw lang kuno gani ang ilaya nga income sa adlaw-adlaw ti kinahanglan ta nila magbayad sang towing kag ti kung ano pagidira ang ilang na violate mamopon. Okay, sige, dapat ko magpatuman kita seryosohon tani no kay yes. Matabo sini paro na bla no kampanya dugan ang kampanya sa tricycle na kolorom so ti daw nadula naman to daw na tong kasaw ta subong tingala naman ta damo-damo ng mga tricycle nga naga biyahe no kay daw isa na daw guerrilla bla type ng operation nila kay kun ara manog dakop ti lagyon naman sila tapos kuay biyahe naman. Amo gid bumupons ang saying na bala when the cat is away, the mouse will play. Bantayan na ilang gid na actually bumupons. Yes, amo gid na ang kakatabo. Kuna mo amo latas na way disiplina na. Bumupon? Kuna mo amo latas na permi way na disiplina nga ipatuman. Yes. Oo, bumupon kiti maanad lang sila nga isa lang man ni kasi mana ang amo ning pag-implement sang rules and regulations. Next week makabalik man ta sa gihapon biyahe. So wala lang gihapon sang improvement. So mas mayong may ara gid sang regulations o kon may ara gid sang mga kasubuan bala bumupon nga dapat sundon may ara sang ruta para hindi ma-confuse ang ara ya sa traffic management kag of course ang mga kauturan na naton mga pons nga nagabiyahe sang e-bike kag e-trike mera sila bala sang pagsulundan para kung mera sila may makumit pagid bawti kulang na gid na yung pons sa pagpainchinde kag disiplina kay at the end of the day ang damos kurti within sa barangay lang gid sila. Oo actually mga pons amo man gid na dapat galing kay lain man ang sitwasyon sa mga kabarangayan diri sa syudad ng Bacolod. For example, may barangay abi nga kinahanglan niya magtabok sa mga national highway para makadulong sila sa pasahero. Mangita gid duro bumupons no sang ruta. At somehow hindi sila maka-obstruct o kung hindi sila maka-traverse, makabiyahe, pakadto pakariya sa mga national highways. Amo na gani bumupons at mas maayo gid yung may ara sang gintunan actually kag may ara sila sang pagsulundan para may ara sila bala sang sundon niya nga ruta o kung diin lang sila pwede makaagi diin sila pwede maka-pick up kag makadulog sang ilaya nga mga pasahero. Bumupons para sa dugang nga detalye pamatian naton ang pahayag sang head sang Bacolod Traffic Authority Office si Sir Patrick Leonard Lacton. Okay, good morning first and foremost no. Sa of course ang ginahambal mo sa ORCR is something na dapat i-finalize kag itapuson sang National Agency no, Land Transportation Office or LTO. Because hindi man niya ang City of Bacolod ang gahatag sa registration. So, as even sa driver's license, no, sa LTO, ginagyan nga obligasyon. So, I'm really hoping and praying na tapos-tapuso na nila. Na in fact, si Pangulong BBM, no, naghatag isang 1 month man na allowance time para matapos na ang regulation laws as far as electric transportation. No, e-bikes and in general wala na siya subong nasulod sa
auto o kung sa motorsiklo o kung sa traktora o kung sa truck nga mga items ka mapilian mo kung ikaw ga-apply mag driver's license, no? And ang road safety ba lang nga nakita ta, no, nga aspect kung wala ka sang driver's license, wala ka sang ORCR locally, kita ta na. Kita ko na yang ako personally, kita ko ang danger, kita ko ang gina-post nga danger, no, sa aton mga motorista, not only sa driver pero sa mga pasahero. That makes it worst, no? Wala na siya ka-accident insurance. These are things na para sa akon alarming nga dapat tapos-tapuson na sa national agency LTO. At the same time, kung siya mangin part na sang transport sector, public transport sector, then dapat ang LTFRB mag-intraman, no, as far as kumatagaan sila ruta, anong ilayang nga ruta nga hindi sila magapektar sa mga aton mga registered nga mga operators sa mga ining mga ruta nga nasambit. Para sa akon, this is a very complicated problem nga sa local galingin ng ulo sa aton mga officials, no, sa local setting, not only sa Bacolod City. I'm talking about this is a nationwide dilemma, no, matawag ta nga dilemma bangod kita ta nagid sentido komon ang pros and cons sang pag-eksisterya kag pagsigiya di exist, no, sa aton nga mga dalanon. At the same time, why klaro or sapat nga mga ordinansa, national man o lokal. That is why si Mayor Albi nag-decide nga tagaan to na 1 month. And kami naman yan sa Bitaw, Bombomia, we are just an implementing body, no. Gahulat lang kami sa executive order sa aton alkalde. Of course, gasunod lang kami sa mga laying na napasar sa konseho kag ang mga laying nga dapat namon i-implementa ron sa aton mga dalanon, no? So implementing, we can only recommend as far naman niya sa akon opinion, wag hambalang ko sa akon opinion, no, sa mga danger nga gina-post. Kaya I find it really alarming para sa akon, alarming nga katama, no, nga they exist lang sila without regulation, without even the traffic authority knowing kung anong dapat namon ubrahon sila. So it's not anymore, for me, it's not anymore the issue on the aspect ng livelihood, no, kay kainsinita sila. In fact, kita ang mga local government officials will always look after livelihood, will always promote livelihood, support livelihood. But then again, if it's a question of road safety, as far as Bitaw naman niya, as the head of Bitaw, nagambal ko yung balansihon taman ang safety, no, aspect naman, road safety, especially hindi lang sa ilang mismo mga motorista, labi na no, sa ilang ginadala nga mga pasahero nga naanad na kay they have become part of our transport sector. Kung tanawon mo, nag-exist na siya nga transport sector, not only in Bacolod, talking about nationwide. So this is something that dapat matapos-tapos na sa aton nga national agencies, no. And sa local naman nga effort ni Mayor Albi, that's why gigahatag ita allowance. Kami naman kag-guide lang kami sila, sige lang kami warning, kung underage ang, for example, ang amon yung obligasyon is to apprehend violations, no, and makita mo sa dalan. Kung makita mo nga underage ang gadala, tapos ay na ORCR, sigurado ay na siya driver's license, kiti underage mo. So ang ginadala yung mga pasahero, underage man, din namon ibutang amon nga lawas as far as obligasyon namon magpanigurado nga safe ang aton mga dalan, safe ang aton mga motorista. Magpanigurado also nga dapat way tadiga ga-congest, no, or way tadiga obstruct o kung hinay na iyang maximum speed, so hindi siya dapat sa national road. In fact, there is a law regarding that, no, hindi sila pwede sa national road. So these are things nga dapat itapos na puso na sang local kag national government. So I will repeat, Bombomia, kami sa Bitaw, we are just an implementing body. Ga-implementar lang kami sa kung anong mando sa aton alkalde, anong mga lokal nga mga ordinansa nga among obligasyon ipatuman o i-implementaron sa aton mga dalanon. So why man ko nagkulang sa pagpahayag sa akong opinion, rekomendasyon, pero at the end of the day,
ilan ang obligasyon sa local government, sa mga officials, and lamilagid sa national government. So, bali, Sir Patrick, sining May 16, kay wala pa man isang exact o kon daw Yes. deadline. Regulation nga na wise and definite. Yes. So I'm hoping si Mayor Albi will consult, of course, the barangay officials, or makatawag sa liwat sa town hall meeting. I have already communicated with Mayor Albi. So I'm just waiting for his wisdom or reply regarding the matter. And kung why kulang pa ta oras, I think it's an option for Mayor Albi to extend another 15 days or 1 month, para matagaan ka man tayo mga mga council, and so as far as the local na ma'am pro sa nationality, why pa man kuya ka, of course I coordinate kay sa aton Bacolod nga official sa LTO si Mr. Waiting for a sound response as far as this dilemma or problem. Kasi nahulat lang kami. At the end of the day, kami implementar lang sa bitaw. Ate, sige. Thank you, Gid, so much. Okay, no? Patrick is Patrick, no? Okay. Sige na, mama, yun ang mga plano ni Sir Patrick, bubong niya. Yes, Ponce. Gina-consult na niya konsulta na kay Mayor Aldo Benitez sa Ponce City para... Hindi na tamag matomato, ha? Yes, Ponce. Learning or lesson na there siya nga di makonsult gid anay antes maghatag sang directive o kung mag-implementa Ponce para layo sa suspension Ponce. At least may lessons learned na ta. Amo ginagawa mo, Ponce, maka-learn din kita sa aton nga mga mistakes. Okay. Sige. Salamat, Gid. Bombo Mia. Yes, Ponce, kumayadto ang balita nga nagikan sa Bacolod City Government Center. Ini si Bombo Mia May Francisco para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sige, salamat, no? Sa report ni Bombo Mia May Francisco, nagikan sa Bacolod City Government Center. Oras sa Bombo Radio, Bacolod Philippines Standard Time, 35 minutos sa kaligan sa takta alas 9 sa aga. Sige lang, no? Mga interviews na subong to daw Gid, no? Nadagid. Sige, may mga local man kita, no? Dari nga mga diskusyonan. So anyway, sa mga kabomboraton, sa mga may tag-iya sa mga e-trike, o kung e-bike, no? So, nabla, ni Gid pwede. Nga makalayag ka muna. Kung na barangay, tabi na tuon sa mga major roads ilimitahan talang hindi man na excuse, no? Kabalaw naging kamo nga bawal, piliton, gid. Tiko-tiko din ito yung kwansang barangay, dito lang kamo. So, mga barangay official, so, inyo ni Torno nga mag-check na no? Sa kag magpangita sang solusyon. Kaya kabalaw na makita, palang ubuyan man na, kahit hindi man tana, no? Di ba? Di kalaway man nga mabayolar ka mo na, dakpon ka mo na, tapos kumod-kumod ka mo. No, kay kuro kuan ang palangubian no, ti mayo ka mo ya, kay ti establing obra no, na bala. So pero ti sa mataw may insindi ni na ya. Maghimo sang sala, di ba? Sakto? May ara man ko isa nga ti daw kuan na lang gid, no? Nagapadungol na lang gid ya bala. Di ka nang nagigib na tagpaso kay kun sobrang pasensya ti no pasensya lang ta permi ko isa nagawas man gantangan ta. Ano gani ang solusyon na was mag-awas ang gantangan ta? Ti kalison disiplinahon. Sige, 35 minutos sa kaligan sa takna alas 9 sa aga. Dali lagi ha. May isa kita ka winner first Diligyo winner naton sa week number 7 nga pagpanagtagta sa mapapremyo sa Buena Mano Salvo Year 18 promo. Buena Mano Salvo Year 18 ng Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Sige, no? Sa mga kabombo na ito na rin na, upon sa ito na FDL representative, gingabot kag verify as in entry, no? So, nakapasar sa FDA, no? Ang yes entry na gamit sa proof of purchase, Orocan. No, ang yes gingamit nga proof of purchase. Atensyon dira sa taga Herbias 2, Barangay Villamonte, Bacolod City. Herbias 2, Barangay Villamonte, Bacolod City. Congratulations gid sa kay Samuel Magbanwa. Samuel Magbanwa sa Herbias 2 sa Barangay Villamonte, Bacolod City. Daog na 500 pesos na cash kag 500 pesos na words and goods.
plus ang balde sang Orocan. So kako sa imo Samuel, kadto ka diri sa estasyon sa Bombo Radio kay lapit man lang ang Barangay Villamonte ka mag-claim sa imo nga premyo ha diri sa estasyon sa Bombo Radio. So may ara ka 24 oras no until tomorrow 9:35 sa aga sa pag-claim sang imo nga premyo. Congratulations! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Red Time 38 minutos sa kaligad sa takna nga alas 9 sa aga. Balikan ta report ni Bombo Denver Cano sa patrol. Sugpunan ta to ano yung gatulo tong atop sang merkado sa Libertad Market. Standby, magabalik kita pagkatapos gilamang sini. Sunog, mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season, kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kangay sang sunog. Yari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kung i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kang materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kun gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbaruko isang bata o kon lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kon 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit
sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala nahibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Sa tion santig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agod nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador, kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga non kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, maggamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan.
measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagi agud nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Sunog, mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kangay sang sunog. Yari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kung i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kag materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kon gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. Anom kalitro sang tubig. Sa aton sa ringa pagpalagan, the last portion sa aton sa ringa para tuntunan 50 minutos sa kaligan sa tak ng alas 9 sa aga. Ang ginaremind tawin na ito na Samuel Magbanwa sang Herbias 2, Barangay Villamonte, Bacolod City. Sekta 9, no, sa pekalinya, ang dugang nga follow-up ni Bombo Dervekiano sa reklamo naging padangat no, sa Bombo Radio ang ining gatulo nga top sang Libertad Market. Sa wet section no sa Libertad Market kay nagulan nagligad ti nagtulo gid kuay nagulan way matalupangdan ini kung saligan mo lang ang mga ensa sang aton syudad daw pawala man lang mo no. Check nato be anong latest nga follow up ang considerate Bombarang sa report Kamin. Yes, Bombo Pons, mga kabombo no ang ginareklamo sa mga fish vendors dala sa Idris may public
Libertad Public Market no, kung sa dinagay tinulo nga inulan. So ato ni naging palapitan na si Engineer Luben Ceballos para agad mahibaluan nato no kung ano ang mga steps and actions nga ila pagahimuon. So bumupon sa aton nga pag-interview siya, ang ilang action sa bumupon is ang at is lang sa gihapon ang design. So meaning hindi totally renovation ang Libertad Public Market. So kung sabihin, pagkakaipugon lamang ang roofing, kumaga mga atop lang yung pag-islan, no? Ang sinisang city engineers para agad nga hindi na magtulo, kagan as well as ang mga kahoy nga mga gabok na dabala na nagatungtong sa may atop ngayon or ang ginatungtungan sa mga suga sa ginagamit sa mga fish vendors amo na ang pag-islan naman no ti ang dalahig na ang gutter kag ang spout sa meat section no sa Libertad Public Market. So amo na ang ilang nga mga plano kag magadesisyonan kay sa subong ng Bobopons na permahan naman kay duha na kabilog ang naka-divide ra mo ang sa labor no napirmahan na kung sino na dira ang magakayo and ang sa materials Bobopons kung sa diin ginahulat na lang ang PO which is ang purchase order para makuha ang mga materials kaga magasuguran na ang pagkayo sang public Libertad Public Market. So hopefully within this month isla na siguro na pagkakayo para hindi na magagwanta ang mga vendors no sa sulod sa fish section kay bangod mo man lang na ang ilang nakitaan and ang roofing man lang gid ang pinaka-main gid nga problema kay makitaan ko magid to ang tulo ang buho kag ang gisi sang atop. So hindi siya totally renovated which is at is lang ang design, isla lang ang roofing no kay bangod ang sa dra nga section kuno wala na nalabot sang budget sang linigad pa nga administration mo bumaban. Okay ti kun way tagali na gin follow up, way man sila nga bal nga sugura na. Yes, mo pag nasan ni bumaban kay makaluluoy, hindi lamang ang kaluluoy dira ang mga vendors which is mas kaluluoy man ang mga customers nga mga balakal dira. Maginulan na bigro mga dason binulan kung wala pag linaksyonan sina. Ito madulaan sa customer ang mga vendors na ito. Happy to say nga within this month paningwaan nila nga magakayo na ina dra Bombopan. Okay, timay man at least do kadasig sang ilang nangintikang Bombo Denver no sagid palabot naton ini sa ila. So subong okay pa na kay daw way na tagawa naka-experience sa ulan din daw niligad lang to. Yes, kasubong pila pa lang ilang grabe pang init subong do hindi pa yadlodlo may inulan kaya mo man bala ang sa nagligad nga na timingan gid nga nagabastog ang nagbunok ang ulan nakitaan gid dayon sang vendors dra lang ang mga possibility nga mga problems nga ma-encounter nila kung mag-aabot na ang rainy season na Babapans no, ribla pa matiyan tani ang pahayag ni Engineer Luben Ceballos no para sa dugang nga detalye. Morning, ma'am. Iya ka fish actually dala ang may ara pa gid sa program ta ang gutters sang mid section. Downspouts and gutters. So dala na siya. But ang dako nga repair ara sa C-section nga roofing kay daw mas damo gid guba. Ang sa mid section daw sang nagligad na mga projects na islan. So that's why ang coverage sa area is daw gutters and downspouts lang. So ano ano ninyo pagkayo sini isang ila sa mga roof sini totally gid nga renovation or tapal-tapalan lang ani sa liwat sini Bombo engineer. Ang sa ang sa Libertad sa free section ano lang na siya. As is lang ang design no, may aralan ta dala sa repair naton ang kung may mga gabok na trusses. Mga wood, di kayo wooden pa na diyan sa fish. Lason ang siguro ang majority sa roofing niya mailisan din. Pero GI corrugated lang ang roof. Okay. Sa ano niya pagkasuguran engineer sa pag-apakita? So
may ara na kita kay duan siyang component niya, no? May labor kag materials kay by administration siya hindi contract. So the total per the cost is just 2 million. So ang component niya is materials and labor. So ang aton labor may ara na kita na-release na ang Pacquiao contract. We are waiting for the PO sa materials naman. Kaya ang last nga na naton nga na monitor is ang i-abstract is nag-agi sa office namon mga April 16. So definitely may ginapa-follow up ko na ng ang PO kung na-receive na sang supplier. Kaya usually subong ang back ang aton bids and awards committee once na-receive sang supplier ang PO, automatically gina-furnish niya kita ang amon office sang copy of the original PO nga na-receive sang supplier. So amo na lang na siya ang ginahulat namon. Then we will implement na. Magambal ka PO, ano siya, engineer? Ang purchase order sang material. Okay. So bali hindi siya total renovation, ilis lang ng gid ang ang kabilugan atop. Ang atop. Majority sa atop ya. Oo. So by next week, next month mag-aabot na ni mapakayon na ni engineer. Kay expect namon nga basi this month masugdan na kay kun ang PO yabi ma-receive na sang supplier 7 days ma lang na kag kinanglan ma-deliver sang supplier ang materials. Okay. So most probably this month guro masugdan na. So engineer, ang mga bag-o ginitanan nga materials ang gamiton, like bag-o gid nga sin ang pag-islan sa atop. Okay. Engineer, base may ara ka padugang yambal para sa atong tagpalamate. So far, amo lang ang amon. Ang may gabaton pa man kami mga additional requests sa ilada nga mga sa mga markets naton. Kung may mga may mga concerns, and then ginapadalaan tas ang aton engineer in charge kag program of works kag coordinate ang aton mga engineers sa ila sa market supervisors kag market in charge. As to the budget kay may ara ni sila nga maintenance mo inang trust fund bala. So dira tagakuha sang funding for the repair and mga renovation dira. Iya ka fish actually dala. Yes, bombo notice la may maklaruhan na, may hope na no ang mga fish vendors dira nga sa mga abot nga tigululan hindi na sila mag-agwanta pati kung nabantayan if madayon magid sa sini nga mga binulan ang pagkayo sa mga atop dira Bombo Ponds. Okay, sige no, so mo na naman nga aton no nga mapadasig-dasig ina. Anyway, palikat-ligatan naton no subog Tuesday. Sa Wednesday, balikan ta naman to si Engineer Ceballos kung anong update, no? Base kung ato na to ang PO sa supplier. Yes, aton. Yes, geda Bobo Ponds no para. Yes, geda Bobo Ponds no para maka-update kita sa aton ng itagpalamate, Bombo Ponds. Sige. Yes, Bombo Ponds, mga kabombo no, ini si Bombo Denver Kiano para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Sige, salamat no, sa report sa patrol. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, input alas 10 ang tak na sa agad rin sa bahin sa ato sa ringa pagpalagad. Naman sa ato sa ringa para tutunan. Sa mga vendors da, no, lapit na lang, masolusyonan na da, no, kag maisla na ang nagatulo nyo na nga atop sa bahin sa Libertad Public Market. Kaya gina-follow up naton ini no kay Timay man at least daw nakalabot sa Bombo Radio no kag ti na facilitate kay palabot man ni sa manatungdan nga mainsa sang aton sa ringa syudad. Sige, ate sa magtakop no. Check naton ani sa Studio B ang aton isa sa mga winner nag-abot naman no within sa iyang deadline. Sabay naman ang Salvo Year 18 promo. Standby. Buena Mano Salvo Year 18 ng Bombo Radio at Star FM. Nakarating bago mag 24 hours ang ating daily winner. Heto siya.
Sige, check na to sa Studio B, si Bombo Jazz de Jesus sa Martical. Bombo Jazz, come in! Yes, Bombo Fons! Kasi aton sining mga tagpalamati kag viewers, no? Kay ti, ulalabot na batian kita sa 630 kHz. Makitaan pa kita sa aton si Facebook Live and YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. And of course, no, mabatian kita sa aton crystal clear na live audio streaming via our Bombo mobile app, mga kabombo. So, without much ado, aling aton sining winner number 3 yesterday, May 13, 2024. Naginawag siya alas 8:23 ni, no, Bombo Fons ang gabi, upod sa kay Bombo Ansen Dulzurilia. Aton sini nga winner, ang proof of purchase na sini, anong proof of purchase ang gamit mo, ma'am? That time? Silver Swan. Silver Swan. Oh, sige. Taga Purok, Santo Domingo, Barangay Dumana, Bacol City. Congratulations to Sophie Marla Puos. Ano siya sa aton sini nga, tupad with her daughter sa tubangan, Ma'am Sophie Mar. Good morning. Good morning, everyone. Good morning, diri sa studio sa Bombo Radio. Wow. Sige. Isa ka iloy, pilang kabataan? Tatlo. Pilang edad? 37. Sa 38 sa Sabado. Wow! Advance happy birthday! Thank you. Wow! So, pang regalo, gini sa imo, kay ti advance gini nga gift, no? Bombo Fons. Sige. Ang palangitan anin nyo gani, plangaboyan? Nang nabaligya ko dyan, Mingo, kag mga kakanin. Ito kay daan, may mga kabataan pa mo, no? May estudyante, pila kabilog. Duwang estudyante, siya makaming ma-school naman, this coming opening. Ma-nursery. Ma-nursery. Daman balaan, kiti si Mami Jasmine mo, no? Sige, para nga hindi na madugay imo sini nga pag hulat, kaya ti wala ka man naghulat, kaya ari ka dayon, pag abot mo, award na dayon mo, kaya sa aton sila promo, ang premyo among naghulat sa tao kung sa winner. So, aring imo sining nga balde, orokan, unod ina, nagabaron sang 500 pesos nga gift pack. Okay? Abi, ipakita. Duwag at ingog, nag-speechless siya. Okay na na? Okay na ninda ko, Anhon mo naman, iniguro gamito na mo sa sulod balay. Kay kamahal sang habon subong kung lak 20 wala kahabon nga hamot. Kung kisa gakawad-an pa kami habon nga mot sa balay. Saka ano ba na no? Sa pangabot kamahal. Kaghangkog iti ka init na sa panahon. Okay na na. Okay na. Amula na. May cash pa. Pila imo cash? 500 pesos. Sige, ready ka na. Bata mo, amunin ka manguran? Pilang edad? Doon sa isip? 3. Kabalo ka mag-isip lang ga? What's your name? Jillian. Jillian. So, dali, di isip di kay mami, oh. Ano parang sa'yo, mami? Mama. Sige. Kaya nakapungko na sa trono. Una nga hatag! 100 pesos! Ikaduha! 200 pesos! Ikatatlo! 300 pesos! Ikaapat! 200 pesos! Ikalima! 500 Di ng pesos! 500 pesos! Ma'am Sophie Mar! Mga kadto ni sa... Di ng 500 pesos, abi i-wave. Bodo ka, gaano gibubukos? Gakalas ko. From our bank also downstairs. Queen City Development Bank. Queen back! Tiyanon mo na. Ibakal na mo sa pagkaon, sulod balay, kag may balayran ako nga bata sa iya nga sablay, ibayad ko ni sablay na mo. Kay graduating ang konsumang grade 12. Sa diin. Saan dumanan? May sablay na mo before subong. Congrats. Yes, kay before ya tutoga, kita yan. Toga, subong sablay na. Di may bayad nga daan. Wala na tuga na? Wala sablay na. na lang. School uniform na lang. School uniform and sablay. But I really love toga. The traditional way of graduation, of graduating, no? Ilang kinag-modern naman. Oo, man. Pero mas nami, tayo kung, I'm sure. Balumugid yung mga sila una. Pero, ara man ay sa gyapon sa, I think, sa college. Ara ina, yeah. Sige. Ang imo mang sininga pangagda? Ang tagahan dumanan da, matamat na kamo ang inyo purchase nga Silver Swan. Kag ang inyo nga
pangapatis na or langgaw, hindi pagpanghaboy, isugta nyo kay hayawat, pani ang 500, kang ang grocery ni hindi nakakabakal habon, may jururan pa ka para sa bata mo, so may baldi ka pa, dako na ni nga mabulig para sa aton, kay total ang servers 1, sagbot malang na kung ihaboy naton, pero kung intrata di sa Bombo Radyo, makakwarta pa ta, may galastuhon pa ta. Dako gid ang mabulig sa tungkol sa kapigaduhon. Bao kanami, no? Very well said. Subong Mayo 13. San o nga to nga grand draw how? Sa 25. Mak mo na. Pila ang first prize or grand prize? 1 million. Wow! May ara pa gid. Regional prizes? 50,000 pesos. May guaranteed prizes pa kita. Tiyamakon mo. Dalalag ko nga cash prizes. So, ano pang inyo sa ginahulat? Magpasakop na. The more entries you send, the more chances of winning. Sige. Sige, ang imo man sila pagpasalamat. Go ahead. Madamo nga salamat na kay Lord, lalo na sa studio sa Bombo Radyo nga napilian ako, number 1 ako nga gabutan. Kag second time ko na di nga nakuha, hindi niya sila nga mudos. Giniya, Fior, giniya kag cash, gidya makuha mo dayon niya. Hindi niya focus. Yes. Goods, giniya, wala ka himo sa imo kaugalingon, masulat ka lang gid, ma-entry para may kuhaon kag taga simana. Hindi ka gid masiro, basta God bless ka gid ni Lord. Wala imposible sa iyo. Wow. Madamo gid nga salamat. Wala imposible nga magmangin milyonaryo. Correct. Sige, ikaw willing ikaw kung ako ni Lord chance. Mahati ka namin man, no? You're so young as a mother of 3, no? Yes. 3 years old. Ang puso ko'y iyo, la. Gayom. Bombo Falls. So, congratulations sa aton sa winner. Number 3, yesterday. Ma'am Supermar Lapuos, Sang Purok, Santo Domingo, Barangay Numanan, Bacolod City. So, gikan diri sa Studio B, sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, din ang inyo alagad, Bombo Just Jesus Madrigal, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta! Radyo Bombo, number 1, Star FM. It's all for you. Yeah! Bombo Fans, back to you! Alright, no, salamat sa kay Bombo Just Jesus Madrigal. Ikan sa aton sa nga Studio B. Tungkol sa kay Ma'am Sophie Mar, no? Lapuo sa aton nga winner, taga Barangay Dumanan, Bacolod City. Sige, 10 minuto sa kaligan sa takna nga alas 10 aga. Diba sa aton sa nga pagpalagad, no? Dari sa aton sa nga palatuntunan. Nauso naman subong daw, gangungo naman tabong sa natamaan ka naman sang init. Inom na tubig para nito mangungo, sige, mula ng atong salamatan tayo, amligan tato ni kayong lawas, Sige, no? Bumudyas, tiya lang alang na tsempo ko di, batayan ni masunod nga mga drama, ang misteryo sa kubi, alas 10, October, alas 10:30, ang Once Over sa Lab, alas 10:30, October, alas 11, ang Recuerdo sa alas 11, October, alas 11:30. Sige, ibad karon nga mabalita, bantayan sa pagpalagad sang Bombo Hanay sa Uto. Martes kitang presentasyon, pitsa 14 sa bulan sa Mayo 2024. Ang inyo lagad, si Bombo Ponce Espiro, nagpasalamat sa paupo pagmati para sa number 1 and most trusted radio ng tuwing kinakanta, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas. Diri na nagaumpisa ang pagbaruko isang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti.
Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalaptaman ini sa gihapon sang germs. Masamiman nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong pala